Bayang magiliw, perlas ang silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit tugtughaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidinig, ang bituin at araw niya kailan pang may di magdidilig. Lupa ng araw ng waraming pagsikta, buhay ay langit sa ating mo. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a
for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw mga kauturan ko kay Kristo sa sining Martes sa ikaduha nga semana sang Adbyento kag sa aton pagsaulog sang kapiestahan ni San Nicolas, Obispo. Si San Nicolas, Obispo sang Myra, Turkey, napatay sa ika-4 nga siglo. Wala na sing may nahibaluan na nungod sa iya kabuhi. Sugod sa ika-10 nga siglo, nanginlapnagon ang pagpadungog sa iya, kag samasami ginakabig siya nga patron sa sidlangan, kag subong man sa nakatungdan. Ang pagpadungog sa iya nagpagyed sa nakatundan tungod sang pagsaylo sang iya relikya halin sa Myra pakadto sa Bali, Italia, sang ika-11 nga siglo. Ang kaalwan ni San Nicolas nagsugod sang kostumbre sa pagpanghatag sa mga dulot sa mga kabataan sa adlaw sang iya piyesta. Kagani diri man naghalin ang dagway ni Santa Claus sa tion sang Paskwa sang pagkatawo. Ako mismo ang magatatap sa akon mga karnero, kag magabayaw ako sang isa ka manugbantay nga magapahalab sa ila. Ako ang Ginoo, ang mangin ila Dios. Mga muyo kita. O Ginoo, nagapangayo kami sang mapainubuson, sang imo kaluoy kag sa bulig ni San Nicolas nga obispo, apini kami sa tanan nga mga katalagman, agud nga handa kami maglakad sa dalan nga nagapadulong sa kaluwasan. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Jesucristo imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Mateo, kapitulo 18, versikulo 12 tubtob 14. Kag si Jesus nagsiling, ano bala sa inyo? Ano bala ang himuon sang isa ka tawo nga may isa ka gatos ka mga karnero? Kag ang isa sa ila na dula. Bayaan niya ang 99 didto sa bakulod, nga nagahalab kag iya pangitao ng nadula nga karnero. Nagasiling ako sa inyo, kung iya makita ini, ang iya kalipay tungod sining isa, labi pa sang kalipay niya sa 99 nga wala madula. Subong man ang inyo amay sa langit, hindi luyag ang isa sining magamay nga mga kabataan madula. Para sa aton pagpamalandong, kita pag-aupda ni Sister Josephine Rastica, sang Sisters of the Rural Mission, Order of Saint Benedict. Mamati kita sa iya pagpaambit, sang reflections. Maayong aga, kag welcome sa aton programa, Sister Josephine.
Mayong aga sa imo, Sister Ninya, kag subong man sa aton mga tagpalamati sa sining programa. Ang aton santos nga ebanghelyo nagapahanomdom sa aton tanan kung ano kita kapalangga sang Dios. Suno kay San Mateo, handa magbiya ang tag-iya sang karnero sang iya 99, agud pangitaon ang nadula nga isagid lamang. Ayhan sa aton panghuna-huna, binuang ini, ibaylog gid ang 99 sa isa lamang kabilog. Siguro kung sa aton ini matabo, makasiling kita, pabay idira, total, isa man lang ina ang nadula, man sa lawayon, wala gaupod sa iya panong. Mirisin niya ina kung makita siya sang iban kag ihawon, total may ara pa man 99 nga nabilin. Mga utod, hindi amo ini ang balatyagon sang Dios. Ang tanan para sa iya importante, ukon bilidhon. Kag hindi pwede nga madula bisan isagid lang. Sa akon pagpamalandong sining santos ng ebanghelyo, akon iniiangot sa akon kabuhi. Ako nakita nga ang karnero nga nadula, amo ako. Nga sama-sami, nagalisa, o kung nagtalang sang dalan. Paano? Napulo kami ka mag-utod, kag ako ang kamanghuran sa babayi. Hambal sang akon mga utod, spoiled brat ako, siling nila, what nene wants, nene gets. Ayhan tungod palangga ako sang akon amay, kag hambal nila, ako kuno ang babayi nga version ni tatay. Or sang una nga tinaga, carbon copy, ako ni tatay. Sang elementarya pa ako, gihilibion permi ang akong duha ka mga magulang, nga mga babayi kay hindi ako mag-attend sang katekesis. Kay didto sa amon sa uma, sa amon banwa, ang mga high school students sang Catholic school, amo ang nagahatag sang katekesis sa elementary school. Kag wala ako sinaiyaga attend. Gani, ginasugid ako sang mga classmates sang magulang ko, nga wala ako ga-attend kag nagasuhot ako sa kudal nga barbed wire sa pagpalagyo. Lo and behold, after sing isa ka tuig ko nga pag-eskwela sa Riverside, to make my story short, nagsulod ako sa kumbento, sa pihak sang pagpamatok sang tanan sa akon pamilya. Halos ang tanan sa amon banwa nga nakakilala sa akon, nahayang hagid kag nagsiling, ay sus Diyos ko, nagmadre ang anak ni Francisco. Hindi sila magpati kay wala gani kuno ako ga-attend kakatekesis sa eskwelahan sang elementary pa ako. Sang nahatagan ako kahigayunan, nga naistorya ko sila kag nagsiling sila sa akon. Ay, nagmadre ka gali, day. Ang sabat ko sa ila, amo ako sina kapalangga sang Dios. Sa pihak sang pagkabatinggilan ko, iya ako ginhatagan sang kahigayunan, nga mag-ambit sining grasya sa pag-alagad sa iya, kag nalipay man sila para sa akon. Aton gid tandaan mga utod, nga bisan ano pa ang aton nga mga kakulangan sa kabuhi, ang pagpalangga sang Dios sa aton, himpit kag wala nagabaylo. Bisan ano pa kita, handa siya sa pagbiya sang 99 agud pangitaon ka nga nadula. Tungod kay pinalangga ka nga anak sang Dios. Maayong aga sa tanan kag dalayawon ang Dios. Madamo gid nga salamat Sister Josephine sa pagdedicate sang imo time kag pag-share sang imo reflection kaupod namon tanan diri sa kahanginan. Ang Dios magabalo sa imo sang dako sa imo kaalwan. Para sa mga interesado makigangot sa mga madres sang Sisters of the Rural Mission Order of St. Benedict, pwede ninyo sila makontak sa sining address. 171 Kamingawan, Barangay Estefania, Bacolod City. Ukon makigangot sa cellphone number 0906-4822-463. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sininga istasyon.
Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Paulines Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ninia Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos ng pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility. O kung hindi na makabata, magtuga man sang early menopausal. Ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit
pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatugas ang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga. Kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dala sa ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, gina-nourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gaton may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sadtong 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Ang fertilized duck egg ay ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot.
Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatud Bombo kahit kanino sa nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time. 32 minutos na nakaligad sa oras nga alas 4 saga. May ngaga Pilipinas, may ngaga Western Visayas, syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa atriya nga panatuntunan drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Martes kita sa karon nga adlaw banwa pet sa 6 kita sa bulan sang Disyembre tuig 2022 kag 19 dias na lang mga kabinan sa aton nga para sa aton nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. Christmas in the air, you can feel it everywhere. 19 days to go before Christmas. 19 dias na lang kag Pasko na. Sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Surilia sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Ano nga aton mga top stories of the day nga aton nga tutukan kag diskusyonan. Ang pagkawat sang manhole na tigayon nga mapunggan sa isa ka maisog nga Bacolod nun. Ginatubang gini siya mismo sa alkalde sa siyudad sa Bacolod pero way man siya sa record sa Police Station 8. Kag subong man sa ato nga mga kabombo, no? Ti ang mga stall owners, no? Sa mga kauturan naton kag sa ato nga mga kabombo, ang mga stall owners sa Manokan Country ginhatagan until end of the year. No? Nahatagan until end of the year sa mga kauturan naton or sa aton nga mga kabombo tubtob sa katapusan sining Disyembre agod magbayad sang ila sining nga pagsugod sa pagbayad sang ila nga mga arrears. Samtang sa dugang pa nga mga balita. Sa mga balita pungsud nun nga ito nga diskusyonan 1.9 million pesos nga smuggled nga mga Bombay na tigayon iya nga makompiskar. Ma-update man kita sa sining padayon nga pag-oppose sa Maharlika Fund. Kag sa mga kabombo naton sa balita gikan sa luwas sang pungsod, syempre, ma-update kita sa nagapadayon nga FIFA World Cup 2022. So, it's a heartbreak para sa Japan, no? Ang hampang kagabi, pero sa subong nga kaagahon, matigayon ay hansang isa pa ka Asian country, ang South Korea, nga makuha iya mga kabinan ang makuha or maangkon ang kadalagan batok sa pungsod Brazil. Mangin tsansa ayhan kay damo ang injured no sa players. Sige. Ato niya nga ibaroon kag magapakigrabe man ang pagbantay ito sa South Korea ho. Magapakigangot kita sa ato niya Bombo International Correspondent direkta iya mga kabinan sa South Korea. Si Sir Celestino Borlan Mercurio Jr. Kamusta?
paano bantayan sa mga South Koreans, no? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Ahay, grabe man tong pagbantay sa Japan, pero na-finish lang gid sa 3-1, no? In favor of Croatia. Ay, grabe. Sige. Initanan ha sa ato ni mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo ang ato niya nga diskusyonan. Samtang kita rin pangalagan sa subong iya nga aga, dirigid lamang sa Martes naman nga edisyon sa ato niya nga panatuntunan. Subong iya nga aga, ti kamustahon taanay ang ato niya nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod ho. No? Sa mga kauturan kag sa mga kabombo naton, kamusta ang ato niya nga sitwasyon? Kaya sa ato niya nga mga tagpalamatisos na maniyang bao kukis ang mga kawatan, hindi gid mapungga, no? Ina balang mamintaha gid. Hasta manhole gakadalasa, man nag-viral gid niya sa social media sa mga kauturan naton kag sa ato niya nga mga kabombo ining pagkawat, no, sang manhole driyas aton sa may syudad sa Bacolod. Susmayo lang kay mayara sang motorista o kunining concerned citizen lang nakita yagid samtang nagamaneho siya sa iya sining pribado nga salakyan. Nakita niya gid, kita mo ninyo niho sa video nga gina-play naton. Sus, ang duha to kawatan nagpalumba man dinalagan kay grabing busina sa ila mo. Ginamayo gid, no, ang concerned citizen, tapos may gwardya pa to nga nakakita tinapunggan ang ano ning pagtawag man, hindi naman ni e-bike, no, do it's like do ka e-bike no, do ka tricycle para do bike, e-bike na gyapon Bombo Harold, no. Kita niyo man sa video ginpalapitan sa tanan kag ginkuha yatong manhole kag binalik sa katuntoged, no? Tapos kung madakpan ka gani, mapaluoy-luoy ka, mambal ka nga way kakbalo, mapakitluoy ka, hindi ka lang pa pag-i-report. No? Sa pagkamatuod, kung ay ni nakitaan sang isa ka concerned citizen, kita nyo na sa video sa mga kabombo naton, kung ay ni nakitaan sang isa ka concerned citizen, goodbye kung taning manhole kundi nagmato-mato siya ibalik. Butang balon, no, wala na consummate iya mga kabinan, no, ang kita nyo na ginapaligid yung manhole. Why na consummate ang krimen? Timakon mo nga kaksan mo ng manhole nga na. Nakita gid yaho. Kita gid sila yaho. Bumayo gid video. Ining duha ka mga upod niya manhole nagpinalumba dinalagan. Sus, perte, no? Amo na bla ko kisa nga tanan na lang, no? Inyong hasta manhole dala saon kawaton. Ginatubang gani nisla sa Shaho ang ining nadakpan sa alkalde syudad sa Bacolod. Ni mga kung na-consummate ni goodbye tong manhole to. Ang way kapakbalo kung gabi bukas ang manhole. Basi iban magkala disgrasya padira chikeron ta. Ang pinaka-latest nga update. Huwag naman naging pa-blatter sa police station. Kahit tinapunggan na ni. Hopefully, ang ibanda hindi man magsulod sa pinsar nga amuning himuon, no? Si Bombo Carla may defensor sa piyak nga linya. Chikeron naton. Unang hugnat sa balita subong iyang aga. Bombo Carla, good morning! Yes, Bomboan, good morning. So matulutawhay pa ang aton sining dalanon diri sa syudad sa Bacolod, Subo nga kaagahon Bomboan. So diri kita balabaw kumbaga Bomboan na bulabog ini si Mayor sa pagkuha kumbaga kawat sini nga manhole diri sa Maydalan, Araneta. So nasakupan iniya sa Police Station 8 Bomboan. Galing wala na consummate o kung wala na tigayon ang pagkuha sini nga manhole Bomboan ay tinakitaan sa concerned citizen kagin pabalik mismo sa nagkuha ang manhole Bomboan. Susunod kay Police Major Jury Puerto, wala ini na consummate kay ginpabalik, no? Kag wala man sang complaint nga gikan sa isa ka telco Bomboan nga ginkuha ang ila sini nga manhole Bomboan. Kag madamo naman sang kabeses nga may
may nadakpan si Police Major Jory Puerto nga nagapangkuha sa nga manhole o galing kay ti blotter lang, wala na pasakaan sang kaso ang mga nagapangkuha sang manhole Bamboan. So tatlo ni Kuntani Bamboan ang madakpan o galing kay ti ang duwa nga nagasakay sa isa ka tricycle Bamboan nagdalagan. Oo. So ang nabilin ang muna lang ang driver. Kung sa video, bala Bombo Carla, do perting Yes. talaas ang duha. Doon na balang sus nagdinalagan sila dason ti may baluan mo gid nga guilty bla sila haw. Sakto gid. Ginsakay tatlo gid sila yang nagkuha yes ang manhole mo Bombo Carla. Sakto gid Bamboan sila sila duwa sila mismo nagauyat sang manhole sa sidecar Oo, sa sidecar. Daling kiti tungod nga hindi magusto sang driver sang tricycle siguro nga bayaan ang iya sini nga tricycle Oo, ay ti amo bala ni siguro ang iya sini nga pala nga buhian. So nagtiner siya sa iya sini nga tricycle ti siya mismo ang ginpapabalik sang manhole nga ginkuha nila Bamboan. Ginpaligid niya liwat Bombo Carla. Amo gid Bamboan gin paligid niya liwat Bamboan. So mayon ni gani Bamboan sa may dalan Araneta nadakpan mismo ang ang nagkuha sinisang manhole kay ang diri sa madumduman naton Bamboan natabo man na ini sa may diri sa may dalan na Lacson sa may Bandalagan tubang sa isa ka mall diri sa may barangay Mandalagan Bamboan. Wala gid ato na kitaan ang nagkuha, wala gid na identify ang nagkuha sang manhole. So delikado kay ti footwalk Oo. ginaagyan permis sang tawo kag ti kung ikaw nga hindi mo makitaan ang buho ting madagdag ka gid ang dira nga daan sa area sang Mandalagan Bamboan ang dalom is tubig. Andiri man sa may dalan Araneta for sure tubig man ang dalom Bamboan. So grabe Bombo Carla inablang mayara gid dyan hasta manhole ginakawat ay hadlok-hadlok in broad daylight adlaw duway man namamala na paminsar blang may makasiplat da sa imo makakita sa imo nga nagakuha kamo ya sang manhole. Amo gid sakto gid Bamboan abi nila do wala lang bala sa mga palibot do wala lang ang ngila sini nga ginahimo pero sa laina Bamboan. So ang ginhimo to una is gin citizen arrest ini siya ay tungod nga nagapangawat siya kag nakita siya. So makita gay naton sa guard Bamboan daw nakibot man siya sa natabo pero sakto man gin citizen arrest ini siya galing kay ti wala man niya wala nagpa-record ang telco Bamboan kag nabalik niya man ang manhole nga ginkuha niya Bamboan. Kumbaga wala na consummate ang krimen Bombo Carla. Yes. Sakto wala na consummate ang krimen Bamboan. So mas mayo pagitan kung nalaot ining duwa ka mga nagauyat mismo sang manhole ang nagpasaka mismo sang manhole sa tricycle. So mas mayo nga nakitaan ini sila. Kasi gid sila nga duwa magdalagan na Bamboan ti isa lang gid ang nadakpan. Talas sila nga duwa hinay-hinay tapos dumalagan tudo. Kamo gid gani. Mas mayo kung nadakpan ini sila para at least Bamboan nga basi kung sila manibala ang nagapangkuha sa mga manhole diri sa syudad sang Bacolod Bamboan. So pamatian ta Bombo Carla si Police Major Jory Puerto. Yes, Bamboan, pamatian nato ng pakayag gikan kay Police Major Jory Puerto. Ma'am, kayo wala man to makonsumit ang kawat. Di ba sa video to? May babi video ka lapta. Kapot kay Mayor gani? Mayor Albe? Oo. Di bali, nabidyoan to. Tapos nabalik ito ang tabon yung manhole sa kudingin kuha. Ang duwa naglagan. Oo. Ang nadakpan tong lalaking driver. Sa kakapon. Oo. Di nakuha naman kayo ng isa. Kung si alias Badyaw. Gindala mo kay Mayor kasi Mayor na alarma mo. Dala ko na kay Mayor to. Kaya ni Mayor to. Wala mo atong dapat lang telco mo. Kaya ang manhole sang globe mo dapat sila yung ma-complain. Wala na complain wala man makuha ang manhole nila. Ang nadakpan na-locate na-identify namon sa video si Badyaw. Badyaw. Ang ngalan niya na si Francis Agustin. Oo, sir. Kaya mo na kinanakuha namon, gintra naman siya sa Mary na alas una mo.
sige, sila ni Mayor, okay naman to. Mga pasensya, nga sa magliwat, gibi-hibi, kay kapigaduhon ko, no? Oo. Bata, wala obra. Di wala man kaso, ma'am, kayang tungukinan. Globe. Oo. Di ang globe niya, apel dite, 3 na nadakpan ko pangawat kable nila, wala lang kaso. Di among ginahimo blatter lang, editin ang tao sa pinaka-oras sa period niya sa iya kaso, release namon na kay bala kaso. Momo Carla? Bamboan. So, ang sini nga pangalan, si alias Badjaw, Francis Agustin, alias sini May nga punto man matuod si nga Ma'am ngalan. dere, no? Dapat cover sang manhole. Ate, okay, no? Cover na sang manhole, Momo Carla. Oo. Ay, kaya ang buho na may cover mo. Te, anong cover? Amo nang ginkawan. Correct. No? So, ate, nakita mo, si alias Badjaw, naghibi-hibi sa tubang sang alkalde, siyudad sang Bacolod. Te, amo ni Bla, ako kisaman blang ning mga kawatan man bla Bombo Carla, no? Madakpan gani, gusto lang magpamusi-musi, kag maghibi-hibi. Sakto, geda Bamboan, no? Nagpangayo, pasensya. So, mas maayo ni Bamboan nga nakitaan, nadakpan, para at least nga hindi na nila maliwat. So, kabay pa nga hindi na maliwat na Bamboan, no? Basi bala kung kabalan pa ni sa tanan nga kabalan, kabay pa nga hindi na nila pagliwaton. Kay ti delikado ini nga kung hindi matalupang daan sa mga nagalakat, madagdag din sila sa manhole. Bamboan kung wala sang cover, no? So mo na gani gimbutangan cover para safe ang tanan nga nagalabay. Kay ti usually nga makita naton nga mga manhole ara gid sa kilid o kung ginaagyan gid sa tawo, Bamboan. So dapat may ara gid sang cover, Bamboan. Correct na siya, Bombo Carla, na ibanta mga kauturan. Muna ba, astaya ang manhole, yan, kakadalasa, hasta ang cover na sang manhole, kakadalasa, no? Kawaton, Bombo Carla. Actually, why taganik balo, hindi man ta gusto lang sila na lang ning hananta, pero inabala may mga prior to this, Bombo Carla, may mga nagkakaladula, yung manhole mo. Sakto gid Bamboan, no? May ara gid sa nagkakadula nga mga cover. Kung kaisa gani Bamboan, ginasimintuhan na gani para at least nga bugat pagid bala, hindi madali-dali kuha aling ibanderi. May gid no, may plano gid sa Bamboan, ginalukit gid nila para makuha nila ang cover, Bamboan. Oo, so at least si alias Badjaw nadakpan. Yes, nadakpan ini kag wala na tigayo ng ila sini nga ginplano nga kawaton ang cover sa manhole, Bamboan. So, correct, no? Anyway, Bombo Carla, ate, mayo naman na, no? Kay nagpangayo patawad, kabay pa hindi pa mangawat, kung liwaton niya naman na, didakpan naman siya liwat, ate, dapat presohon na gid na iya, no? Yes. Although nga ti ara makapatawad kay ti nasitaan to na nadakpan sila, pero hindi na natani pagliwaton liwat. Anyway, Bombo Carla, antes ka mag-extra, subong do ka manayaya man sang tiyempo ta, no? Yes, sakto gid Bamboan, okay gid ang aton sini nga panyempo, subong nga kaagahon, Bamboan, makita gid naton nga kumukuti-kutitap gid ang aton sini nga kalangitan, Bamboan. Damo kita stars makita, no? So manami gid ang aton sini nga tiempo, subong nga kaagahon, Bamboan. Okay, sige. Salamat gid, Bombo Carla. Bamboan na may nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carla, may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat gid sa kay Bombo Carla, may defensor sa una nga hugnat sa balita. Gindulong sa aton subong yang agadri sa aton nga paratuntunan. Tikita nyo to. Hasta ang taklob sang manhole, no? Kung inang cover niya, dalasa gidya no? Kawaton. Doon kakahamot naman ang mga kautura na, Madam Christina Wycamp. Kamusta dra sa Germany? Duway na iya kinawatay dra sa mga covers ang manhole. Mga kauturan talaga kakahamot. Grabe na gid na iyang mga kawatan na iyang stang taklob da iya sang manhole. Kawaton pagid. No? Wala na gid da. Kung mayo lang gid niya gani, kay why na gid yan na consummate lang ang pagpangawat. Kay magluwas nga syempre, importante ng manhole nga na. Importante nga, syempre, matabunan ang importante ng cover nga na o kung taklob sang manhole. Importante matabunan mo tong manhole kay buho na siya nga daan. Pwede ka na ibuslog mo.
Or pwede ka na yung makabuslog, pwede ka na yung makabulasot, no? Pwede ka na yung mahulog sa manhole. Tiya makon mo na kung ano bala ka delikado, especially kung gabi, tang ibanda ya, kawaton lang. Kaya kuya, no? Mga amo na bala, nga mga tao, okay, kikita taman to ang sa video bala. No, Inyang si alias badyaw do, gusto lang magpamusi-musi, gusto lang magpangayo sang pasaylo, gusto lang magpangayo sang patawad, ito mga kaupdana niya, nagkala talaas na to, nagkala palagyo na to, kabay pa, hindi na maliwat. Ito amo na ganing report ni Bombo Carla, hindi man ang first time. Kapila na. No? Ay nako. No? So kabay pa, hindi na niya masulit pa ha, kaya do hindi nagidyabalayaan mo. No? Abi magpangabuhi kita sang patas sa kalibutan. Maghambal ka gani nga magpangabuhi kita sang patas dali sa kalibutan, trabaho kaya sang insakto. Hindi na ya pwede nga nagapamintaha ka sa imo sa ning isig ka pareho nga mangawat ka, no? Kung ano pa da yang imo sa ning himuon para lang nga makaganar ka. Mang-hold up ka, mangawat ka, mangnano ka da, bilang sa disbentaha sang imo sa ning isig katawo, abi pag ubra sang tadlong, no, nga hasta yung mga taklob daya sang manhole, kawaton mo, no? Sige, mapause kita iya mga kaibigan for a while, pagbalik sa atong panatuntunan, update kita, no? Sa aton yung mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, it's a heartbreaking news para sa Japan kagabi. Grabe man na syempre, proud na kita sa Japan. Makon mo Asian country, nakasulod sa round of 16. Pero not bad ha. Kahit syempre round of 16 na taktakanay. Katunga. Ang pagsulod mo pala nga daan sa FIFA, tamaan na nakabudlay. Pero another Asian country, ang South Korea versus Brazil. Ano ang resulta? Sa atin lang, nga panambalik. Stand by! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Inimana ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos o kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans, ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control, samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang Sige, balik na sa aton nga para tuntunan diri lamang sa Bombo Report sa first edition sa aton nga mga kabombo. Chikeron ta na, ari ang pinaka-latest update sa FIFA World Cup 2022 kagabi. It's a heartbreaking game para sa Japan kay sa aton man ngayari sa Asian country. Isa na lang ang paglaom ta, Bombo Salde, ang South Korea. Oh, grabe. Excited kita tanan. Bombo Zalde for the second sa piyak nga linya. Bombo Zalde, maayong aga. Yes, mayong aga bomboan no kag sa aton nga mga kabombo ti masubo gid bomboan no kay ang duha amo lang gid sila na bomboan no ang duha ka mga Asian countries nga nakasulod diri sa round of 16. Ang Japan kag ang South Korea. Nauna na kagabi ang Japan sa paghampang nila batok sa Croatia na pierde bomboan sang alas 11 kagabi na nagsugod no kag subo nga aga niho ang South Korea naghampang batok sa Brazil ti pierde man bomboan. Ahay. Tara na tapos na. Amo gid bomboan ti masubo-subo no kaya mo ni tani sila ginalauman naton nya kon makadaog sila ang ginalantaw pato naton bomboan ang posibilidad sa All Asian quarterfinals mo kung madaog sang Japan ang Croatia kung madaog sang South Korea ang Brazil bomboan ti apang wala gid nakalusot. Wa gid nga tigayon nga maka ang baktin sa ano ni gani sa Carabao. Bombo Salde kay mga Carabao na ning mga kontra nila kay mga bakod gid manabi sa ila sa nga kontra kay may napamatud-ana na sila sa FIFA mo Bombo Salde. Amo gid bomboan ang ginalagas data ni naton mo ang major upset syempre bilog man ang bola hindi man mabalan subong hindi kita makabase sa rankings na amo na tanin no ginalagas to sang tanan ang major upset nga ang underdog ko no makadaog batok sa mga kilala na gid nga football nations na ni panawag sila bomboan bangod sa halin sang una kilala na gid sila sa football ti sa hampang kagabi na bomboan sa tunga ni sang Croatia kag sang Japan nahimo gid bomboan nga maluto sang Croatia ang Japan pinaagi na ni bomboan sa penalty shootout abot silingon naglapaw na to sila sa regular match. Ang hampangin patigayon ni siya sa Al Hanoub Stadium dito sa Qatar bomboan. Tinaybaluan nato ng bomboan. Yang hampang is 90 minutes. Sa 90 minutes game,
Hindi, madumduman natin bumbuan. Mayroon na sa mga additional time nga ginahatag halin dito sa group games bumbuan. Ang additional time na siya, ginahatag na, sinilang na bumbuan, no? Sinilang na nga FIFA World Cup 2022 nagsugod. Yang mga syempre, kung mayara, bisang fouls, may mauyang ang oras, nagasigil lakat ang oras mo. Kung mayara maka-goals, medyo masinadya pa na sila danay antes magbalik sa hampang. Ginaisip na sa oras, bumbuan ang minuto, kaya ginadugang na siya sa finals. Magluwas diraya bumbuan niya, diraya sa aton nga round of 16 o kung sa knockout rounds bumbuan, no? Siyempre, ang ending lang duwa lang mo. Madaog o kung napierde, hindi pwede nga draw. Para hindi mag-draw, ginahatagan sang additional pagid magluwas dira sa extension to kagina, additional nga 30 minutes. Ang hampang ni bumbuan sang Japan kag sang Croatia. Natapos tong 90 minutes, may additional pa to nga sa dugang nga time. Gindugangan sang 30 minutes, patas gihapon. Oh, grabe, no? So, bato, gidya kung tani, Bombo Zalde, no? Ang Japan? Amo gid bumbuan, gidya. Nagtupa na to sila sa, may arasang tiebreaker, mo na siyang penalty shootout bumbuan, explain man na naton dugay-dugay. Bangod sini bumbuan, no, mag-aabanse na sa quarterfinals ang Croatia, samtang ang Japan tak-tak gid sa kompetisyon goodbye na at least nakasulod sa round of 16. Not bad na gid niya, grabe ni nga dungog para sa Japan, makun mo yan makasulod ka sa round of 16, which means somehow may napamatud-an gid ni si Bombo Zalde. Amo gid bumbuan, pangapisar sina ang score nila sa regular nga hampang lang gid, no, dira sa 1-1 draw ang ilang hampang bumbuan. Samtang dito sa penalty shootout, amo na ninyo, ang penalty shootout bumbuan, 5 na siya ka player, mayara na nang gina-designate nga daan ng kada team, nga duha bikaset sa kickers, nga once nga mag-draw dito sa division sa additional nga 30 minutes, sila nang 5, bulos-bulos na bumbuan sa piyak-piyak nga team, masipa na sila versus sa goalie o kung goalkeeper sa kasumpong. Nagplastar ang 5 ka players ang South Korea. Kung sa Japan, nagplastar ang 5 ka players ang Croatia. Bumbuan, bulos-bulos nga nag-score. Sa dira bumbuan sa penalty shootout, padamo-damo score syempre kaya nag-draw na to sa regular game. Ang sa una palang bumbuan nga 2 ka sipa bumbuan, 2 ka player nga nagsipa. Nakapasulod ang Croatia sang 2 gilayon bumbuan. Ang Japan, wala may napasulod ni isa. Nagakablak. Dito natin makita bumbuan, no? Kung ano ka-experience ang goalkeeper sa Croatia bumbuan, no? Siyempre, dito nga dahil niya sila, yung bumbuan niya, magluwas sa hindi lang niya basta-basta ang football. Kaya ang football nila, gahampang sila sa kada football club sa ilang country. Magluwas dira, gatabok-tabok pa na sila bumbuan sa iba niya mga countries para magampang lang sa football. Correct. Hindi maasi-asi. Bahin sang goalkeeper sang Croatia, no? Nakapasulod sa ikatatlong kick bumbuan, no? Nakapasulod gid man ang Japan. Kon ang Japan, no, wala gid man nasagang sang ilang goalkeeper. Sa piyakabahin, napunggan man niya sang goalkeeper sang Japan. Ang sipa man sa ikatatlong player sang Croatia, pang dito na naguba gid ang tie bumbuan, ang ginakabig na niya tiebreaker sa ikaapat. Sang liwat nga nagpasulod ang Croatia, wala na may mahimo bumbuan kay 5 lang man ka players mo. Nakatatlo naka-goal lang ang Croatia. Ang Japan bumbuan, 1 lang ka-goal, hindi naman makalagas to ang duha nga dugang bumbuan. Ang isa gali nga nabilin, dito na nahisayran bumbuan, no, nga pierde gid ang bahin sang Japan, no, bumbuan. Sa bahin sang Japan, ang nakapasulod, no, si Dazen Maida. Bumbuan, no, sa ika-43 minutes ni sa bumbuan antes matapos ang first half. Kaya ang first half bumbuan, Croatia ginadaang leading team. Sila ginadaang nagakapot, permis ang bola. Tumalagsahon ng Japan, bali ara sila sa defensive position. Although, ara bala ginalita-lita nila bumbuan, ang ilang hampang is counter-attack. Dito sa last minutes ang first half bumbuan,
dito sila yan nag-counter attack dito nila gin pag-unang ilang opensa. Nakapasulod sila sang isa ka punto sa first half. Nag-lead na kuntani ang Japan. Sa second half, dito naman nagbawi ang Croatia bumbuan. Nakapasulod sila sa si Ivan Perisic, no? Sa ika-55 minutos ang hampang bumbuan. Na muna siya nagtugang kung nga mag-1-all draw ang hampang nila, no? Sa regular game nila bumbuan, no? Moto nagresulta na sa ilang hampang tubtob sa natapos na amo na nagpabilin ang 1-all nga draw nila bumbuan kaga ti kuntani kung lang tawon naton bumbuan may bato gid ang Japan. Yes, grabe no. Believe ko sa Japan, in fairness nga, bakod-bakod, kumbaga, amo na blambal mo Bombozalde, ang Croatia, ya, grabe na sa ilaya ang football, ya, pero nalagas nga, ano ni natigayon gid sila yang nga somehow makadepensa man todo ang Japan. So hindi nila lahog Bombozalde. Amo gid bumbuan no ti makita man naton kay tumalagsahon lang na bumbuan. Ti amakon mo may 90 minutes game na kamo to, mayara pa sang additional na nga mga time bangod sa mga ginadugang. Gindugangan pa sang 30 minutes wala gyapon sang may naka-abanse. Ti abot sa lingon na competitive gid katama. Competitive. That's right. Ila bumbuan nga players sang Japan man ti makasarang man kuntani ti base bumbuan na magpreparar nila sa masunod nga FIFA World Cup sa 2026. Correct. 4 years pa naman na. No, importante ara na ang mga Asian countries. Ara na siya sa somehow bala Bombozalde sa nakasulod na sa round of 16 may napamatudaan na. Amo gid bumbuan ang level niya amat-amat na gid niya nagasabay dito sa mga football giants na panawag bumbuan sa mga dalagko nga team nga mga dugay na gid sa maragtas ang football nga mga kilala na gid maghambal ka football amo na dayon nga mga pumusod ang masulod sa pinsar mo na dayon niya Brazil, Croatia, France, Argentina. Mo nga mga countries sa Bombozalde hindi gini madula sa pag-count mo blang. Wow, ini sila mga top na gini sila sa football. Amo gid bumbuan no ti amo lang nagaling masubo-subo ti sa subong although nga ginhimo sang Japan ang ilang nga best ti wala gid bumbuan na naka-super wala gid sila nakalusot dito kinahanglan pa siguro lang tawon naton bumbuan nga ma-enhance ang Japan ang ilang sabahin sang goalkeeper. Bumbuan no kay nakita naton dito sa hampang mabulubudlayan pabala bumbuan magbasa kundi makadto ang bul. Kaya amo gid bumbuan ang pressure mo sa bahin sang goalkeeper nakon mo kamulang da nga duwa. Basahay ka mo sang giho. Tapos nakasalalay sa inyo ang kadalagan o nakaperdihan sa inyong team. Ti dako gid nga pressure katama sa goalkeeper bumbuan. Correct no. So makita man gani bumbuan sa mga itsura to sa mga fans bumbuan wala na sa may nagatingog. Puros na lang sila tanan nagamansig. Exciting gid kagabi Bombozalde. Super gid no? Amo gid bumbuan mansig kapyot na lang sang ila mga kamot kun lang tawon naton daw pinangamuyo datong iban bumbuan. Imagine brang moment sa to kagabi Bombozalde nga ti goalkeeper gabantay tapos sus grabe gurong mga so anuhon mo pero proud kita para sa Japan Amo gid bumbuan pero makita mo man mga itsura nila bumbuan nga nila mga sa tion bala bumbuan nga hindi makapasulod hindi nila mapasulod ang bola sa goal. O kon malambatan sa goalkeeper. Ti makita mo man bumbuan nga daw nagakaginabagsakan man sila bumbuan. Kaka-frustrate man sila. Amo gid bumbuan no ti at least nagbato ang ilang team nakita gid ang pagbato nalabutan na to dito sa penalty shootout bumbuan nga tayog na nakon nang tawo naton bumbuan kagati amo yadto bumbuan ang ilang performance na although natapos na diriya sa FIFA World Cup 2022 may masunod pa nga mga FIFA World Cups bumbuan. Ambal ni Bombo correspondent Josel Palma Bombozalde puwerte ito yung preparasyon no. Ang Japan grabe gid ang pagtutok man Bombozalde. Bumbuan kay ang Japan nga daan bumbuan ang pungsod. Grabe nga preparasyon nila bumbuan mayari na ni silang mga goals pila na katuig nga nakaligad diyan na goals na sila ng target na sila nga sa amo ni nga tuig sulod na kita sa FIFA World Cup sa amo ni nga tuig yara na kita sa amo nga level. Mayara sila bumbuan bala nga goal gid nga ginatalagas
para yung ma-enhance pag nga ma-enhance ang bahin sang ila football na mo na ginahatag nila nga pag kilala gid bumbuan nga pag tatap gid sila mga football players no kabay patani nga mo man mangin parehas man diri sa Pilipinas no bumbuan nga ginahatagan gid bala sang focus sang sang ilang gobyerno kung paano yang ma-enhance ang ila yang sa patag sang football. Correct. Ang support ara gid ang ilang mga players si Bombo Zalde well compensated na iya. Ang ila na yang mga players ya mayo gid na iya ang kuan bala pag amuma na sa ila. Ti kabay pa malabot taman na ano. Damo pa nga asin ang kaunon sang mga Pilipino nga makalabot sa FIFA pero sige lang malay mo, di ba Bombo Zalde? Amo gid bumbuan ti parehas man na sa iban nga team bumbuan na kabay pa nga may ang iban nga team parehas na sa Japan bumbuan ang ilan ng mga players ginapadala na nila sa iban nga country gina-train didto once nga ti syempre mas nakabalo na mas na enhance ng ilang skills pag-abot niya sa international games ti balik sila ya sa ilang mga pungsod. Ang isa pa naton nga ginbantayan South Korea kontra Brazil. Bombo Zalde, another Asian country pero unfortunately tawagan taton correspondent Bombo Harold. Ang mogid bomboan diri sa bahin sang Brazil kag sang South Korea no medyo masubo-subo pagid bomboan kay kun nang taon naton bomboan dako gidanggap. Sa bahin sang underdog gid katama. Ang South Korea kun ikumparar mo di sa gahigante na niya sa football ang Brazil bomboan. Brazil gani naga-top na siya di ba? Brazil gani ara na niya sa top 5. Ginakurugan na yung Brazil, ti amakon mo. It's an honor or grabe ang privilege nga maano mo muna ma-enkwentro mo tapos ikaw halin ka sa Asia tapos underdog ka kayo Bombo Zalde. Mogid bomboan no. Te ang Brazil bomboan no apat nakascore sila sang 4 kag ang South Korea isa lang gid ang ilang nga nagol bomboan. Ila bomboan umpisa pa lang niya sugod-sugod pa lang 7 minutes nagpakita nagaylayon sa pakitang gilas na dayon ng Brazil pinagi kay Vini Jr. no. Ang ilang mga pangalan bomboan gina-nickname na lang nila tag isa na lang. Kaya ang ilang mga pangalan mga lawig-lawig halimbawa na lang ang ilang best player no si Neymar da Silva Santos. Ang iban ta bomboan mga lawig-lawig pag Samo na lang gid na Bombo Zalde. Ti apat gid. Apat gid ka score bomboan sa first half lang na bomboan no. Sa first half lang na nakapasulod sila si Vini Jr., si Neymar, pinagi sa penalty kick manaya bomboan sa 13 minutes. Si Richarlison nga isa man sa mga scorers ng Brazil sa 29 minutes bomboan kag si Lucas Paqueta sa ika-36 minutes ang hampang bomboan no. Samtang sa second half didto na yan galing wala man nakalagas although gintunguan sang South Korea bomboan. Nakapasulod sa ika-76 minutes si Park Sung-ho bomboan no para ya sa South Korea tinagresulta na sa 4-1 nga hampang bomboan no. Yes no. So that's why speaking of South Korea, yari nga nga Bombo correspondent Bombo Zalde. Salamat gid sa update. Salamat gid. Gagamoy ato ang aton nga FIFA World Cup 2022 update ni si Bombo Zaldi for the second para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Salamat sa kay Bombo Zalde for just second sa pinaka-latest update. Ginbantayan tagi ni mga Asian countries kay sila na ning nakasulod nga nabilin sa round of 16 no, para tanay sa quarterfinals ang Japan kag ang South Korea. But unfortunately, heartbreaking. Pero okay lang. Somehow, nagka-heartbreak ka kahit syempre nag-hope ka. Pero bugalon kita. Makon mo yung mga Asian countries, yung mga underdog, nakasulod sa round of 16. Ginatubang nilang mga dalagko ng mga countries, no? Nga mga giant na naiya, mga football giants na naiya, no? Kung tawgon, si Sir Mercurio, hambal ganin Sir Celestino Borlan Mercurio Jr., ang aton nga Bombo correspondent, direkta sa South Korea, nagpulaw-pulaw gid sila. No? Para agud bantayan ang mga South Koreans sa mga taga South Korea nagpulaw man no sa siniyang hampang kay kaagahon man sa ila no. Sir Celestino Borlan Mercurio Jr. Sir, welcome diri sa aton nga palatuntunan sa Bombo Reports First Edition. Live kita subong no, nationwide, worldwide, mabatian ka. Sir, maayong aga. Yes, ma'am.
Bumbuan, good morning man sa tanan kag sa inyo da sa Bumbu Radio kag sa tagpalamati naton sa Bugos nga Bacolod kag sa Philippines kag sa bilog nga ga-cover subong kagalantaw sa aton subong nga aga. Yes, sir. Unfortunately, is pareho sang Japan. It's a sad news sa South Korea subong. Although not bad ha, kay nakasulod ka mo sa round of 16. Ano ang reaksyon dira subong, sir? Sa subong mabalaan lagi ni kahon ma'am kay ti akagahon ng hampang no. Pero karon kun makatapos nila sa aga kag makakuan iban sa obrahan. Amo na pagsugod-sugod gid kag sugid kag daw-hoy baga gid nila kay for 1 daan ang score gid. Pero proud man sila gyapon kay nga nakasulod sa base sa 16 tapos karon mabalanin naton kay mga upod naton di Koreano kung ano mga reaksyon nila karon kung ano bi ang masubo sa ila paglantaw gabi. Kay aton amo na saksyan gabi mo tungod sa mga crowd iban gay nibi na tungod amo na kuan nila na feel nila na per day. Kay last anay pagdaog nila to perti man kalipay kag sang iban gakalibi man sa kalipay ti subong gahilibi man iban kay tungod na dagdag na ang ila player di subong. Pero sir, kag isa pa bakod man gid ma'am ang Brazil. Oo, nagatap niyang Brazil, sir. Amo na gani Carabao kontra ano lang ni kontra baktin ano na tawag. Oo. Sa mga kuan nila sampang nila ka defensive gid kaayo ang ano. Ang Brazil kalayo gid kaayo sang ila mga permis la maagawan dula. Oo. Pero sir, prior sa hampang, ano ka proud ang South Korea nga nakasulod sa round of 16 kay ti syempre underdog sir mo although yara na sa FIFA pero grabe man ang dang na makon mo maka round of 16 ka na daog mo tong iban man nga mga dalagko nga mga grupo Sir Mercurio. Sir Celestino. Oo, kay last nga hampang nila sa Egypt ha, ang ila ganito nga pagampang nila sa persang sa Egypt 1-4 man ang Egypt nakakuha lang 1 ang South Korea naka 4 man. Tapos hindi lang sila ang Costa Rica man nagtay sila. Tapos ang daog man sila sa Cameroon. Kag hindi lang ina sa Iceland man kadaog man sila hasta nakasaka sila sa 23%. Sa 23% na amo na nakakuha na sila sa base of 16. Pero ginsugatag sila dayon sa Brazil. Kung maiban guro nga mga kontra nila ba o makakuan pa guro po Brazil dayon ang nag-enkwentro sila sa pagsulod nila sa base of 16 na. Oo, sa mapa quarterfinals na. Sir, paano ang dira sa South Korea kay amo na ni nadangtan sang team? May ara ka mo sang may na set up dira nga mga live viewing, paano ang support sang tawo, kumbaga gintutukan man ni sa mga Koreans? Sa live viewing nila ya ma'am kay tungod subong winter time di hindi kay kagawa ay kagalantaw gid maayo sa gwa. Oo, tugnaw. Gikuan lang nila. Gikuan lang nila sa balay-balay gid nila tapos may ara man sa plaza pro dito party sa Solna. Diri sa mga parts sa gwa na daw sa balay na lang kay gina-live man nila mo. Live telecast man sila. Basta ila na programa, ila na plugwaon. Live na yan nila dayon. Grabe, no? Ginakuan nila, priority nila. Iti subong kung mga nabutang sa summer guro sa mga iban gag sa mga restaurant sa diin ka makadto ka open na sila galing kay iti subong akagahon tapos winter time pa. Sus, perti katugnaw bumbuan. Negative 3 kami din daan subong. Sus, katugnaw-tugnaw, no? Oo. Bali, sir, may mga t-shirts. Paano nagsuporta ang mga tao? May mga t-shirts. Though, talk of the town man nga, ang yara ta sa FIFA, ang team ta, yara na sa round of 16, sir?
Yes, ma'am. Sala kay pagsugod na sila, ginapipahar nila na gasok-sok gid sila mga teaser sa tungod sa support gid sila. Oo. Tapos kuan sila sa daw mga sungay na sa dalunggan sa ulob la nila mas may sungay gasiga na kag amo nang pag-support nila sa mga player nila mo kag number one gid sila ka kuan sa supporter nila kung ano mga sports sila labi na gid sa soccer kay ila gid na number one nga hampang na di. Number one nga Di hampang. supporter gid na dasla og support pati ang mga presidente kag ang kuan di ga-support gid na din sa amon. Kumbaga Kag ang mga benepisyo. Oo. Mga tawo ginadi amo gina man ang ga-support gahatag sa kuan kung makapasulod grabe gid ang crowd kag sinigitan di. Okay. Pero tungod sa amo na ma'am ga-enjoy gid sila kag ang pagsuporta nila mga araman nga ginapiparahan nila pero ti limitation na di sa amon kay ti dito ya sa sulgid ang pinakadako gid na yang pagpiparahan nila kay dito gid ang ang sentro kag ang kapital sa Concordia. Oo. Kay sa amon di na sa Sulbalay kag kuan sa mga di kami ginalantaw kay tungod sa katugnaw, hindi ka man kagawa ito magkanto sa mga 24 hours nga magkalanan kay ti kagahon man tapos daw amo na bla nagkulog sa mga tao. Ti amo nagapulaw lang sa sulbalay lantaw kag nang mas ninggitan. Oo. So sa Subongaga may trabaho pa man ng mga tao sir apisan nagpulaw-pulaw. Oo, karon mag-umpisa ng trabaho, dapat makita kag ano reaksyon ni kay may awas ng luganay, may mga katsawanay. Gapustahanay man dira, sir? Gapustahanay? Ay, sa mo na pustahanay, ma'am, kay maninbag kag mag-gambling, bawal na di. Oo, hindi gid. Lang katsawanay lang kag mga istorya kay party nga mo na. Pero at least proud man sila gyapon kay nakasulod sila sa best of 16 nga final round na. So sir, just like sa iban nga mga countries nga number 1 ang football, mayara na ang mga kabataan lang trained na sila sa football sa mga villages dira, mga bata naga-football na, sir? Yes ma'am, halin sang elementary di sila mga sports na di sila gasulod ginano ginila supportaran nila halin sa amo lang basketball di daw pigaw ang basketball nila pero football sa mga football gid number 1 baseball, football tapos billiard daw sumo man amo na mga kuan nila fencing ginasuportahan nila pero laka lang kasulod na sila sa aton nga mga Olympic no pero ang soccer gid kag ang baseball gid ang number 1 din nila nga hampang kag amo ginaangalin sang elementary nila ya gina-promote gina nila. Kita mo ang players ang Korea kag magagmay lang pero kamadasig man. Oo. May bato man. May bato man galing kay ti inkwentro nila dayon dako giant Brazil giant dogits la todo tuod gid ma'am kay tungod. Halin na sa unang Brasilia na kuan gid na ya bakod gid na. Oo, nagka-champion na iya, sir. Pero proud nila kay ila na kontra ang mga big giant na nga mga country na nga. Amo gani. Like sang Brazil. Amo gani man, sir, no. So subong ano ni mga alas 6 sa inyong oras, sir, no? Of aban kamo 1 hour. 1 hour kami. 6:35 na sa amon di. Ginaulat-ulat namon ka mag-eat magsulod sa trabaho kay da namon makita ang mga reaksyon ko nano ang mga istorya kag mga kansawanay reaksyon. Sa mga kaupdanan yung mga Koreans. Ang ibang mga Koreani kung maperde mo na daw hindi mo na sila maistorya mo kung daog na sila parte na sugid Manila naman. Sir, kung hindi mo sila magdugi na dibdib Manila, do amo na sila ka-passionate sa football? Oo, daw ginadibdib nila daw hindi mo sila maistorya, hindi mo sila manuglahogan kay daw mangutos man sila dayon. Amo na sila ka-passionate pero why na iya pustahanay, no? Why na iya ko na? Why na sila ga-pustahanay di ma'am kay bawal ginadi sila. Amo lang gid na iya ka-passionate kag amo lang gid na sila iya ka-supportive sa mga players.
hasta ni matapos ka pang ubra guro, iban mag-inam-inam ni amo ni gyapon ning istorya ng football tungod na per day. Pero sir, ang mga Pero- t-shirts, like may mga souvenirs, may mga t-shirts na hambal na earlier, blag ginabaligya, gamahal na sir. Like naghampang sila, but prior sa hampang, mamahal na Ay, siya. diri ma'am kisa ginahatag lang na sa gobyerno nila ya sa ni sa Monday sa City Hall o kon sa sa barangay. Sila na iya ginapanghatag lang nila di why nila ginabaligya ma'am. Tuod ka sir? Amo na ka, amo na sila kaalwan? Oo, kay perti na sila ka mga may kwarta may kwarta sila. Di kon mga halin na sa mayor pagkadto sa barangay ginapaprint na sila before pa nga magkuan. Complete kuan na ginapanghatag na dayon. Labi na gid sa mga empleyado. Empleyado sa mga kuan gas loksok na golobra na amo na ginasok na nila. Ginapanghatagan. Datagaan sila kag during officer amo na ginasok kung amo na pag-support nila nga tanan sila amo na ang bayo kag amo na ang nila pag-suporta nga kada isa tanan gid bilog. Sir, may announcement ang gobyerno sa incentive na blang kundi naka-round of 16, may incentive sila. Before sa pagdaog nila sa pagsulod nila sa top na sa 16 may ara magpuli sila, may ara incentive sila pero why pa na-announce kung pila ihatag kung ano. Oo. Pero may ara gid na sila sir incentive. May ara na sila ma'am kay hindi na sila pagpabayaan sa gobyerno di kay kada kuan nila basta magdaog na nila ginatagaan gina sila. Wow. Win or loss basta makasulod pa sila sa top 16 na niyo. Oo. Dako na nakabugal. Na sila kada magpuli may incentive na sila. Grabe no. Amo na kag support amo na di ka support sa ila sang gobyerno kay tungod ang ila nga player gadidikar man sa paghampang kay tungod suportado gid sang gobyerno. Kag amo na ka manggarano ng South Korea. Oo, ma'am. Why di problema sa ila kwarta daw? Why di batyag sang inflation nga ginatawag nga kapigadohon? Gamahal man ang Black Londra sa inyo, sir? Gamahal man, pero daw hindi mabatyagan, ma'am. Kaya tungod sa mga sweldo kag sang kwarta nila daw, hindi gid batyagan. Well compensated ang mga nagatrabaho. Yes, ma'am. Well compensated sila tuod sa tungod sa kwarta kag sa ekonomiya nila. Sana all, sir, Sana all. Oo. Amo na gani, ma'am, nga hambal ko tani ang Pilipinas mag-amo man na tani. Ang Pilipinas tani mag-amo man na sa Korea nga wala na makawatan. Oo. Wala na kuan lahat na CCTV na din hadlock sila tungod sa kuan sa alo nila. Wala yung kinawatay sang taklob sa manhole. Kaya na may nagkawat pa yan taklob sa manhole. Sir, kamahal man ang Bombay dira sa South Korea? Ay, ang Bombay di ma'am, gadamo, dulunot lang natin. Gadagsa, lalo na sa John pang ila harvest time. Grabe, no? Galing kay dire, kung mag-harvest niya, ang kuandi, bangko, ang bakal, tapos na kuan sa bangko, kag amo ang bangko ga-distribute. Kasagad. Hindi sila nga, oo. Sang management. Anyway. Management nila, hindi sila nga shortage sila kung ano. Layo. Last time gani, ma'am, nagpadala ko da sa Pinas, Bombay, mga 20 kilos, gawang nga white Bombay, kadagko pa. White onions. Di ka mahal nga daan, dere? Oo, kadagko pa nga, kung ano isago kabilog, mga 1/4 o ang 3 kabilog, 1 kilo. Gitry ko lang padala kung madonot kung hindi. Mayo kay wala man. Okay man. Anyway, sir, thank you so much for sharing sang gakatabo dira ang pagbantay dira sa South Korea sa mga pumuluyo man. No, kabay pa magbinugnuhanay lang gyapon ng mga tao kung hindi mamutos karon sa resulta. Sir Celestino, mensahe mo sa pamilya mo diri sa Pilipinas. Lastly ko nga mensahe sa aton nga labi na gid sa mga pamilya ko. Magalo lang titatanan kay tungod ang kapigadohon kag sang nga katabo nga kolera sa aton gadamo na kid. Correct. Amo ginang number 1 biskan pigado basta wala lang sakit. Mo ginang importante. Kag maayo na lang pagpamati sa taga Punta Taytay, sa Bilog nga Bacolod, nga mga Mercurio family sa Murcia. Sa diin tanan nga mga pamilya ko sa mga family tree ko nga mga Mercurio mama.
Kag sa tanan nga tagpalamati sa Bombo Radio. Sige. Sir, salamat gid, Sir Celestino Borlan Mercurio Jr., ang aton nga Bombo International Correspondent direkta iya live and direct sa South Korea. Sir, salamat kag maayong aga sa liwat, no? So there you have Salamat liwat, it. ma'am. Thank you ka. God Salamat. bless. God bless. Now, there you have it sa mga kauturan natin. Kag sa aton iya nga mga kabombo, ang aton nga Bombo International Correspondent direkta iya sa South Korea, Sir Celestino Borlan Mercurio. Grabe man, no? Mga South Koreans. Kay number 1 man sa ilay ang football. Diba ni Sir gani, bawti karon bantanayan na kami sa trabahos ni. Kay kasi ang mga South Korea, ang mga Koreans, hindi na ni mga Koreano hindi na ni magpinamugno karon kay amuna sila magdibdib. Grabe sila ang bal ni Sir batian nyo man ni Sir Celestino. Grabe sila yung mag-support sa ila sa mga athletes. So, ay na sila yung pinastuhan na ito No? Only in the Philippines. So, ay na sila yung pinastuhan na ito. Pero, inang grabe sila ka-supportive ang mga t-shirts to. Kung let's say dito ya sa England, sa Germany, no, may mga binakla na idaya sa South Korea kuno ya ginapanghatag lang na ya amo na ka ang gobyerno dito puwerte gid, no, kita mo is nagbatsyag sa inflation, no, kay well compensated ang mga tao dito ya kun dito kaya hambal niya nagatrabaho, no, mga Bombay ito nagadulunod tayo natag ng Pilipinas biho kay kamalmal sa kilo sa Bombay, no? So, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no, sa mga tagpalamati naton, amo toya ang sa South Korea. Nangyari nato mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Mayong aga sa liwat, Bomboan. Bayong aga again, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa mga balita na Mundrea sa may syudad sa Bacolod, sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Pagulangit ko natapos interview sa kay Sir Celestino Borlan Mercurio Jr., ang aton nga Bombo International Correspondent direkta sa South Korea. Ti kaangay sang Japan, no, heartbreaking news man for South Korea nga napierde sila wailang gid dugay sa sining nagapadayon nga FIFA World Cup 2022 supposedly for quarterfinals kay sa round of 16 na ini, no, ti anhon mo kay kumbaga giant na ni sa football ang ilas nga naka-enkwentro Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. So why man sila nakatigayon nga magdaog just like Japan man, no, ti ambal ni Sir Mercurio sus nagapulaw-pulaw man tong mga Korean sa mga Koreano, Bombo Lindsay, amo na sila man ka supportive pag abot iya sa football kay nga ang football number 1 man ina sa South Korea. So, ang mga bataan, gagmay pa lang, ga-train na for football. Ang manami ito sa ila, kay ning mga t-shirts, kasi masupport ning mga fans, ang government, palagtagal na sila yung t-shirt, no? Subong hindi sila kuno ka live viewing, sa Seoul, mayara, ambal ni Sir Mercurio, pero sa iban yung mga lugar, kay syempre, winter, taman ka tugnaw, especially kaagahon, panghampang. So, yara na lang sila gabalantay, tagsa nila ka mga panimalay. Ang ambal ni Sir Mercurio, balo ka, dugay-dugay, matrabaho na kami, kay mga alas 6 pasado na dito, pag alas 8 trabaho nila, ang iba ng mga Koreans hindi na nila magbinugnuhanay, kaya muna sila gali magdibdib, Bombo Lindsay. Ina balang, why na sila to yung mga pinastanay ko na, no, pero ginadibdib na nila, kaya daw hindi na sila mabugno, kaya napierde, sining natabo sa FIFA, napierde abe ang South Korea. Pero kung nagdaog, parte man nga haka-haka no, amo gina sila ka-supportive. Samtang, dari sa local, sa mga balita namon dere, na bato naman isang pamuno bala sang head sang Provincial Disaster Management Program Division ang show cause order nga ginpapanaog sa iya, no, nahanungod ini siya sa 3 million nga unliquidated financial assistance. Kag sa dugang panamon ring balita, viral maning nagkawat sang taklob bala sang manhole. Sa dira sa inyo, Bombo Lindsay, kung kadula man ginakawat ang manhole diri sa amon sa Bacolod, sus mayon na gani may nangisog nga concerned citizen kay in broad daylight, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, ang ining taklob bala sang manhole, wala nila bala tatlo sila, may nag-drive sa tricycle or e-bike, tapos may upod siya nga
duha pagid kinuha nilang manhole kay karga to sa ila to yung tricycle o mayari mayo man kay mayara motorista blan nga kita gina video ginlambatan kay ginasinggitan nga ibalik ng taklob sang manhole ti nadakpan si alias Badjawa ti naghibi-hibi igin patawag ya sang alkalde sa siyudad sa Bacolod pinamangkot siya pangawat ka taklob sang manhole kay mga kaupdanan yung nga duha nagpalalagyo na yaman niya kay sa kapiga doon ti hindi na siya kuno magliwat pero sa tutuod lang sos ang pagkadula ni sa mga taklob sang manhole diri sa amon sa Bacolod do kasami na ang mga kable ni sang kuryente do halos na lang gid tanan. So amon iyang mga balita ang mga stall owners naman sa Manukan Country. Ining ang sikat ni nga Manukan Country sa amon nga maghambal gani nga inasal nga manok kundi na recognize ni siya worldwide bombolinsi ikalima sa pinakamanamit nga dish sa pagluto sang manok ining inasal nga manok ti cultural property na ni gani siyudad sa Bacolod mo kamera na sang ordinansa hatagan naman sila kay mga stall owners 2,400 naman akunta niyang ilang renta. Tiyamakon mo, ang isa ka stall may arrears kaya nga 600,000, 700,000, 800,000. Why nagabalayad sa syudad? Di naglabot na ni sa 8.5 million. Tiyambal naman sa syudad. Hatagan ka mo hasta end of the year. Meaning until ni December 31. Kaya next year, hindi ka mo magbalayad. At gid ka mo magpanghimos. Gid ka mo na sa mga binagtong nyo da kag mag-alsa balutan da. Or maglalayas kay tiway nagabalayad no sang ila siniyang renta sa syudad sang Bacolod. Amo ni so far mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombolinsi. Madamo gid nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Ang aga sa imo Bombolinsi. Turn Visayas mga balita sa probinsya sang Capiz. Nagtukod na ni nga mo nga local government unit sa syudad sang Rojas sang Avian Influenza Task Force nga ti may tinutuyo ka i-monitor kag hindi na or tap na ona ang bird flu virus diri sa Barangay Cagay, Rojas City. At ibalaan pa man pinakaunang na record diri sa bugos ng Western Visayas bird flu diri sa Barangay Cagay. Kay kapon to nagpatigayon isang press conference ng amon nga alkalde sang syudad matapos nga nagkuha na to na information padaya naglupok ang balita sang nagpapanaog ni sa executive order ang inyong provincial government ay wala pa rin nag-iso sang EO nga ganaban ang pagpasulod to sa mga manok poultry products nagikan diri sa Capiz to Iloilo ay wala pa kami diya kabalo gali nga positibo na ya kag may bird flu gali diri sa syudad sang Rojas ay sunoto sa alkalde man sang syudad wala nila gin-disseminate nga daan ang information kay hindi man nila luyag magpinanik ang mga tao especially na sinadya 2022 subong diri sa amon nga syudad pero nagpromesa ning amon nga alkalde nga nag-contain na nila no wala na sang kabalakan ng publiko kay ginobra nila ang tanan, gintuma nila to as per advice sa Department of Agriculture. No, ginkuha nila to, ginkutkuta nila to, ginpanglubong to mga nabilin nga mga manok dito sa isa ka backyard farm nga may more or less 200 to 300 nga mga manok lakip na ang itik kag mga native nga mga manok no kag disinfect kag quarantine ang caretaker sa nasambitan nga backyard farm nga sunod sa alkalde isolated man kag mga malayo sa mga panimalay. Iti ang amon diri gani nga pinagkadako man nga suppliers ang manok ninyo dira sa Iloilo kag Bacolod do nag-apilar ni sa provincial government nyo dira nga ti kuntani reconsider ang executive order nga panugutan lang sila nga magdala or mag-deliver dila mag-supply sa poultry products basta pangayuan lang sila sa mga nagkigo nga certificate. Hindi nakalaong ni ang amon diri nga mga dalagkuhan nga mga poultry farms na reconsider ni sang inyo nga provincial government kay dako ni nga huol or dako ni nga lugi sila kung hindi sila makadeliver sang supply sang manok dira sa inyo sa probinsya sang Iloilo. Pero sa Bacolod maka-supply pa man sila kag sa probinsya sa Aklan sa Iloilo lang gid. Yan ito nga barangay kapitan man sang barangay Cagay, Rojas City.
Actually monigid sa pinakauna gid nga nakadiscover sining possibly or allegedly to anay bird flu tapos na confirm sa Sabadong adlaw kay man una to na ginarata ito ang 50 ka mga manok kay ginpadulungan man to sang iya nga team kag dito da zona Tukiban ang alkalde gani ramon diri balik to sa aton nga mayor nakiboto sa nagpapanao gani sa executive order ang provincial government sang Iloilo. Sa paginaton nga mga balita ay all set ni amon nga sinadya 2022 magasugod na formal opening subong nga Disyembre 6 tubtob Disyembre 8. Balantayan karon alas 6 sa gabi ang amon nga opening of lights mga madinong agon nga mga Christmas decorations kag parol lanterns, Christmas lights. So may kapariho man kami dira sa Iloilo balaho diri ginpabutangan man amon sa mga lantern di sa amon nga mga dalano na iti karon ni pa iwagon pasanagon sa amon nga local government unit kag nagdeklarar na gani nagpapanaog ni sa executive order number 41 amon nga city government nga nagamando sa tanan nga government agencies kag private sectors kaupo ng public kag private banks sa syudad nga itemporaryo nga isuspende ang operasyon kag magapartisipar sa Sinadya 2022. Atong 5 ka mga scammer nga yara sa likod sang Double Your Money Investment Scam napasakaran sang kaso sa kamon nga NBI nga swindling, large scale estafa, paglapas sa BIR law kag paglapas sa RA 11494 kag nagmando na ni amon nga gobernador sang probinsya nga dapat tutukan ni sa amon nga NBI nga matapna na ni kag madakpa na ning mga scammer nga yara sa likod sang Double Your Money Investment Scam. So far mga balita ta diri sa Sudad sang Roas, probinsya sang Capiz, balik sa imo Bombolense. Padamo gid nga salamat Bombo Rinante, Bombo Radio Rojas. Tayo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome and good morning, Bombo Western Visayas, sa amon mandiri nga mga balita sa Banwa sang Kalibo, Kabugusan nga probinsya sang Aklan, ginakalipay subong sang bilog nga gobyerno probinsyal sang Aklan matapos nga makauli sang nagkasari-sari nga pagkilala ang amon nga probinsya sa bago lamang ka nga tapos nga Excel Award sa 2022 ginuli sang probinsya sang Aklan ang titulo nga Best Performing Province sa bilog karang rehiyon 6. Kag kama naman sa anom ka mga best practices nga ginapasakop sang amon nga gobyerno probinsyal wala gid sa may ginpalampas nga award ang amon nga provincial government Bombo Lensi kag Bombo Western Visayas. Sa dugang paramon nga balita sa kakatapos lamang nga FIFA World Cup wala man makasulod sa quarterfinals ang ini nga South Korea. Ginapakigbahin naman ni Bombo International Correspondent Yumi Kim diri sa amon sa Bombo Radio Kalibo nga nagabunyi sila kag mabahol na nga kadungganan sa ilang nasyon ang pagkasulod sa South Korea sa round of 16 sa nagapadayon nga FIFA World Cup 2022. Suno sa iya nga umpisa pa lang nagumpisa nga FIFA World Cup kag magampang ini nga South Korea nakatutok na ang bilog nga nasyon ang kadamuan sa mga pumuluyo dito sa South Korea para suportahan ang ilang team Bombo Western Visayas. Kag sunod sa iya ang hampang soccer sa South Korea ang pinaka main sports nga kung sa diin sa elementarya pa lang sigon ginahampang na ini sa mga inunga. So although nagalaom sila nga makasulod ini sa quarterfinals kay man kagabi o kon sinisang aga-aga na perdi ang South Korea kontra sa Brazil, Bombo Western Visayas gina pabugal na sa South Korea nga nakasulod na sila sa round of 16. Sa dugang paginamon nga mga balita diri man sa banwa sa New Washington sa amon sa diri sa probinsya sang Aklan kasunod sang natabo nga rambol sang pila ka mga kalalakinhan sa gwa sang isa ka resto bar and restaurant sa barangay Tambak. Ang barangay council sang nasambitan nga lugar
nagpahayag no pamagi kay punong barangay Lucela Macario na hindi na sila magpagguwa sang o maghatag sang nagakaigo nga permit sa sini nga establishmento matapos nga nakitaan gali sang paglapas ini Bombo Radio Western Visayas nga dapat hasta alas 12 lang sang tungang gabi ang ilang operasyon nagalabot sila to sa masobra na sa alas 12 sa gabi kag may mga customer pa sila nga pagkaguwas ang ilang mga customer ato dayon may natabo nga rambol kag pila ka mga persona ang naninahan lakip na diri ang isa ka lalaki nga nabun-an sang kutsilyo sa iya nga ulo kag nadugayan nga makuha Bombo Radio Western Visayas kag gindala pagid sa bahin sang probinsya sang Iloilo samtang ang mga suspect ginpasakaan na sang kaso kagapon nga adlaw lakip na diri ang nagpangbuno Bombo Western Visayas Bombo Lensi. So amoy na ngamon nga maragapanguna nga mga balita diri sa Banwa sang Kalibo Kabugusan nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo Darwin, Bombo Radio Kalibo. Sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita, nagpangayo diri sang pasaylo si Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa mga empleyado sa Iloilo City Hall bangod nga ti masami kuno ini nagapangakig sa patigayon kahapon nga flag raising ceremony ginpahayag diri sang alkalde nga ti subong nga nagaedad na ini sang 66 years old. Ginalantaw niya kung pila na lang katuig kunong nabilin sa iya ti hindi kaangay sang 45 anyos pa lamang ini nga ti malawig pang iya kuno nga pasensya sang siya ang nagsugod gid sa pagka-alkalde. Nagadali na siya gani kuno nga matapos ng tanan nga proyekto sa labing madali nga panahon. Katigin saysay man rin niya mga ongoing projects ang mga natapos na kag ang mga ginaplano pa lang nga mga proyekto. Sa iban pa namon dari nga mga balita padayon subong nagamonitor ang probinsya sang Iloilo sa mga advisories sang Department of Agriculture may kaangtanan sa na-detect nga influenza virus type A subtype H5N1 sa Barangay Cagay, Rojas City, Capiz. Ang nagpositibo sa virus amo ganitong gindala nga ready to lay pullets o kung manog pangitlog nga munga sa probinsya nagikan niya sa may Luzon. Isa pagpagigangot dari namon kay Iloilo Provincial Veterinarian Dr. Daryl Tabuada nga sa ila pagpagigangot sa or sila yan nagapakigangot man sa Provincial Veterinarian Office sa may Capiz kag tinaibaluan na to nila gina-informan sila from time to time kag sa tion nga ma-clear na i-lift man kuno ini asang province ang ginpatuman nga ban nga magalawig tubtob sa Disyembre 13 subong nga tuig base ina sa ginpagwa nga executive order sang provincial government. Di may ginbutang na nga mga border checkpoints dari sa amon sa Balasan, sa Pasig City, San Rafael, kag iban pagid nga mga areas. Sa kaangot nga balita, dari naman sa Iloilo City, amyendaran dari ni Mayor Jerry Treñas ang existing nga executive order may kaangtanan man Bombo Radio Western Visayas sa poultry ban. Kay ti maidugang dari niya ang Capiz sa mga lugar nga may poultry ban. Kay ti maayo na inakulong nga samtang timprano pa lang mapunggan na nga makasulod ang bird flu sa Iloilo bangod nga tikon matabo dako nga industriya sang poultry sa Iloilo ang mahalitan. Sa iban pa namon dari nga balita or pagpakigangot manamon sa pila ka mga vendors Bombo Radio Western Visayas ti nagakabalaka sila kay ti nagabaligya ini sila sang karne sang manok nga posible man maapektuhan ang ilaya nga negosyo. Pero ay ti una pagali kami diriya sa inyo nga nakahibalo nga may bird flu nga kaso dira sa Capiz Bombo Reynante nga late kamo nga ginpahibalo dira ti kun wala diri gali kami nakapagwa sa nga executive order ang probinsya sang Iloilo buot silingon hindi man madiskubrihan nga may bird flu dira sa may Capiz Bombo Reynante. Sa late dissemination sa mga LGU kag city kag provincial agriculture office kay nakabig na nga public health emergency ning pagka positibo sa bird flu sa ning
isa diri ka backyard farm sa Barangay Cagay, Rojas City. Ang rason to gani, Bombolense, Bombo Radio Western Visayas, sa amon nga LGU, Rojas City, ay tinagpatigayon na lang sila sa press conference. Kaya kumbaga do imo nga i-assess, do na required na lang sila mag-press conference. Kaya naglupok ng balita, bangod gani nag-iso na kamodera sa executive order nga ginaban ng mga poultry products. Diri nakibot ang amon nga alkalde, no? Sa ginpapanahog nga executive order sa Iloilo Provincial Government, kagin siling hindi niya luyag nga di mapurnada ang preparation nila sa Sinadya 2022 kung magsinala sila ang amon diri nga mga pumuloy. Ay at least kinapangaptan tani Bumulense, Bombo Radio Western Visayas ang iya nga promesa, ang iya nga nga kumpiyansa ini nga hindi na maglapta ang bird flu. Kinaubra niya naman ang tanan ang sa kaupod ang aton nga mga assigned agency para mag-contain ining nasambitan nga virus. Ang amon landry, hindi amon gyapon, hindi kapon to nagsinala salaman ng pila ka mga kauturan. Tay kung tani, kung ginpagwan nila nga daan, nag-iso sila sa statement against sa publiko ini nga nagpositibo sa bird flu, hindi amon man gyapon Bombolense o di subong kung tani murumas-mas tang amon nga mga kauturan kung as early as possible na palaran ni nga daan amon nga nagpositibo gali sa bird flu ang isa diri ka farm sa Barangay Cagay, Bumulense. Amugid. O galing kay si Mayor nyo pa dayang nakibot kay nagpagwa kami diri sang executive order nga dapat siya ganinang una kabalo dara nga may bird flu kag dapat nga ginpa lapnag ya ina dara sa mga tawo dara sa may Rojas City Capiz. Ti kami diri ga pangaman lang kami diri sa may probinsya sang Iloilo kay ti miara kami nga daan sang African swine fever. Budlay pagig kumasudlan pagig kami diri sang bird flu. Pero ti sa Bacolod ya mayo hay sa inyo dara Bomboan. Wala ka moya sa gyapon kapag wa sa temporary ban halin sa diri sa mga sa probinsya sang Capiz, Bomboan. Wala pa so far, pero kung may baluan diri Bombolense City, most likely pero grabe ka man kamo ka-alerto ya Bombolense. Pero mayo gid na ya nga alerto na kamong daan kay hapos lang maglapos-lapos nga daan halin sa Capiz pakadto dra sa inyo sa Iloilo hasta dangat man di sa amon sa Bacolod. Pero magamo na plastada ti dapat mangudal man kami hindi lang yang sa ASF sa bird flu man Bombolense. Insakto gid. Pero ti sa pagpagigangot man naton sa bahin diri sa probinsya sang Iloilo kahapon ay in kaso nga ti ma-deliver ya ang Capiz abino sa mga dressed chicken, itlog, direkta man niya abi sa Bacolod City o kung sa Negros Occidental since nga ti wala pa sila kapagwa sang EO, may kangtanan sa temporary nga pagbano, ti makalabay Japon dari sa amon sa probinsya sang Iloilo ang delivery halin abi sa may probinsya sang Capiz provided ang ining permit nga kinahanglanon nga halin sa Bureau of Animal Industry. Kaya tinakulbaan lang kami dariya sa probinsya kaya ang bird flu nga daan makalalaton hindi lang yan sa sapat kundi mangin sa tawo. Amo na nga tinagahalong gid kami dari tidra sa Aklan. Wala pa man kamo sang temporary ban, Bombo Darwin? Bombo Radio Western Visayas, Bombolense, wala pa man sang may ginpagguwa nga ban o kung executive order para iba na nga mga poultry supply dira alin sa Rojas City o kung sa Capiz no kay man subong ya gina-meetingan pagid no sa amon nga mga official diri ang nasambitan nga plano kag lantawon naton no sa masunod nga mga inadlaw. Pero kung ako ya sa Rojas kay Mayor ti dapat nagapaybalo na siya sa temprano nagapasiguro kay man kung ginimo man nila ang tanan para ma-contain ang ini nga virus ti dapat wala man siya sang kawagan nga ipalabot insigida sa ilang mga pumuluyo dira sa syudad sang Rojas kag bilog nga probinsya sang Capiz, Bombolense. Insakto gid. Hindi mo niya dapat nga ti pagtago-taguon kag masiling ka lang yan nga ti ba agod nga hindi magsalangisag ang mga tawo pero tilanhon mo na kaya nagwa gid. Amo man sa gyapon ma-alarma man sa gyapon ang mga pumuluyo. Sige lang alang gid ang akon nga tiyempo. Okay, sige. Sa aton niya mga kauturan kag sa aton niya nga mga kabombo, why naman kita iya may nabili niya tiyempo sa subong iya nga aga. There's Christmas in the air, you can feel it. Kag sa liwat para sa aton niya nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown.
It's 19 days to go before Christmas. 19 dias na lang mga kabinan, kag Pasko na. Sige po ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-an na nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby!
masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang Radyo Bukal Philippine Standard Time, 7 minutos na nakalikat sa tak ng alas 6 sa aga. Mayong aga, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, ag bugos nga kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Martes, petsa sa sa bulan na sang Disyembre ng 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa ito naman nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 19 kadlaw na lang bilino ko, 19 days to go before Christmas. Kakaroon kadto na kita sa aton nga mga headlines sa aton nga balita lokal. Chairman sang Committee on Market sa Slaughterhouse sa Bacolod City nagahingyo sa mga stall owners sa Manukan Country nga tumanon ang ilang obligasyon sa pagbayad sang arrears. Power Watch Negros magahulat na lang sang report nga gahatag ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya tuhoy sa congressional inquiry may kaangtanan sa power rate sang Sineco. Sa balita national, consolidated version sang 2023 national budget aprobado na sang Bicameral Conference Committee sa Kongreso. Congressman Sandro Marcos kag Gloria Arroyo nagpanindugan nga ideya ni former Senator Bam Aquino ang sovereign wealth. Finance Secretary Benjamin Jokno nagpasalig nga may bastante nga reserve nga sarang magamit para sa Maharlika Fund. Sa balita international, 3 ka mga tawo patay matapos ang pagsigabong sa duha ka Russian air bases. Sa balita nga espesyal, isa ka kompanya nag-imbento sang robot agud mangin portable charger sa mga equipment sa bulan. Sa balita sa negosyo, presyo sang diesel kag gasolina nagnubo sa malapit 2 pesos subong nga aga. Sa balita sa hinampang, South Korea kag Japan national football team nataktak na sa FIFA World Cup matapos maluto sa round of 16. Sa balita sa entertainment, actress nga si Sunshine Dizon ginabulong pa sa bronchitis bisan nagnegatibo na sa COVID test. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 9 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 sa aga. Kagamuyan ito mga kabubong atong yung mga headlines sa karon sa ilo naktas detalye nasa ito nagapanguna nga mga balita. Upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes kag Bombo Zaldi Foro the second kagkaron. Sa ilo nakita sa detalye nasa ito nagapanguna nga balita lokal. Ginahingyo sang chairman sang Committee on Market sa Slaughterhouse sa Bacolod City ang mga stall owner sa Manukan Country nga tumanon ang ilang obligasyon sa pagbayad sang arrears santo sa ilang compromised agreement. Suno kay Councilor Celia Flor sa meeting sang tinilikdan mayara sang movement nga balayran sa mga stall owner sa Manukan Country magluwas lamang sa duha ka mga stalls santo sa compromise agreement kun duha ka asod-asod nga bulan nga hindi maka-update sang ilang arrears sa mga stall owners mayara sang option ang syudad nga sila ang siraduhan. Nobyembre nagsugod ang ilang first term gani mayara pa ang mga inisa nga tubtub sa Disyembre 31 agod niya magbayad sa 20,000 pesos to 25,000 pesos kada bulan. Depende sa ilang nga balanse magluwas sa 2,400 pesos nga monthly rent. Kung hindi ang mga ini makabayad, posible nga sila ang masiraduhan sa masunod nga tuig sunod sa konsihal. Madamo sang luyag nga magrenta o kung makaangkot sang pwesto sa Manukan Country, magluwas diri may ginapresentar man ang SM nga public-private partnership apang wala pa sila nakapasa sang official proposal. Ini ang mag-aagi pa sa deliberasyon sa sangguniang panunsod kag may mga patigayunon pa nga negosasyon antes mahibaluan kung ini ang madayon.
Kita naman ang syudad naman, ako naman maayo nga ang obligasyon naton under sa compromise agreement tumano naton para nga hindi kita hindi kita maproblemahan sang closure. In fact no ginalantaw naton sa tuod lang no kinapabalo naton sila kagkabalo na sila nadamo sang gusto magrenta dira. Ang kabayan sa pagpayag ni Bacolod City Councilor Celia Flor, ang chairman sa Committee on Markets and Slaughterhouse sa Sangguniang Panunsod. Samtang pagawlato na lamang sang convener sang Powerwatch Negros ang report nga gahatag ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya tuoy sa congressional inquiry may kaangtanan sa power rate sang Central Negros Electric Cooperative kon Sineco kag iban pa nga mga concerns sa mga konsumidor nga ginpatigayon kahapon. Sa interview sa Bombo Radio kay Winnie Sancho, wala ini nakatambong sa congressional inquiry bangod siya ang wala nakapadulong sa Manila kung sa diin ini ginhiwat. Sunod diri para kay Gasataya nangin mabinungahon ang congressional inquiry apang para sa ilang mga konsumidor ini ang kulang bangod wala sila matagan sang chance nga maka-communicate virtually. Ginpatigayon face to face ang congressional inquiry apang kuntani suno sa iya mayara man lang sang link agod makatambong sila virtually. Subong adlaw padayunon ang congressional inquiry kag mas maayo kuntani nga matagan sila sang access virtually agod maihambal man ang mga ini sa mga konsumidor. Nagasalig naman si Sancho kay Gasataya nga nakahibalo ini sang issue kag concern sa mga konsumidor nga iya luyag ipadangat. Gintawag man sini nga irresponsable ang mga board of directors sang Sineco bangod wala ang mga ini nagtambong. Apisar nga yara si Acting General Manager Ervin Stanley Oticar suno sa iya, hindi man ini makasabat sang kadalom sang problema sa electric cooperative. Nagalaom na lamang si Sancho nga natako lang importante nga mga tupiko sa kuryente kag magaulat na lamang sang report nga igahatag ni Gasataya tuhoy dire. So, natundan lang bubo po. Kinanglan maging may report adi nga yatag sa ato ni Congressman Gasataya sa iya committee report para may baluan gid naton kung ano ang detalye no kag ano ang mga importante nga mga agenda again take up dito during the congressional inquiry. Nabatian si Winnie Sancho ang convener sang Powerwatch Negros. Samtang wala sang holiday break ang mga soldado sa Pasko kag sa bag-ong tuig. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang commander sa 303rd Brigade sang Philippine Army, wala sila sang Christmas o kon holiday break. Kag 24/7 ang ilang duty sunod diri. Ginadumilian man ang mga ini nga mag-file sang leave sa Disyembre 24. Apisar sini sunod sa iya, sila ang magadesisyon kag magahimo sa mga tikang agod nga maka-enjoy man ang tropa. Nagapasalamat ini sa mga pumluyo sa mga impormasyon nga ilang ginahatag sa gobyerno tuhoy sa presensya sa mga New People's Army o NPA sa ilang lugar. Nagpasalig ini nga ila padayunon ang padayon nga pagatumanon ng ilang mga mandato sa pagpahigbato sa insurhensya. Nagapanawagan man si Pasaporte sa mga rebelde nga magbalik na sa sabak sang gobyerno agod nga makapangabuhi sang matawhay. Wala man kami siling na may holiday no because 24/7 but we will design also nga somehow no ma-enjoy man sa aton tropa no we will design somehow no not nga siling mo na 24 maka-leave kami tayo hindi pwede yun. We have a duty no. Ang kabayan sa pagpahayag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang commander ng 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army. Kag sa katapusan nga balita lokal, nagnubo ang supply sang illegal nga droga santo sa monitoring sa Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit o BCPO CDEU. Sa interview sa Bombo Radio kay CDEU Head Police Lieutenant Joven Mugato, nagtaas ang baklanay sang illegal nga droga sa syudad bangod limitado kag manubo ang supply. Suno sa iya ini ang resulta sa kasod-asod nga mga operasyon kag pagbantay sang BCPO kag iban pa nga units. Sunod diri santo sa ilang monitoring tunga gid ang ginsaka sa presyo sa illegal nga droga kung sa diin sa karon nagadangat sa 9,000 pesos kada gramo. Ginalantaw sini nga epekto amo ang may pila nga hindi na lang magamit bangod hindi sila makasarang magbakal. Apang mayara man sa mga nagapangawat agud lamang makasuyop sang illegal nga droga. Wala naman sini ginadula ang posibilidad nga may mag-abot kag magasulod nga mga illegal drugs sa syudad gani nagapadayon ang monitoring kag pagbantay sang mga otoridad. Sa monitor naton subong nagtaas gid man ang ang baklanay no sang illegal drugs so kun ng shabu tungod limitado tungod ang nagnubo man ang supply sa syudad sang Bacolod. Posible resulta ini ma'am sang sunod-sunod naton yung mga operation kag nga pagbantay sang sang hindi lang sang
BCPO kundi maging sang mga iban man nga unit. Nabatian si CDEU Head Police Lieutenant Joven Mugato. Oras sa buong Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 15 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Amoy adto mga kabumuatan yung mga balita lokal, karon bantayan naman nato ng atong mga balita national, international kiban pa sa aton niya pagpanumbalik. Makaligad yun lamang sa pila kay mga importante nga pahanumdom. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids na mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain. Kag Philippine Standard Time, 17 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Balik na kita sa aton nga pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Antes naton nga katuan ang aton mga balita national, aton danay hibaluon ang aton nga ang dalagan sang panahon sa aton nga weather update gikan sa aton nga Bombo Weather Center. Yara sa pakalinya si Bombo Macy of Amen. Bombo Macy, please come in. Yes, Bombo Zalde, kag mga kabombo, ang shear line ang makaapekto sa extreme northern Luzon, samtang ang easterlies ang mabatyaga naman sa nabilinya bahin sang pungsod. Maeksperiensyahan ang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan, kag pagpanaguob sa Cagayan tuga sang shear line. Samtang ang Batanes ang makaeksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan, kag pagpanaguob tuga sang northeast monsoon. Ang nabilinya bahin sa pungsod kalakip na ang Metro Manila ang makaeksperyensya sang magulugal-umon tubtob sa magalumon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga tsansa sang pagulan kag pagpanaguob, dala sang easterlies kag localized thunderstorms. Mabatyagan sa extreme northern Luzon ang makusog nga hawyop sang hangin padulong sa naaminhan na sidlangan. Ang baybayon ang mangin mabaskog ang pagbalod. Ang nabilinya bahin sang Luzon ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin. Padulong sa naaminhan na sidlangan, ang baybayon ang mangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Ang Visayas kag Mindanao ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin. Padulong sa nasidlangan tubtob na aminhan na sidlangan. Ang baybayon ang mangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Samtang sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City, 24 to 32 degrees Celsius, 86% nga tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 3.4 km per hour nga may scattered clouds. Metro Manila, 25 to 32 degrees Celsius, 2% nga tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 0 km per hour, clear with periodic clouds. Baguio, 15 to 23 degrees Celsius, 87% nga tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 1.9 km per hour nga may overcast clouds. Cebu, 24 to 30 degrees Celsius, 89% nga tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 2.1 km per hour nga may scattered clouds. Coronadal, 22 to 33 degrees Celsius, 95% nga tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 0.6 km per hour nga may overcast clouds.
Ang adlaw nagbutlak alas 5:53 subong aga kag magatunod alas 5:25 karon sa hapon. Para sa weather update ini si Bombo Macy of Amin para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos na nakalikat sa taknang alas 6 sa aga. Kagamuyan ito mga kababong aton nga weather update. Gikan sa aton nga Bombo Weather Center. Gikan kay Bombo Macy of Amin kay karon. Sa ilo nakita sa aton nga balita national. Ginaprubahan na sang Bicameral Committee sang Kongreso ang proposed 5.268 trillion pesos nga budget para sa 2023 gani ini ang nagahulat na lang sang perma ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang nasambit nga proposed budget ang ginlakpan sang ginbalik nga 150 million pesos confidential and intelligence fund para sa Department of Education o sa DepEd. Ini ang ginanunsyar ni Senate Finance Panel Chairperson Sani Angara matapos ang ikaduha nga Bicameral Conference Committee meeting. Patag sang senador nga nabalik ang confidential and intelligence funds sang DepEd apang wala na ginbalik ang mga ginkuha sang Senado gikan sa iban nga mga ahensya. Madumduman niya gin-realign sang Senado ang confidential and intelligence fund agud niya ibutang sa maintenance and other operating expenses kon MOOE sang pila ka mga ahensya nga ginarkipan sang 5 million pesos sa Department of Foreign Affairs, 19.2 million pesos sa Department of Justice, 2 million sa Department of Social Welfare and Development, 6 million pesos sa iban pa nga mga executive offices, kag 20 million pesos sa Office of the Ombudsman. Patag ni Angara nga ginpanindugan sang DepEd nga kinahanglan nilang nasambit nga budget, gani ilang ginrespeto ang hengyo sang ahensya. Bagamat yung pagtaas po ng 2023 budget ay 4% lamang kung ikumpara sa 22 budget, masasabi natin yung 4% na yon ay makakatulong sa ating ekonomiya sapagkat yun ay tulad ng nabanggit ni chairman ko ay productive spending. Igagastos po sa edukasyon, sa infrastruktura na magpapalaki o magpapaganda ng ating ekonomiya at magbibigay ng trabaho sa ating mga kababayan. Ang kabayan sa pagpayag ni Senate Finance Panel Chairperson Sani Angara, samtang dugang pa ni House Appropriation Panel Chairperson Elizalde Co nga hindi luyag sang House leadership nga ma-recruit sa mga criminal activities kag mapariwara ang mga kabataan diyan isuportado sa mga ini ang 150 million pesos nga confidential and intelligence funds sang DepEd. Magluwas diri nagalukar man ang proposed 2023 national budget sang balor nga 500 million pesos nga confidential intelligence fund sa idalan sang Office of the Vice President. Well, that's a decision of the House, the leadership na ituloy, no? Kasi mahirap ang mga kabataan natin na re-recruit sa maling papuntang landas. So we want the DepEd to spearhead kasi ang ating mga kabataan, di ba, na pupunta rin sa maling landas. So we want them to be secured, the future of our children. Ang kabayan sa pagpayag ni House Appropriations Panel Chairperson Elizalde Co. Samtang nadismaya naman si Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III sa nasambit nga development. Kag sunod diri, magahingyo pa siya. Sanduga nga detalye may kangtanan sa report sang Bicameral Committee. Kadungan sini, ginpalabot man ni Angara nga nabalik naman ang 10 billion pesos nga 2023 proposed budget para sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict kon NTF-ELCAC nga sa madumduman ginpanubo sa 5 billion pesos sa House version sang proposed budget. Ginpaatag naman iko nga ginbalik ang budget sa NTF-ELCAC sa kondisyon nga ang pondo ang magamit sang maayo. Samtang ginatahag ni Ilocos Norte Representative Ferdinand Alexander Sandro Marcos nga pisar inisyatibo sang iamay nga si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Maharlika Wealth Fund. Ang ideya na tuhoy sa Sovereign Wealth Fund ang una ginmensionar ni former Senator Bam Aquino kag Senator JV Ejercito sang nakaligad nga Kongreso. Nibiluan nga ang presidential son nga amuman ang House Senior Deputy Majority Leader ang co-author sa hagna kaupod sa iyang atiyo nga si House Speaker Martin Romualdez. Sunod ri indi na panibago nga ideya ang hagna bangod bisan si Finance Secretary Benjamin Jokno ang nagpahayag nga ini ang ginatun-an na sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Patag sini nga si former Senator Bam Aquino ang nagfile sang hagna sang tuig 2016 na tuhoy sa kaangay nga plano apang ini ang wala na pasar bangod manog takop na ang administrasyon ni late President Benigno Noynoy Aquino III sadto samtang nakafile man sang kaangay nga hagna si Senator JV Ejercito. Manumduman nga may malawig na nga history sang political rivalry sa tunga sang Marcos
Marcoses kag Aquinos umalin pa sang 1960s kung sa diin nagakontrahanay ang political camps ng late Senator Ninoy Aquino kag late President Ferdinand Marcos Sr. Samtang ginassassinate naman si Aquino sa tion sang rehimen ni late President Marcos. Si Bam Aquino ang naibaluan nga hinablos man ni late Senator Ferdinand Aquino kag pakaisa ni late President Noynoy Aquino. This isn't a new idea. Sec Diokno already said it. They were looking at it during the time of Duterte. If I'm not mistaken, former Senator Bam Aquino filed a bill in 2016 trying to do the same thing. My guess is because hindi na ipasa dahil patapos na ng administrasyon ni former President Pinoy. I believe Senator JV also nag-file ng bill. It's not a new idea. Yes, it became apparent that the President was in support of creating a sovereign wealth fund, but the idea did not come from him per se. Because this is something that has been in the works or something that's been pushed by not even this administration but administrations past before. Si House Senior Deputy Majority Leader kag Ilocos Norte Representative Sandro Marcos. Gin-share man ni former President kag karon Senior Deputy Speaker Gloria Macapagal-Arroyo ang komento ni Congressman Marcos matapos ini ang nag-endorso man sang Sovereign Wealth Fund proposal. Sa statement ni Arroyo, hindi na bago ang Sovereign Wealth Funds kaangay sang Singapore nga may Temasek Holdings. Umalin pa sang 1974 kasubong man ang Government of Singapore Investment Corporation, umalin sang 1981. Samtang ginpanugyan ni Finance Secretary Benjamin Diokno nga may dako pa nga Gross International Reserve o kon GIR ang Bangko Sentral ng Pilipinas o kon BSP nga sarang magamit para sa proposed Maharlika Investment Fund. Paathag ni Diokno nga ang current GIR sang pungsod ang nagakaigo na para sa 7.5 months sang imports kag ini ang lapaw na sa preferred nga para lamang sa 3 ka bulan nga balor. Santo sa latest data sang BSP, makita nga ang GIR o kung ang ikasarang sang pungsod sa pag-settle sang import payments kag pagbayad sa foreign debt ang nagatindog sa $94.074 billion o kon masobra 5.26 trillion pesos sa pagtakop sang Oktubre. Ini ang mas mataas ang sa $93 billion o kon masobra 5.20 trillion pesos sa pagtakop sang Setyembre. Apang ini ang mas manubo kung ipanggit sa $107.888 billion o kon masobra 6.04 trillion pesos sa kaangay nga bulan tinlikdan nga tuig. Suno kay Diokno, hindi na bago ang ideya sang Sovereign Wealth Fund kag napinsaran niya naman ini sang siya nagaserbe pa bilang governor sa BSP. Patag sini nga umpisa niya ini nga napaminsaran sa nakaganar sang $110 billion o kon 6.15 trillion pesos reserves ang BSP. Samtang kunin niyang ilang nga iga-invest sa abroad, gamay lamang ang balik para sa pungsod. Dugang pa sini nga madamos ang proyekto sa Pilipinas nga nagadangat sa 20% ang balik nga kita, gani nagalaom ini nga magamit ang reserves pinaagi sa welfare fund. Nagalaom sa Diokno nga mapasar kag manginlayi ang proposed Maharlika Wealth Fund sa tunga-tunga sang tuig 2023, bangod aminado ini nga hindi mapasar ang hagna sa sulod lamang sang isa ka bulan. Kag sa katapusan nga balita nasyonal, ginakabig nga alarming kag untimely sang Secretary General sang General Alliance of Workers Association o gawa ang hagna sa pagtukod sang Maharlika Wealth Fund ilabi na para sa mga mamumugon. Sa interview sa Bombo Radio kay Winnie Sancho, ginpahayag sini nga wala ginapanugutan sang layi ang pagtransfer sang pondo nagikan sa isa ka ahensya padulong sa iban kaangay na lamang sang provision sang hagna nga magakuha sang 125 billion pesos sa Government Service Insurance System o GSIS, kag 50 billion pesos nagikan sa Social Security System o SSS, agon mangin kabahin sang masobra 200 billion pesos nga investment fund. Suno kay Sancho, hindi kaangay sang Singapore kag Norway nga mayara sang surplus fund, agud pondohan ang ila Sovereign Wealth Fund, ang Pilipinas naman ang mayara pa sang dako nga utang. Sunod diri ang kwarta nga pagakuhaon sang kon pagakuhaan sang MWF, ang hindi kwarta sang gobyerno, kundi kwarta sa mga mamumugon nga ilagin pangabudlayan kag ginpamalasan. Sunod sa iya imbes nga magduso sang kaangay nga mga hagna, unahon kun tani anay sang administrasyon ang pagpanubo sang presyo sa mga balaklon kaangay na lamang sang sibuyas kag bombay, kasubong man ang pagpahagan-hagan sang nagasaka nga inflation rate. Dugang pasinga kon luyagin sa gobyerno nga iduso ang Maharlika Wealth Fund sa mga manggaranon kag mga bilyonaryo sila kuha sang pondo kag hindi pagtandugon ang kwarta sa mga mamumugon sa GSIS kag SSS. Ginakangawaan sini nga kung mapierde ang investment, wala sang kasiguruhan nga mabalik ini sa mga pumuluyo kag madulaan pa sang pensyon
ang mga retirees. Gintawag ni Sancho nga tuman kaambisyoso ang nasambit nga programa nga suno diri hindi man necessary para sa mga trabahante sa Pilipinas. Ang hagna ang gin-author ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez kag pila ka mga mamalidha, lakip ng asawa ni Martin nga si Tingog Party List Representative Yeda Romualdez kag Presidential Son Senior Deputy Majority Leader Sandro Marcos. Ini ang may tinutuyo nga magtipon sang masobra 200 billion pesos nagikan sa government pension funds ka mga bangko agod i-invest sa big ticket national development projects kag iban pa nga assets. Nag-commit naman sang full support si President Ferdinand Marcos Jr. kung sa din ang hagna ang ginlaragway ni Albay Representative Joey Salceda nga utos ng Pangulo. Iko na kuya hindi ni mayong mga metodo para tandugon ang aton na yan ko tabong bupon sa si anong kita sa mga retirees sila kadlaw magpalpak ining ginatawag nila nga Maharlika Wealth Fund. Kung ako sa ila ang taton lang nga nila na maluoy man sila sa pigado nga mga mamumugon. Kaya sila ka-ambisyoso nga programa which is not necessary for the workers of the country. Nabatian si Gawa Secretary General Winnie Sancho. Oras sa Bombo Radio Bukal Philippine Standard Time, 31 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Karon sa ilo naman kita sa nagapanguna nga balita international. Una kita sa Russia. 3 ka mga persona ang napatay matapos ka magsigabong ang isa ka fuel tanker sa Russian Air Base ang kahapon, samtang ginpahayag sang regional governor nga may isa pa kapag sigabong nga nagluntad sa separado nga base nga ginahamtangan sa mga bomber planes nga kabahin sa Strategic Nuclear Forces sang Russia. 6 naman ang nagkalasamaran sa tanker explosion sa Ryazan, 185 kilometers gikan sa southeast sang Moscow. Ginpasalig ni Roman Busargin, ang gobernador sa Saratov region, sa mga residente nga wala sang emerhensya nga nagluntad sa residential area sang syudad. Ini kasunod sa mga reports nga nagkalabatian kag nagkalakitan nga makusog nga mapagsigabong sa Angels Air Base sa rehiyon. Pahayag ni Busargin sa Telegram nga wala sang dapat nga ikahangawa ang mga pumuluyo bangod wala sang civilian infrastructure nga naguba sa mga pagsigabong. Dugang pasini nga padayon pa nga ginaimbestigaran sang law enforcement agencies ang insidente sa military facilities. Ang Angels Base ang kapin 730 km southeast sang Moscow kag ini ang isa sa duha ka mga strategic bomber bases nga ginahamtangan sang air delivery nuclear capabilities sang Russia kung sa diin ang isa pang yara sa Amur region sa Russian Far East. Ang Russia ang may 60 to 70 nga mga strategic bomber planes nga ginakipan sang duha ka models, ang Tu-95 MS Bear kag Tu-160 Blackjack. Ang duha ka unit sa may kasarang sa pagdala sang nuclear bombs kag nuclear armed cruise missiles. Ang Ryazan kag Saratov ang parehas nga ginatos kamilya ang kalayon gikan sa Ukraine kung sa diin nagapatigan sang napulo na kabulan nga invasion ng Russia kag naglunsyar sang panibagong round sang missile attacks kahapon. Samtang sa United Kingdom, ginpahayag ni Prince Harry nga regular nga nagapagawa sa mga istorya ang royal household sa Britalia na tuhoy sa kada isa kag iniyang tawag nga Dirty Game. Ining kabahin sa ginabantayan nga Netflix documentary series na tuhoy sa iya kag sa asawa nga si Meghan. Ang unang 3 ka episodes ng series ang ipagawa sa Webes, apisar sa nagalapta nga espekulasyon nga ang couple nga Duke kag Duchess ng Sussex ang may gahambal may kangtanan sa iban nga mga royals. Humalin sang nagpanaog sanday Harry kag Meghan nagikan sa ila royal duties duha ka tuig nang nakaligad kag nagsaylo sa California, silang masami na nga nagapagawa sang kritisismo sa British monarchy kasubong man akusasyon sang racism. Ginpahayag naman sang prinsipe sa mga interviews nga halos wala na sila nagastoryahanay sa iban nga katapo sang pamilya, ilabi na sa amay nga si King Charles III kag ang magulang nga si Prince William ang heir to the throne. Ginpahayag ni Harry sa trailer ang No One Knows the Full Truth kag We Know the Full Truth. Sa short clip ginpahayag ni Harry nga ang mga nagatrabaho sa royal households ang nagapatigayon sang briefing sa mga journalist na tuhoy sa kada isa nga miyembro sang pamilya. Sunod din mayara sa nga hair hierarchy ang pamilya kag ini ang nagalik apang mayara man sa mga ginahimo lamang mga istorya nga gintawag sini nga mahigko nga hampang. Ang tingog sa trailer nga gilantaw tingog ni Harry ang nagapahibaluman sa mga kasakit kag kabulayan nga ginaanto sa mga babayi nga nagapakasal sa royal households kadungan sa pagpakita sang litrato sa nagtaliwan sini nga iloy nga si Princess Diana kag ang sister-in-law nga si Kate kag ini ang iya naman gintawag nga feeding frenzy. Kag sa ato na katapusan nga balita international,
magabalik na ang pagtililipon sa mga overseas Filipino workers o kuno OFW sa Hong Kong sa Pasko matapos ang 2 ka tuig nga mga restrictions tugas ang COVID-19 pandemic. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Bombo International Correspondent Gigi Padilla Vergara, direkta sa Hong Kong, sa Desyembre 25, sila ang makabalik na sa pagselebrar kaupo ng iba ng mga OFW sa Hong Kong kung sa diin pagkatapos nila simba. Sila ang magatipon-tipon kag magakaon sa park. Mayara naman sa mga Christmas decoration sa Hong Kong sa nagkanilain ng mga lugar kag madamo na ang nagapapicture. Sa Domingo, sunod diri sila ang magapamakal na sa mga Christmas decoration. Mayara man sila sang handa nga lechon apang indika nga sa Pilipinas 3 ka semana pa lamang ang baboy ila na ini nga ginalechon. Kabahin man sila nga main course sa Hong Kong and Turkey. Ang mga amo sini sa Hong Kong ang masami naman nga nagahatag sang ampaw envelope. Aminado si Vergara nga masubo nga humadin sang siya ang nag-abroad. Wala ini nakapauli sa Pilipinas sa tion sang Pasko. Apang iya ini nga ginaagwanta para sa pamilya. Pareho sa amon bombopons nga mga Pilipino diri sa Hong Kong, nag-celebrate man kami sang Christmas sa 25 gid bombopons nga adlaw kag after sang amon nga simba tinipon-tipon man kami bombopons na nagakinaon man kami sa park. Ang kabayan sa pagpayag ni Bombo International Correspondent Gigi Padilla Vergara, direkta sa Hong Kong. Kag sa balitang espesyal, gindisenyo kaangay sa cartoon character nga si Wall-E ang ginimbento nga robot para mangin portable charger sa mga robot rover kang mga equipment sa bulan. Ang mobile power rover kon MPR-1 ang mayara sang solar panel nga nagakuha sang energy nagikan sa adlaw. May kasarang ini nga gamiton bilang charger sa mga asset o kon kagamitan sa bulan. Ginimbento sang isa ka Canadian firm nga Stealth ang MPR-1 para masustain ang mga lunar mission. Sunod sa Stealth ang ini nga solusyon ang makapadugang sa lifespan sang mission, makapalapad sang exploration range, kag makarevive sa mga robots kag rovers nga wala na sang battery. Sa karon plano sang Stealth nga ipadala ang MPR-1 sa southern pole sang bulan sa tuig 2025, kadungan sang lunar launch sang kompanya nga Intuitive Machines. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 36 minutos na nakalikan sa tak ng alas 6 sa aga karon. Kadto naman kita sa ating nga balita sa negosyo. Mayo nga balita para sa mga motorista. Nagnubo naman subong nga aga ang presyo sang produktong petrolyo. 1 peso sa 95 centavo ang ginubo sa presyo sang gasolina kag 1 peso and 90 centavos ang ginubo naman sa presyo sang diesel. Yari ang report gikan kay Sherry Gray Santillan. Kin-anunsyar sa mga oil firms nga mayara sang pagnubo sa presyo sang produktong petrolyo sa ikatatlo nga semana nga sunod-sunod nga rollback. Suno sa Pilipinas Shell Petroleum Corporation, maganubo ang presyo sang gasolina sa 1 pesos and 95 centavos sa kada litro, diesel sa 1 pesos and 90 centavos, kag kerosene sa 1 pesos and 65 centavos. Epektibo ang pagnubo sa presyo alas 6 sang aga, Disyembre 6. Pahayag sa Department of Energy, ang rollback sa presyo ang nangin epekto sang lockdown sa China, mataas nga inventories kag ang padayon nga saka sang entries hike sa Estados Unidos. Santo sa latest nga datos sang DOE, ang year-to-date adjustments ang yara sa net increase nga 17 pesos and 75 centavos sa kada litro sang gasolina, 33 pesos and 85 centavos sa kada litro sang diesel, kag 27 pesos and 85 centavos naman sa kada litro sang kerosene as of November 22, 2022. Para sa foreign exchange rate, suno sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 56 pesos and 2 centavos. Samtang suno sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 41 pesos and 41 centavos, ang Hong Kong dollar ang may baylo nga 7 pesos and 18 centavos, ang euro ang may baylo nga 58 pesos and 94 centavos, ang Saudi Arabian rial ang may baylo nga 14 pesos and 89 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. 66 pesos and 30 centavos ang presyo sang unleaded, 66 pesos and 50 centavos tubtob 66 pesos and 70 centavos ang presyo sang premium. Kag 70 pesos and 15 centavos tubtob 73 pesos and 15 centavos naman ang presyo sang diesel. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Cherry Gray Santillan para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radio. Bombo!
Samtang kanto naman kita sa aton nga balita sa hinampang sa aton nga FIFA World Cup 2022. Nalutos sang Croatia ang Japan pinag sa penalty shootout matapos na nangin 2-man kahugot nga hampang sa ilang World Cup last 16 match sa Al Hanoub Stadium sa Qatar. Bangod sini mag-aabanse na sa quarterfinals ang Croatia samtang ang Japan ang nataktak na sa kompetisyon. Ang score ang nagtakop sa 1-1 draw sa pahampang samtang 3 ka goal ang napasulod sang Croatia sa penalty shootout tapang isa lamang ang napasulod sang Japan. Si Mario Pasalic sang Croatia among nakapasulod sang ginakabig winning spot kick. Sa nanginhampang ang Croatia, amo ang masami nga nagakapot sang bola kagyara sa opensiba sa first half. Samtang ang Japan ang nakalaylo lamang kang nagahulat sang madasig nga counter-attacks. Antes matapos ang first half, madinalag-on nga nakapasulod sang goal sang Japan sa ika-43 minutos. Pinagi kay Daizen Maida nga nagresulta sa ilang 1-0 lead. Nahimo naman nga mapana sang Croatia ang lead sa second half sa pag-goal ni Ivan Perisic sa ika-55 minutos. Ang pagpatas sa 1-1 nga score. Ang liwat naman nga nagbuhi sang init sang hampang sa magkasumpong nga team kung sa diin sila nagbayluhan ay pasang pila ka mga goal attempts apang matapos lamang ang 90 minutes game regulation nga nagpabilin sa 1-1 ang score. Mahimo sa bangod sa patas nga hampang sila ang ginhatagan sang additional nga 30 minutes agod nga mahisayran kung sino ang magadaog apang natapos gihapon nga wala sang dugang nga naka-goal. Bangod sini ginpatigayon na ang penalty shootout nga among magaserbe nga tiebreaker. Duha sa mga penalty kickers ang Japan ang napaslawan nga makahupman sang goal bangod sa mapag-on nga pagbantay ni Croatian goalkeeper Dominik Livakovic nga ginalantaw nga kabigo ni national hero sa pagpauli sini sa ilang pungsod. Sa pinakabahin, ang duwa sa nauna nga mga penalty kickers sang Croatia ang nakahimo naman sang goal kag wala napunggan sang Japanese goalkeeper. Nahimo naman nga makapasulod sang ikatatlo nga kicker sang Japan. Sang taon napaslawan nga makagol ang Croatia sa ikatatlo nga kahigayonan nga nagresulta sa 1-2 nga goal sa penalty shootout. Ang ikaapat nga penalty kick ang ginpatigay naman ni Japanese captain Maya Yoshida apang ini napunggan sang Croatia apang si Mario Pasalic nga ikaapat nga kicker sang Croatia among nagpanas na sang handom sang Japan nga makasulod sa quarterfinals. Samtang sa dugang pangabalita ginpahayag ni Bombo International Correspondent Josel Palma nga nagpreparar gid sang maayo si Coach Hajime Moriyasu sa hampang sa Japan agud nga sila makasulod sa round of 16 apang kagabi. Wala sila nangin madinalagon kay natapos na ang 2022 FIFA World Cup journey. Aminado si Palma nga mabaskog nga kontra ang Croatia bangod sa world ranking sila ang rank 12 samtang Japan ang rank 24. Apang sunod siya sa karon hindi na mabasihan ang ranking bangod ang kada team ang naga-improvement sila nga preparasyon kag estratehiya. Actually, Bombo Pons, ang aton nga coach, no, si Hajime Moriyasu, ang nag-preparar gid subong sing maayo parang makalusot sila sa round of 16 Bombo Pons, no, kay bangod man nga ang Croatia is a very tough team man ini siya. Ang kabayan sa pagpayag ni Bombo International Correspondent Josel Palma, direkta sa Japan. Samtang wala nasang nabilin nga Asian contender sa FIFA World Cup 2022 matapos nga malutos man ang South Korea sa hampang batok sa Brazil para sa last 16 matches. Bangod sini, ang Brazil ang sulod na sa quarterfinals kag makasumpong ang Croatia. Madunduman nga ang Brazil ang nagtap sa Group G matches samtang runner-up naman ang South Korea sa Group H. Sa umpisa pa lang sang hampang gilayon nga nakapasulod ang Brazil pinagi kay Veni Jr. nga nakagol sa 7th minute sang first half. Inayang ginsundan pa sang ace players ang team nga si Neymar da Silva Santos sa ika-13 minutos pinagi sa penalty kick. Nadugangan pa sang duha ang puntos ang Brazil. Sa ika-29 minutos pinagi kay Richarlison kay Lucas Paqueta sa ika-36 minutos bangod sini. Ang first half sang hampang ang nagtakop sa 4-0 pabor sa Brazil. Wala naman nadulaan sang paglamon South Korea kung sa diin sila nakahimo pa sang goal sa ika-76 minutos pinagi kay Paik Sung-hoo. Matapos ang pagkapiyerde sa Japan batok sa Croatia kagabi, kag ang pagkalutos ng South Korea sa Brazil subong nga kaagahon. Napanas na ang paglaom kuntani para sa All-Asian quarterfinals.
Kag sa balita sa entertainment, ginabulong pa ang bronchitis ng aktres nga si Sunshine Dizon bisan negatibo na ini sa COVID-19. May chika si Bombo Cherry Grace Santillan. Ginpahayag sa aktres nga si Sunshine Dizon nga negatibo ini sa COVID-19. Apang padayon sa karon nga ginabulong ang bronchitis. Makit-an sa Instagram post ni Dizon ang picture sini nga naiyara sa ospital kag nagagamit sang ventilator. Santo sa caption niya, iya ginpahayag nga nalipay ini sa wala nagpositibo sa COVID. Ang 39 anyos nga aktres ang yara na sa ospital humalin sang Sabado. Nga santo sa update sini sa social media, ginpost ang aktres nga laying in a hospital bed alone at 3 a.m. Kagdugang pa sa caption niya nga narealize sini nga mayara sang tawo nga makasarang magpagiho sang bukid para lang maupod ang pinalangga. Apang mayara sa mga tawo nga nagahatag sang mga excuses bangod nga indi sini ang prioridad. Suno kay Dizon, malabot na niya ang edad nga 40 sa madason nga tuig. Nga madamo sang paghinulsol, apang wala siya nakahibalo kung paano magbalik sa kung ano sini sang nanligat. Iya man ginpahayag nga sa karon, apisar nga wala ini nakahibalo sang sabat, padayon lamang ang iya pagpangadi sa Ginoo, nga malet go ang sakit kag guilt nga nabatsyagan. Nagbulagay si Dizon kag ang asawa sini nga si Timothy Tan sang tuig 2016 kag mayara sang duwa ka kabataan. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radio. Bombo! Oras sa Bombo Radio Bukal Philippine Standard Time, 45 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa aga. Amo yadto makabombo kabugusan naman niya pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Martes, petsa sa sa bulan sa Disyembre ninyo tig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa ato naman niya, Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 19 ka adlaw na lang ng bilino kon 19 days to go before Christmas. Kaya karon standby na kita sa masunod nga programa ang Bombo Report Second Edition upod kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa katapusan kami na inyo nang tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro the Second para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radio. Bombo! Kakaroon sa ato naman niya Bombo News Analysis yung padala sa aton maukod nga tagpalamati pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo akon pondo para sa Wealth Fund. Kita sa hagna nga ginaduso sang duha ka mga kongresista pundo para sa Maharlika kontribusyon naton sa SSS kag GSIS malamita. Maharlika Wealth Fund kun ini ang pagatawgon 275 bilyones ka pesos nga una nga pundo nga kinanglanon. Nakaibalo bala kamo kung sa dinini pagakwaon? Dako nga bahin ang sa GSIS kag SSS naton nga kontribusyon. GSIS nagahuyango naman nga daan. 560 bilyones ka pesos ang kakulangan. SSS ang utroman 6.9 trilyones ka pesos ang pundo nga talabunan. Kung buhinan ini sang gobyerno agud ang Maharlika mapunduhan, kaysa investment kuno sang gobyerno ini labing kinahanglan. Aton nga kwarta ang mabutang sa alang-alang. Igasugal sang gobyerno kadalagaan wala sang kasiguruhan. Siling ni Anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo, accountable man sini kuno ang Pangulo. Gani safety measure ang ginpasiguro agud maproteksyonan kag mapauswag ang pundo. Bahala kamo kung anong inyo pinsaron. Ilabi na sa mga diehard di bongbong. Mismong iautod nga si Senador Aimee sa sining Maharlika Wealth Fund hindi man kumporme. Ang ini pauna-una ang pananaawa naging padala ni Jason Kahilig sang Silay City, Negros Occidental. Sa mga Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene, nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream.
kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag Ang nabilin antas ang alas sa Shuttle Saga. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Report Second Edition nadlawas sang Martes sa PETSA 6 sa bulan na sang Disyembre sa bawat 2022. Unang adlaw sang Miyerkules sa katapusan nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga maginakaupo na niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Uptay kita asala sa siyat ang atak na sa mga aga sa dalawang sa inyo sang dugang nga mga balita lokal. Mga nabalaga sa aton mga police station sa diri sa Maya Syudad sa Bacolod, kalakipan na sa Maya probinsya sa Negros Occidental. Ginapreparar na sa Escalante City Police Station ang kaso nga gapa sa kabato ka sa 59 anyos ang lalaki nga nakuhaan na sang armasotang matapos nga magamaoy dito sa ilang mismo nga lugar. Kagarestado man isa ka persona nga wanted sa kasagwan matapos sa ginaserbihan sa bandamiento de aresto sa area sa barangay Banago. Bobo Carla may defensor sa liwang mga detalye sa Kamin.
Yes, sa Bombo Arlene, 59 anyos nga lalaki ang gindakop no kay tungod nga ini siya nagamaoy Bombo Arlene sa may Barangay Langob, Escalante City, Negros Occidental. Ang suspetsado diri kilala kay Rolando Jimenez. Rolando Jimenez kag residente ini sang sitio Cagay 5, Barangay Langob, Escalante City, Negros Occidental. Suno kay Pulis Lieutenant Janus David, BCOP akong Deputy COP sang Escalante City Police Station. Ini Bombo Arlene nagamaoy ini ang sospetsado kag nagapanaya ini siya sang isa ka o kung nagapanaya ini siya sang improvised shotgun kag Bombo Arlene sa gilayon ginrespondihan ini sang mga katapos ang personal sang Filipino Coast Guard Bombo Arlene kaya mo ini ang malapit sa area. Nakuhaan ini siya sa isa ka unit nga improvised shotgun nga mayara sang magazine ako na mayara sa 4 ka live ammunition sang 12 gauge shotgun na Bombo Arlene, isa ka chamber nga mayara sa akon chamber load sang 12 gauge shotgun na Bombo Arlene. Sa subong yari na ini siya sa kustudiya sang Escalante City Police Station for proper disposition. Bombo Arlene, pamatian nato ng pakayag gikan kay Police Lieutenant Janus David. Mayara sa concerned citizen na nag-report sa barangay kag ka-create siya sang alarming scandal. 59 years old ka resident ng Escalante City. Message ni ato na si barangay Captain Ladislao Pontevedra kag ang iyang standard na si Antonio Pulan. Kay lapit sa ila ang opisina sa aton nga Philippine Coast Guard. Nagpangayo sila sang assistant. Tapos ang aton nga Philippine Coast Guard sa aton nga mga barangay official nagkadto dito sa sa suspect. Kag natigayon ini nga madakop kag nagposes ang armas lutang. Nakuha sa iya sa improvised shotgun. Tapos may ini ng inserted magazine na may load na 4 ka light ammunition sang 12 gauge shotgun. Tapos ang iyang armas na chamber loaded pa. Ngayon na anytime pwede na maglupok kay may load na siya. Pasakalibiton niya na. Nakainuman siya sang natabo. Tapos kinapantutukan niya ang mga tao. Tinood ang iyang masugata. Mga pinatutukan niya sang iyang armas. Mga nakakreate siya sang alam sa mga ingot niya. Mga nag-report sa barangay. Base sa sa barangay, permi man daw na siya. Gamo na siya. Permi na siya sa Maoy. Amo ginang iyang permi nga ginaobra. Ang Maoy galing subong, yung pagwaya ng iya armas. Amo na nga naalarma na ang barangay, amo na nga bulig sa aton nga Philippine Coast Guard. Amo na nga ginaresto na lang gid siya. Agindala diri sa turnover diri sa station. Violation of para 18591, legal possession of firearms. Magandang problema. Basta nga ginido mabala mo Carl nagsaka sa utok. Mugid sakto gid Bombo Arlene no. Ti permi ini siya nagamaoy dira sa ila sini nga barangay. So sini nga tinion nagpagwa na ini siya sa iya sini nga shotgun. So ti dasig man ang mga concerned personnel para citizen nga nagpadulong sa area sa Coast Guard kag nagpangayo sa bulig Bombo Arlene. Okay. Yes, Bombo Arlene, samtang isa ka lalaki ginserbihan sang warrant of arrest sa pagbayular sang RA 9165 Bombo Arlene. Ini siya target list na ini siya sa target list sang PDEA regional PDEA Bombo Arlene kag ari man ini siya sa target list o top 8 target list man ini siya sa BCPO Bombo Arlene. So ini siya amo aging kilala kay o kung any Bombo Arlene elemento ini kung ginpadaygen dakop ini siya sa katapos ng PDEA Police Station 3 kag CDEO kag PNP DEG Bombo Arlene. Ini siya kilala kay Jojan Villar. Jojan Villar, 34 anyos, kag taga Sitio Sibukaw, Barangay Banago, Syudad sang Bacolod Bombo Arlene. So samtang ginaaresto ini siya, ginpalukpan niya ang mga arresting officer. Pero mayo lang Bombo Arlene, wala na iguan ini nga mga personnel. So na-recover sa iya isa ka caliber 45 nga mayara sang 2 ka live ammunition Bombo Arlene. Sa subog yari na ini siya sa kustudiya sang Police Station 3 for proper disposition. Sige, Bombo Carl, thank you, Ged.
Bombo Arlene na may nag-report gikan sa patrol ng si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carla May Defensor. 2 minutos na nabili natin sa alas 7 sa aga. Ginaremind nato na si Mama Cheryl May Villapa dira sa Maya Murcia. Cheryl May Villapa sa Murcia Negros Occidental. Ikaw ang aton nga winner alas 7:30 kagabi. Meron ka sa tub sa 8 sa bangaga para i-claim ang imong premyo sa aton nga daily draw sa 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Again, Mama Cheryl May Villapa. Ginlawag ka alas 7:30 kagabi. Meron ka sa tub 8 sa bangaga para mag-claim sa imong premyo sa 1-2 Panalo Part 21 na promo ng Bombo Radio 1 Star FM. 1 minuto na bininanta sa alas 7 sa aga. Standby ka mo magasulod ng Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang Summer Capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang Summer Capital of Negros Occidental, ang Don Salvador Benedicto o kon DSB. Magandang umaga, Pilipinas! Sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ho ngayon ng Martes, ika-6 ng Disyembre 2022. At sa ating Christmas countdown, 19 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, oil price adjustment ipinatupad ng iba't ibang oil companies. Consolidated version naman ang proposed 5.2 trillion pesos na national budget niratipikahan na ng Kamara. Senior Deputy Speaker Gloria Macapagal-Arroyo suportado ang pagtatag ng Maharlika Wealth Fund. At deployment ng mga overseas Filipino workers sa India sinuspindi ng pamahalaan. Alamin kung bakit. 10 individual naman na iligal na nagbebenta at gumagawa ng paputok, kinasuhan na ng Philippine National Police. At mamaya sa ating FIFA World Cup update, Croatia at Brazil magharap sa quarterfinals matapos magwagi sa kanilang laban sa round of 16. Mamaya sa ating international news, si Chinese President Xi Jinping bibisita sa Saudi Arabia at ang Russia naman inakusa ng Ukraine sa pag-atake sa kanilang airfield. Sa atin pang local showbiz o local sports news, naturalization itong si Justin Brownlee, abot kamay na raw matapos na maaprubahan na ito ng Senado sa ikalawang pagbasa. At ngayon sa detalye ng mga balita. Magkakasabay na nagpatupad ng bawas presyo sa kanilang mga produktong petrolyo ang ilang kumpanya ng langis. Mayroong 1.95 sa kada litro ang ibinawa sa gasolina, mga kabombo, at meron naman na 1.90 kada litro ang naging rollback para sa diesel. At yung kerosene ay 1.65 ang naging rollback para sa bawat litro nito. Unang nagpatupad ng bawas presyo mga kumpanyang Caltex kaninang alas 12:01 ng hating gabi, habang kaninang alas 6:01
Nitong umaga lamang ang mga kumpanya ng Shell, Sea Oil, Petron, Flying Bee, Petrogas, PTT Philippines, Jetty Petroleum, Phoenix Petroleum at mamayang alas 8:01 ng umaga ay magpapairal din ng kanilang rollback ang clean fuel. Itinuturong dahilan pa rin ng naturang bawas presyo ng mga produktong petrolyo ay ang dahil daw sa paghina ng demand nito. Sa dagdag pang balita, ang consolidated version ng proposed 5.2 trillion pesos na national budget niratipikahan na ng Kamara. At si Senior Deputy Speaker Gloria Macapagal-Arroyo naman suportado ang pagtatag ng Maharlika Wealth Fund. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Annalise Soberano. Niratipikahan na kagabi ng House of Representatives ang committee report ng Bicameral Conference Committee na naglalaman ng consolidated version ng proposed 2023 5.268 trillion na national budget. Sa regular session kahapon ng Kamara, si Majority Floor Leader at Masambuanga City 2nd District Representative Manix Dalipe ang pumilos upang pagtibayin ang ulat ng Bicameral Committee na maaprubahan kahapon ng umaga. Pinangunahan ni House Speaker at later 1st District Representative Ferdinand Martin Romualdez ang viva voce voting. Sa ratifikasyon ng Kamara, hihintayin ng mga mababatas ang ratifikasyon ng Senado. Pero kagabi, niratipikahan na rin ito ng Senado at sa kanila ipasa ang pinakabagong bersyon kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para sa kanyang lagda. Sa sandaling napirmahan na ng Pangulo ang General Appropriations Bill, ito ay magiging batas. Una nang inihayag ni Senator Sani Angara at ako Bicol Representative Elizalde Co na may mga pangunahing pagbabago sa 2023 General Appropriations Bill. Dalawa sa mga kapansin-pansing pag-amyenda ay ang pagpapanumbalik ng 150 million na confidential and intelligence funds ng Department of Education at ang 10 billion pesos naman na pondo ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCA na pondo na orihinal na tinapyasan dahil sa mahinang absorptive capacity o ang pagpamahinang pagpapatupad ng mga programa. Ilan sa mga ni-realign na mga pondo ay inilaan naman sa mga mahahalagang programa tulad ng libreng sakay na proyekto, pagtayo ng mga hospital sa mga probinsya at sa edukasyon. Pakinggan natin ang pagratifika ng Kamara sa 2023 General Appropriations Bill sa pangunguna ni Majority Leader Manix Dalipe at Speaker Martin Romualdez. Mr. Speaker, we are in the seat of the Bicameral Conference Committee report on House Bill number 4488, an act appropriating funds for the operation of the government of the Republic of the Philippines from January 1 to December 31, 2023. Mr. Speaker, in accordance with our rules, I move that we ratify the said Bicameral Conference Committee report. There is a motion to ratify the Bicameral Conference Committee report on House Bill number 4488. All those in favor say aye. Aye. All those against say nay. The ayes have it. The Bicameral Conference Committee report on House Bill number 4488 is hereby ratified. Martin Romualdez. Samantala, suportado naman ni dating Pangulo at ngayon House Senior Deputy Speaker Gloria Macapagal-Arroyo ang House Bill 6398 o ang panukalang Maharlika Wealth Fund. Sa isang pahayag, sinabi ni Congresswoman Arroyo na kumpiyansa ito sa layunin ng nasabing panukala at binigyang diin na hindi naman na bagong ideya ang sovereign wealth funds dahil may mga mambabatas na rin ang nagsusulong dito. Partikular si dating Senator Bam Aquino na kanya itong isinulong noong 2016. Punto naman ni Congresswoman Arroyo na ang tagumpay ng anumang pondo ay nakadepende sa magandang pamamahala. Sa bersyon na isinusulong dito sa Kamara, ang Maharlika Wealth Fund,
si Pangulong Bongbong Marcos ang tatayong chairman of the board. Naniniwala si Arroyo na isang powerful statement na ang pinakamataas na opisyal ng bansa ay siyang ultimate accountable o mananagot sa sambayanang Pilipino kapag naging masama o pumalpak ang itong Maharlika Wealth Fund. Sa sandaling maging operational na ang Maharlika Wealth Fund, maaring kumuha ng payo ang Pangulo mula kay Secretary Benjamin Diokno ng Department of Finance. Dagdag pa ni Congresswoman Arroyo na ang pamahalaan kasi ay talagang mayroong pondo para i-invest gaya ng financial assets ng government financial institution o ang reserba mula sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Para sa mga mambabatas na isa ring ekonomista, walang dapat ikatakot ang publiko sa Maharlika Wealth Fund dahil ang pampuhunan na gagamitin ay mga investable fund na ini-invest ng mga government financial institution. Mula Bombo Kamara. Anali? Yes, Bombo Dennis. Oo, ang nais kong malaman yung pagsusumiti ng enrolled bill. Pagka sinabing enrolled bill, ito yung reconciled na ito, Bombo Anali, ng dalawang kapulungan ng Kongreso. Kailan kaya ito makakarating sa mesa ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr.? Meron kasi siyang lakad patungo ng Belgium. So may schedule na ba kung kailan may paparating yung kopya ng General Appropriations Act, Bombo Anali? Oo, tama ka, Bombo Dennis. Ang sabi kasi naretipikahan na rin sa Kamara at Senado kagabi. So, posible ngayong araw ay imprenta na itong consolidated version ng General Appropriations Bill natin for 2023. At pagkatapos within this week, Bombo Dennis, ay isasubmit na ito sa Malacanang para nga sa paglagda ng Pangulong Bongbong Marcos. So ayon naman kay House Speaker Martin Romualdez na posible bago umalis ng bansa ang Pangulong Bongbong Marcos na pirmahan na niya itong 2023 General Appropriations Bill, Bombo Dennis. Oo. Si Speaker Romualdez, sasama din uli siya doon sa lakad ng Pangulo, Bomboan. May information na ba dyan sa leadership ng House of Representatives? Tama ka, Bombo Dennis. Kasama siya, kabilang siya sa Philippine delegation. Itong gagawing pagbisita ng Pangulong Bongbong Marcos sa bansang Belgium. Kagabi nga, pinangunahan ni Speaker Romualdez ang Christmas tree lighting dito sa Kamara. So ito ay hudyat na rin ng holiday, Bombo Dennis. Kaya puspusan din yung mga committee hearings at itong mga panukalang batas na isinusulong ng ating mga mambabatas dahil sa darating na September 17 ay ito yung huling araw ng sesyon ng Kamara dahil holiday break na, Bombo Dennis. You mean December 17? Tama ka. December 17, yan ang huling araw ng Kamara para nga sila ay mag-holiday break. So, inaasahan na magtuloy-tuloy din yung itong pagbiyahe ni Pangulong Bongbong Marcos sa Belgium kasama si itong Speaker Martin Romualdez. Alam naman natin, Bombo Dennis, na every biyahe ni Pangulong Marcos ay kasama talaga itong pinsan niya na si Speaker Martin Romualdez, Bombo Dennis. Sige, with that, maraming salamat sa mga update, Bombo Anali. Mula Kamara, Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! 10 minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Pumili ang Commission on Elections ng 5 malls sa National Capital Region para sa kampanyang Register Anywhere. Inihayag ni COMELEC spokesperson Rex Laujanco na nagtatag sila ng registration site sa mga mall upang sa Metro Manila residents na nagnanais na makaboto sa kanilang munisipalidad at kung saan man sila lugar nakarehistro ay maaaring makapagpatala doon sa naturang mga mall. Dagdag pa niya na ang mga thumbprints at biometrics na kinukuha sa mga registration site ang ipinadadala sa munisipalidad o kaya naman ay Commission on Elections branch sa mga butante o para sa mga butante. Iginit ito na ito ay mabuti para doon sa mga mag-aaral at mga nagtatrabaho sa Metro Manila na walang oras makapunta ng personal sa kanilang mga lalawigan.
Samantala, tinanggal naman ng National Grid Corporation of the Philippines nitong Lunes ng gabi ang yellow alert sa Luzon at Visayas Grid dahil yan sa receding system demand. Ayon pa sa National Grid Corporation of the Philippines na dakong alas 7 ng gabi nang tinanggal nila ang nasabing yellow alert. Nauna nang inilagay ng kagawaran sa yellow alert ang Luzon mula alauna ng hapon hanggang alas 4 ng hapon at mula alas 5 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi matapos ng 4 na power plant ay napilitang namatay at 3 iba pa ay nalimitahan ang kapasidad nito. Habang sa Visayas area naman ay nakascheduled mula alas 4 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi matapos na mapilitang mawala ng supply ang kuryente ang 4 naman nilang planta. Sa mga karagdagan pang balita, naghain ng petisyon ang mga labor groups para sa 100 pesos na arawang dagdag na sahod para sa mga manggagawa sa Metro Manila sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Ang workers organization ay pinangunahan ng kapatiran ng Union at Samahang Manggagawa. Sinabi ng chairman ng grupo na si Ray Almendras na inihain nila ang naturang petisyon sa ngalan na rin ng minimum wage earners sa agricultural at non-agricultural sector. Gayon din sa retail, trade at manufacturing groups sa National Capital Region na binabawasan ang sweldo dahil naman sa tumataas na mga presyo ng bilihin. Ang petisyon na taasan ang minimum na sahod ay nagmula sa pangangailangan ng mga empleyado na mabawi ang nawalang halaga ng kanilang sweldo. Makakayanan umano ang pagtaas ng halaga ng pamumuhay at magkakaroon ng marangal na pamumuhay bilang karaniwang manggagawa. Hiniling ng nasabing grupo sa Tripartite Wages and Productivity Board na magkaroon ng bagong wage order dahil tumaas ang inflation mula sa 2.5% noong Oktubre ng nakalipas na taon hanggang 7.7% noong namang nakalipas na buwan ng Oktubre ng taong kasalukuyan. Sinabi ng grupo ng pang-araw-araw na minimum na sahod na 570 pesos sa Metro Manila ay isinasalin lamang sa 11,400 pesos kada buwan para ho sa isang karaniwang manggagawa na nagtatrabaho 5 araw kada isang linggo. Nauna nang inihayag ng Philippine Statistics Authority na ang isang household ay nangangailangan ng hindi bababa sa 12,000 mahigit kada buwan upang makaligtas o makalusot doon sa poverty threshold. Sa dagdag pang balita naman, suspindido ang deployment ng mga overseas Filipino workers patungong India. Idiniklarahan ng Philippine Overseas Employment Administration ng India bilang isang non-compliant country. Ayon yan sa nakasaad sa ilalim ng Republic Act 10022 o ang Migrant Workers and Overseas Filipinos Act. Sa isang advisory, sinabi ng kagawaran na ang deployment ng mga overseas Filipino workers ay pinapayagan lamang sa mga bansa kung saan ang mga karapatan ng mga Filipino migrant workers ay protektado. Sinabi ng ahensya na ang deklarasyon ay batay ito sa assessment ng Philippine Embassy sa New Delhi, India. Sa ilalim ng batas, pahihintulutan ng gobyerno ang deployment ng mga overseas Filipino workers sa mga bansa kung saan pinoprotektahan ang kanilang mga karapatan. Napagalaman na sa 2,000 overseas Filipino workers sumano ang kasalukuyang nakabase ngayon doon sa India. Bago na tayo ng ulat mula sa ating mga kasamahan pa, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Nasa 10 individual na iligal na nagbebenta at gumagawa raw ng paputok ang kinasuhan ng Philippine National Police. Magsilbi namang babala. No? May ulat si Bombo Marlene Padiernos. Nasa 10 katao na ang ilegal na nagbebenta at gumagawa ng mapuputok mula sa lalawigan ng Bulacan ang arestado na nga ng pulisya. Sa gitna pa rin ito, naging direktiba ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. sa buong hanin ng pulisya na magsagawa ng mga operasyon laban sa mga illegal manufacturers, retailers at dealers ng mga paputok. Sa pagkatanong ng Bombo Radio Philippines kay
PNP Firearms and Explosive Office Acting Chief Police Colonel Paul Kenneth Lucas ay muli niyang iginiit na mahigpit na ipinagbabawal sa bansa ang pagbebenta o importasyon ng mga paputok na gawa sa ibang bansa. Batay kasi sa pag-iikot ng bomba radyo sa ilang mga tindahan ng mga paputok ay nabanggit ng ilang mga tendera na ating nagapanayam na karamihan daw sa kanilang panindang paputok ay gawa sa ibang bansa at saka ipinapadala rito sa Pilipinas upang dito ibalot. Nang sa ganon ay lumabas na made in the Philippines ang mga ito. Ayon kay Lucas, ang naturang gawain ay itinuturing pa rin na illegal dahil ito nga ay finished product mula sa ibang bansa, katulad na lamang ng mga hindi lisensyadong gumagawa at nagbebenta ng mga paputok dito. Aniya, sa ngayon mayroon ng isinasagong follow-up operations ang mga Regional Civil Security Service Units, partikular na sa ilang bahagi ng Region 3 at Region 7 sa Cebu, ukol sa ganitong uri ng modus operandi ng mga smuggler ng mga paputok. Narito pa ang bahagi ng pahayagan ng ating panayam kay PNP Firearms and Explosive Office Acting Chief Police Colonel Paul Kenneth Lucas. It is still considered finished product, yung mga firecrackers na yan. So long as hindi yung license manufacturer yung pinanggalingan ng mga paputok na yan. Well, meron na, no? Kino-coordinate namin ito sa mga RCSUs because if EO, ang ginagawa namin is nag-i-inspect and kino-coordinate namin ito sa mga regional civil security unit natin and also doon sa mga police stations para mag-conduct ng operations. Well, sa record ng FEO, meron na pong 10 na nahuli. Ang mga ito ina-file na ng kaso. Well, meron na pong instruction si Chief PNP sa CSG to conduct operations against dito sa illegal retailers ng mga illegal na paputok. We call it illegal because ito po ay ipinasok na finished product, hindi ito raw products. Raw materials, I mean. Yan ang bahagi ng ating panayam kay PNP Firearms and Explosive Office Acting Chief Police Colonel Paul Kenneth Lucas. Samantala, Bombo Dennis Bombo Jean, magpapakalat ang Philippine National Police ng halos 200,000 kapulisan para sa nalalapit na selebrasyon ng Kapaskuhan at Bagong Taon. Ito ay bilang bahagi pa rin ng paghahanda ng pambansang pulisya sa pagtiyak ng seguridad at kaligtasan ng publiko ngayong holiday season. Ayon kay PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr., aabot sa 192,000 na mga pulis o katumbasiyan ng 85% ng kanilang buong puwersa ang ide-deploy sa mga pampubliko at pagtaong lugar tulad ng mall, park, paliparan, pantalan at mga bus terminal. Kaugnay nito ay kakanselahin din aniya ang lahat ng leave ng mga pulis mula December 15 hanggang January 10 para sa dagdag na tao, habang maging ang mga pulis na karaniwang naka-assign sa mga administrative works ay aatasan din ng patrol duty ngayong magpapasko at Bagong Taon. Narito pa ang dagdag na pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. Academy members and about 17 police regional officers will have a ready contingent of standby support force that can be called upon short notice for rapid deployment to augment local daily units in law enforcement and public safety operations. Based on historical data, the saturation of police personnel during the holiday season is the traffic incidents under check. However, the major public safety issues associated with the regularly and festive atmosphere of the holiday season remain to be a major concern when we will travel on young ladies to the provinces. Yan ang bahagi ng pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. Kung maalala, una na rin sinabi ng Philippine National Police na bukod sa mga pulis na nasa assistance desk, ay magpapakalat din sila ng mga non-uniformed police personnel para naman sa dagdag na pagbabantay pa rin sa mga lugar na posibleng samantalahin ng mga masasama at mapagsamantalang loob. Bombo Dennis, Bombo Jane, bukod dito ay patuloy naman ang panawagan ng Philippine National Police sa publiko na maging mapabatyag pa rin at palagi mag-ingat kontra sa mga masasamang tao ngayong panahon ng Kapaskuhan at Bagong Taon. Bombo Dennis, Bombo Jane. Sige, maraming salamat. Ingat ka, Bombo Marlene. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Sa dagdag pa mga balita, inanunsyo ng Department of Energy na dapat asahan ng publiko ang power grids na nasa yellow at red alerts paminsan-minsan dahil nga sa masikip na supply habang itinutulak nito ang panawagan para sa energy efficiency. Sa ikatlong pagkakataon sa loob ng 2 linggo, muling inilagay sa yellow alert ang Luzon grid dahil sa sapilitang pagkawala ng ilang power plant. Una nang itinaas ang red alert sa Visayas grid ngunit agad ding inalis. Pagkatapos ay inilagay ito sa yellow alert mula alas 4 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi. Ayon pa kay Energy Secretary Rafael Lotilla, ang mga yellow at red alert na nagaganap nito mga nakarang araw ay hindi mawawala sa isang gabi lamang. Responsibilidad anya natin kasamang pribadong sektor na pamahalaan ang paglipat na ito. Ang energy efficiency at conservation ay mahalagang elemento ng paraang itong pasulong. Dadagpa ni Lotilla na ang bansa hindi maaaring maghangad na magkaroon ng parehong antas ng pagkonsumo ng enerhiya sa mga mauunlad na bansa. Sa mga karagdagan pa nating balita, ibinahagi ng pamunuan ng Transport Network Vehicle Service o TNVS na mayroon silang alok, good news, na libreng sakay sa ilang drivers at operators na miyembro ng kanilang grupo para sa holiday season. Sinabi ni Transport Network Vehicle Service Coalition spokesperson Ninoy Mopas, magsisimula ang libreng sakay sa Disyembre 16, kasabay huya ng pag-uumpisa ng simbang gabi hanggang Enero 1, bagong taon naman huyan para sa taong 2023. Paliwanag ni Mopas, gagawin ito ng random. Ayan. So, pipiliin ho ng naturang grupo ng Transport Network Vehicle Service kung sino-sino yung mabibigyan. Sino nga ba yung qualified? Ito ho, prioridad na mabigyan ho ng nasabing serbisyo ang mga senior citizens, mga buntis, persons with disability at iba pa. Samantala, umaapila naman ang grupo ng Transport Network Vehicle Service Alliance of the Philippines sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Nadagdagan pa ang pagbubukas ng slots para ho sa kanilang hanay. Sa ganitong paraan naman ay matutulungan ng kanilang mga kasapi na mabigyan ng maayos at matiwasay na biyahe yung mga pasahero alinsunod rin sa pangangailangan. Handaan niya silang makipagtulungan sa pamahalaan para mapagbuti ang ride-hailing service ng ating bansa. Umapila rin sila sa publiko na isumbong yung ilang drivers kasi marami ho ang naitatala na mga violators din ng miyembro ng Transport Network Vehicle Service, kaya ang paghimok ay isumbong agad kung kakikitaan daw ng mga paglabag ang kanilang mga miyembro dito sa mga umiiral na batas trapiko. Samantala naman, hindi makumpirma ng Philippine National Police kung may patunay na buhay pa ang 34 na nawawalang sabungero. Sinabi ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr., inaasahan na ng kanilang hanay ang pinakamasamang nangyari sa mga sabungero. Anya, ang mga cellphone at ilang piraso ng mga ebidensya lang ang unti-unti nilang na-recover. Tiniyak naman ito na patuloy na hahabulin ng Philippine National Police ang hustisya para sa kanila kung ano man ang nangyari sa mga nawawalang sabungero. Una rito, sinabi ng Philippine National Police na wala pa rin mapagkakatiwala ang lead sa kinaroroonan ng 34 na mahilig sa sabong na nawawala mula pa noong nakaraang taon. Magugunitang inilabas ng Criminal Investigation and Detection Group ang composite sketches ng 2 suspect sa pagkawala ni Michael Bautista, isa ito sa 34 na nawawala sa Santa Cruz, Laguna. Una na nagsampa ng mga reklamo laban sa 8 natukoy na tao at ilang John Does na sangkot sa kaso ng Manila Arena at laban na rin sa 5 tauhan ng pulisya at kanilang mga kasamaan sa kasong kidnapping ni Ricardo Lasco noong unang bahagi ng taon. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, oras natin sa buong kapuluan, 25 minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Dahil nga dyan sa balitang kakabanggit mo lamang, Bombo Jane, mga kabombo, mga ka-Star Nation, ay minarapat nating kausapin ang Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group spokesperson, Police Major May Ann Cunanan. Sa Bombo Radio Philippines, we're nationwide, worldwide. Si Bombo Dennis Hamito po ito, together with me, si Bombo Jane Buna. Magandang umaga po sa inyo, Major. Magandang umaga po. Magandang umaga din po sa ating mga tagapakinig.
Opo, nababanggit ho itong issue ng tungkol sa mga missing sabungeros. Ilan na po yung mga suspect at persons of interest dito sa kaso ng missing sabungeros so far, Major? So, as of now, meron na tayong 7 identified security personnel. Of course, kasama din po dyan yung si Mr. Julie Patidongan po, na na-file na po natin ng reklamo sa kasong kidnapping at serious illegal detention po. Meron din po tayong mga na-identify din po na mga police officers din po at mga police non-commissioned officers po na miyembro po ng mga police po. So, meron din po tayong mga several John Does na hanggang ngayon po ay hindi pa rin po natin natutukoy kung ano po ang pagkakakilanlan po ng mga ito. So, nadagdag na rin po yung isang, meron tayong facial composite po na kasama nga po ng Alice Rondon. So, ito po ay inaalam din po natin. Although meron na po tayong sketches ng kanyang mukha, ay humikayat pa rin kami ng mga taong nakakakilala sa kanya para madagdagan po yung ating mga identified suspects po. Ayun, pinapakita po namin dito sa ating Facebook Live ang ilang kuha ng CCTV doon ho sa pinagbasehan ng sketches. Okay, bago po ako umusad, Major, doon sa ilang mga katanungan tungkol dito sa issue na ito, with your indulgence, may tanong din ang aking katandem dito, si Bombo Jane Buna. Bombo Jane? Major, tanong ko naman, kumusta po ang pakikipagtulungan ng mga pamilya ng mga biktima? As of now po, very close coordination po ang ginagawa po ng PNP CIDG sa mga families po nitong mga nawawalang tao na to. Yun din po yung naging resulta ng pakikipagpulong po ng ating DOJ Secretary at ng aming Director CIDG na si Police Brigadier General Ronald Oli po. Yun din po yung kanilang agenda din talaga na magkaroon po ng close coordination po ang pamilya po ng mga nawawala at ang kapulisan po natin. Dahil mayroon po tayong mga nakukuha din sa kanilang information. Tulad nga po ng video po na nailabas po o naibigay po sa amin, yung secret video po. Na-identify din po yon dahil din po sa tulong ng pamilya po ng mga nawawala. So katulad po nun, kapatid po at asawa po talaga ang nag-identify na kung sino po yung nandoon sa video po. I see. Okay, dito po uli sa akin ano po yung kung po pwedeng ilabas kung ano po yung napag-usapan sa naging meeting with the Department of Justice at yung pamilya ng mga nawawalang sabungero, aside doon sa briefing tungkol doon sa investigation, ano ho ang update doon sa naturang mga pag-uusap, Major Cunanan? Hinikayat po ng ating DOJ Secretary at ng Director ng CIDG na talagang talk, heart-to-heart talk po talaga na kayo ay huwag bibitaw sa kasong ito at kung meron kayong mga nakukuha pang mga impormasyon, dahil sa kanila din po talaga tayo unang nakakakuha talaga ng information dahil at sourcehan din po sa kanila talaga. So sabi po ng ating Secretary of Justice at ng ating Director sa IDG na kung from time to time makipag-coordinate sa ating mga kapulisan. Parang sa gayon ay kung may mga bago sila matuklasan o may mga bago silang informasyon na makukuha, or pwede natin silang i-build or i-connect sa mga investigation na ating kinakandak today. Okay. Bombo Jane, may follow-up ka? Major, nagagamit din ba sa investigasyon yung mga lumitaw na impormasyon sa Senate investigation? As sa investigation po, ay yes po, pwede po siya makatulong sa pagkakaroon o pag-build po ng isang, pwede po kasi siyang, true or pwede po siyang false. So, pwede po siya makatulong or maging lead po para po matukoy natin kung ano ba talaga yung katotohanan sa pagkawala ng mga to. So nakakatulong po siya sa ating pag-iimbestiga.
Okay, Major Cunanan, doon po sa pagtutok po ninyo, no, dahil sabi nga niyan, hindi lang naman sa Metro Manila, hindi lang naman dito sa mga karatig na lugar, may mga sabungero at mahilig sa isabong, etc. May mga iba pang lugar ba sa bansa na meron din kaparehong mga insidente so far sa inyo pong pagtutok po dito sa kaso po na ito, Major Cunanan? Yan po ay ating pang inaalam kung meron po bang mga insidenteng katulad nito na mga nawawalan tao sa mga sabungan. So, naghihikayat pa tayo, talagang pinaparating pa natin sa malalayong lugar ang balitang ito kasi para mai-report din sa atin. So nagpapasalamat kami sa mga media katulad po ninyo na talagang umaabot talaga sa far-flung areas yung mga ganitong balita. So open po kami sa kanilang report o sa kanilang complaint. Kung sakali man po merong pong katulad na ganitong insidente, maaari po silang pumunta sa aming mga opisina o pinakamalapit na police station na pwede niyong i-report kung meron po ba kayong mga kakilala na nawawala po sa mga sabungan o mga cockfighting arena po. Now, one just last point, Major Cunanan, maliban ho dito sa Department of Justice na nakakatuwang po ng Criminal Investigation and Detection Group, ano pa ho yung mga ahensya na natatap na ngayon para makita po ng publiko kung gumagalaw talaga yung pamahalaan hinggil ho dito sa mga kaso po na kahalintulad nito. Dahil napakarami, 34 ho yung nawawala. No? Ano po yung iba pang mga ahensya na katuwang na po ninyo so far? So ngayon po ay katuwang po natin ng National Bureau of Investigation po about dito sa kaso na to at lalong-lalo na po ang Department of Justice. Napakalaki po ng katungkulan ng DOJ po sa paghawak po ng mga kaso nitong mga nawawalan to. So ito po ay talagang coordinated po sa mga law enforcement offices or agencies. Tapos kasama na rin po dito ang Department of Justice na siya po ang humahawak po ng lahat ng mga na mga sinasampa po namin mga reklamo against suspects and unidentified suspects po. Okay. With that, maraming salamat po, Police Major Mayan Cunanan sa pagpapaunlak po sa Bombo Radio Philippines na kayo ho'y ma-interview namin sa napakaaga po na oras po na ito. Maraming salamat din po sa inyong pagsuporta sa Criminal Investigation and Detection Group po. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin tagapagsalita ng Criminal Investigation and Detection Group hinggil ho dito sa kontrobersyal pa rin. Taon na ho ang nakalipas pero kontrobersyal pa rin yung mga nawawalang sabungero ay hindi pa rin ho natutuldukan yung naturang kaso. Nakausap po natin si Police Major Mayan Cunanan ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group. Sa dagdag pang mga balita, muling binuhay ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang Oplan East Navero laban sa mga taxi drivers na namimili ng pasahero. Ayon pa sa kagawaran, inaasahan na nila ang pagdami ng pasahero ngayong Kapaskuhan ay hindi rin maiwasan na may mga taxi drivers din ang mananamantala gaya ng mamimili ng pasaherong isasakay. Hinikayat din ng ahensya ang mga pasahero na agad isumbong sa kanila ang mga taxi drivers na mapagsamantala. May mga inilabas silang mga hotlines at mga QR codes na nilagay sa mga pampublikong lugar na kakabit sa mga pampublikong sasakyan para doon na maaring isumbong ng mga pasahero. Ang sinumang taxi drivers na mapatunayang snob o namimili ng pasaherong isasakay ay mahaharap sa mga sumusunod na multa. Gaya yan ng 5,000 pesos sa first offense, 10,000 pesos sa second offense at 15,000 pesos sa ikatlo na maaring matanggalan pa ng lisensya. Abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation sa ating FIFA World Cup update. Croatia at Brazil maghaharap sa quarterfinals matapos magwagi sa kanilang laban sa round of 16. At sa ating international news, si Chinese President Xi Jinping bibisita naman sa Saudi Arabia at ang Russia ay inakusahan yung Ukraine ng pag-atake sa kanilang airfield. At sa ating local sports news, yung naturalization ni Justin Brownlee ay umusad na rin ho dyan sa panig ng Senado. Yan at iba pang mga balita susunod na. Ang saya ng Pasko namin dahil sa'yo. Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Munchkin.
Ice from Dunkin', pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Lumabas sa survey ng United Nations na mahigit sa 1 sa 5 tao sa working place sa buong mundo ang nakaranas yan ng ilang uri ng harassment o karahasan sa lugar ng trabaho. Ang nasabing survey ay isang unang pagtatangka upang makagawa ng isang global overview ng laki at dalas ng problema at ang mga hadlang na pumipigil sa mga tao na pag-usapan nito. Napagalaman na 22.8% o 74.3 milyong katao na employed ang nakaranas ng harassment at karahasan sa trabaho sa panahon ng working life. 3 uri ng harassment at violence naman ang naranasan ng mga working employees, gaya yan ng physical, psychological at sexual. Ang resulta ng survey ay nakabase ito sa mga interviews ng 74,364 workers sa loob yan ng 121 countries. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World. Bombo at Star Nation, ngayon naman ating alamin sa pamamagitan ng ating Bombo International News Correspondent sa Greece na si Michelle Enriquez kung paano ba ipinagdiriwang ng mga Greek ang Pasko. Ihaw-ihaw o grilled pork ang espesyal na handa ng mga Greek sa panahon ng Kapaskuhan sa Greece. Noong unang panahon, ang pagkain ng karne ng mga Greek ay isang tanda ng kayamanan. Ang pagkonsumo ng karne nagsimulang tumaas noong taong 1970s. Matapos ang middle class sa Greece ay naging predominant, kung saan ang mga ito ay mahilig kumakain ng mas maraming karne kaysa kanilang kinakain sa nakaraan. Kaya, ayon kay Bombo International News Correspondent Michelle Enriquez, naging special food ng mga mamamayan ng Greece tuwing Pasko ang pork in the oven o kaya ay lamb. Ang hinahanda namin sa Pasko ay turkey, oven na cooked na turkey. Pero ang traditional or commonly na hinahanda pag Pasko dito is pork in the oven or cow. Ngayon, dahil winter time pa nag-uulan, malakas ang ulan, ay malakas ang hangin, so hindi pwede mag-ihaw sa labas ng bahay. So, sa fireplace lang nila iniihaw. So, yung bahay mo talaga makakapod sa pagkain. So, pag ito, pag nagsabi ng asawa ko, pag nag-mix ng amoy ng fireplace at saka ng meat ng mga iniihaw mo, yun talagang alam mong Pasko na. Kasi kahit ngayon nag-start up na mag-ihaw yung mga tao sa fireplaces nila. So, sa atin kasi mararamdaman mo na feel mo na Pasko kapag yung buong street full of decoration. Dito kasi may time kung kailan sila mag-decor. Like us, wala pa kami decoration. So, sa December 6 pa dapat. Pero dahil meron kami nag-decor ngayon. So, sa Sabado, mag-start na mag-decor. Naging sinyalis din sa Greece na papalapit ng Pasko kapag simula na ang pag-decorate ng Christmas boat. Tinatawag itong karavaki ng mga Greek at ito ang kanilang tradisyon na makikita mo sa bansa sa mga pista opisyal. Noong unang panahon, ang mga Greek bilang isang nautical people ay nagdidekorasyon ng mga bangka sa halip ng mga Christmas tree. Ang tradisyon ng Karavaki ay nagsimula sa koneksyon yan sa pagitan ng Greece at ng dagat. Kabilang din sa kanilang tradisyon ang walang exchange gift, ngunit may mga caroling. Ang kanta rin nila ay may exclusive para sa Christmas at para sa New Year. Yan mga kabombo, babalikan natin yung iba pang mga tampok dyan sa ating Christmas Around the World, sa ating tuloy-tuloy ho na pagtutok na dito sa holiday season na mga kabombo, mga ka-Star Nation. Yan naman, abangan po ang iba pang mga update natin sa ating Christmas Around the World. Samantala mga kabombo, sa atin munang FIFA World Cup update.
Kunin natin ang update dito sapagkat yung Croatia at Brazil ay maghaharap daw sa quarterfinals matapos magwagi sa kanilang laban sa round of 16. Mamaya-maya ho yan, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Samantala, sa ibang balita muna. Mas malaki pa ang nakalap ng Bureau of Internal Revenue mula sa target na tax collection nito noong October 2022. Nakalikom ang ahensya ng 186.7 billion pesos kung saan mas mataas ito ng 2 billion pesos kung ikukumpara sa target na mahigit 184 billion pesos. Nabatid na mula January hanggang October 2022, umabot ang total collection nito sa 1.19 trillion pesos, kung saan mas mataas na 12.56% mula sa target na mahigit 1.9 trillion pesos. Tiwala ang kagawaran na maganda rin ang magiging trend ng tax collection para yan sa susunod na taong 2023. Samantala, aabot lamang sa 600 pesos. Ayun, napakamura. Hanggang 800 pesos ang kada buwan sa loob ng unang 5 taon. Ang babayaran po na amortization ng mga benepisaryo ng pabahay program ng Administrasyong Marcos. Sinabi ni National Housing Authority Assistant General Manager Roderick Ibanez na in-house sa kanilang tanggapan ang pagbabayad ng mga benepisaryo. Ibig sabihin, may sariling financing scheme ang naturang ahensya para sa bayarin ng upa. Kada 5 taon ay tataas naman ito ng 200 pesos kada buwan. Para maging benepisaryo naman ay dapat na may endorso sila ng kanilang lokal na pamahalaan na i-validate ho yan ng National Housing Authority. Balikan natin yung mga update sa FIFA World Cup. Ano ba ang mga kaabang-abang pa sa nagpapatuloy na FIFA World Cup 2022? Bombo Jovino Galang, please come in. Maghaharap para sa quarterfinals ng FIFA World Cup ang Croatia at Brazil matapos na magwagi ang mga ito sa kanilang laban. Kanina lamang naging maaksyon ang laban ng rank number 12 na Croatia laban sa rank number 24 na Japan. Unang nagtapos kasi sa 1-1 ang laban ng dalawang kupunan sa ginanap sa Al Janub Stadium matapos ang extended time, kaya base sa panuntunan ay dinaan sa penalty kick. Sa 4 na penalty kick ng Japan ay naipasok nila ang isang goal habang 3 naman ang naipasok ng Croatia. Itinuturing na bayani ng laro ang goalkeeper na si Dominic Livakovic dahil sa napigilan niya ang penalty kick ng Japan. Nasa pangalawang pwesto sa Group F ang Croatia kung saan naging tabla sa 0-0 ang laban nila sa Morocco noon. Panalo naman sila sa Canada sa score na 4-1 at nagtapos sa 0-0 draw ang laban din nila sa Belgium. Sa pangalawang laban naman ay tinambakan ng Brazil ang South Korea sa score na 4-1 sa kanilang round of 16 game sa nagpapatuloy na FIFA World Cup. Dahil sa panalo ay pasok na sa quarterfinals ang rank number 1 na Brazil habang natapos ang kampanya ng rank number 28 ng South Korea sa FIFA. Sa simula pa lamang na laro na ginanap sa Stadium 974 ay umulan agad ng goal mula sa mga Brazilian players. Sa first half pa lamang kasi ay naipasok ang goal ni Vinicius Jr. sa loob ng 7 minuto na sinundan ng pagpasok ng goal ni Neymar Jr. pagkatapos ng 13 minuto. Hindi pa nagpapigil ang Brazil at naipasok naman ni Richarlison ang goal sa 29 minutes ng first half ng laro at matapos ang 7 minuto ay pumasok din ang goal mula kay Lucas Paqueta. Nagtapos ang first half ng walang puntos ang South Korea at pagpasok naman ng second half ay tanging si Palik Sung-ho lamang ang nakapagtala ng goal sa loob ng 76 minutes. Susunod na makakaharap ng Brazil ang Croatia para sa quarterfinals sa darating na December 9. Nasa unang pwesto ang Brazil sa Group G kung saan unang tinalo nila ang Serbia sa score na 2-0 na sinundan ng pagkapanalo kontra sa Switzerland sa score na 1-0 pero nabigo sila laban sa Cameroon sa score na 0-1. Yan ang ating pinakahuling FIFA World Cup update. Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo!
Sa iba pang balita, iniulat naman ng Philippine National Police na tinutunto nila mga posibleng aktibidad ng mga kriminal na nagpuslit ng mga paputok at nagre-repack ng mga kontrabando upang maipakita na mga produkto ay gawa sa lokal o locally made. Ayon pa kay Colonel Paul Kenneth Lucas, Chief ng Philippine National Police Firearms and Explosive Office, mayroong pina-follow up ang Regional Civil Security Service Units, particular na sa area ng Region 3 at ilang parte ng Region 7 sa Cebu. Ginawa niya na sabing pahayag bilang tugon nito sa mga tanong kaugnay sa modus na mga smuggler ng paputok. Paliwanag ni Lucas, hindi pinapayagan ng batas ang pag-angkat ng mga finished product ng mga paputok at pyrotechnic device. Anya, inatasan ni Philippine National Police Chief General Rodolfo Azurin Jr. ang mga Regional Civil Security Service Unit sa ilalim ng Civil Security Group na magsagawa ng operasyon laban yan sa mga illegal na manufacturer, dealer at retailer ng paputok. Muna tayo ng update mula sa ating mga himpilan. Ang Philippine Drug Enforcement Agency dyan sa bahagi po ng Central Visayas may namonitor na rin na paglaganap ng mga party drugs. Alamin ho natin ang iba pang update dyan sa Star FM Cebu. Bina-validate na ngayon ng Philippine Drug Enforcement Agency 7 ang mga natanggap na ulat na paglaganap ng party drugs gaya ng ecstasy sa mga party venues. Inihayag pa ni Leia Alcantara, spokesperson ng PDEA 7, na sinisikap ngayon ng ahensya na paigtingin ang kanilang monitoring sa pagdispose ng party drugs sa Cebu at sa nalalawing bahagi ng Central Visayas. Ngayon pa umano ang panahon na may papasok at lalabas mula sa isla at posible pa umanong sasamantalahin ng mga drug personality ang pagkakataon. Kaugnay nito, nag-level up sila sa pagsasagawa ng mga inspeksyon sa dadagsang pasahero at paalis sa mga daungan at terminal ng rehiyon. Samantala, sa panig naman ni Police Regional Office 7 Director Police Brigadier General Roderick Agustus Alba, pinaalalahanan nito ang mga event organizers na maging mas mapagbantay at makipag-ugnayan sa mga otoridad. Matatandaan na noong Hulyo lang ay nakumpiska ang humigit kumulang 2,000 piraso ng party drugs sa Barangay Pasil nitong lungsod. We would like to remind the organizers to be more vigilant and coordinate with authorities, especially in huge gatherings. Recently, PDEA seized tablets of ecstasy in Barangay Pasil. We would like to look into this matter wherein there will be attempts to circulate party drugs. Mula Star FM Cebu, para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Ito mga kabombo, good news naman tayo. Yung Cleft Care Center dyan ho sa Cebu ay nakalikom ho ng nasa 57 million para ho dun sa mga may kapansanan. Yung may tinatawag dito sa Tagalog na bingot. Alamin ho natin sapagkat ito ay bahagi ng kampanya din ng pamahalaan para sa mga may kapansanan na kahalintulad po nito. May ulat naman dyan ang Bombo Radio Cebu. Nagpasalamat si Cebu City Mayor Mike Rama sa Operation Smile Philippines at sa mga taong lumahok sa charity gala at auction na ginanap sa isang hotel sa Naval Hill, Cebu City noong Sabado, Disyembre 3. Nabatid na mapupunta ang kita sa gala at auction night sa MSY Charitable Foundation na gagamitin sa pagtatayo ng Cebu Comprehensive Cleft Care Center of Excellence sa ika-6 na palapag ng Cebu City Medical Centers na pinamamahalaan ng lungsod. Sinabi ng alkalde na may kabuuan 57 million pesos sa 100 million pesos na inaasahang gastos ang nalikom ng Operation Smile noong Sabado. Today, I'm very happy to announce that the Operation Smile with the gala that has been staged right for the first time in Cebu City, they were able to raise, and it's a continuing, already 57 million to complete the whole 6th floor. And with that operation, Manat Clip, we will already be a global
healthcare system. Biggest in the world. Ating napakinggan ang naging payag ni Cebu City Mayor Mike Rama. Nabatid na kapag natapos na ito ang center, ang magiging unang state-of-the-art na cleft care center sa bansa at magiging pinakamalaking center ng Operation Smile. Yan ang ating latest na balita mula rito sa Bombo Radio Cebu. Ito po si Bombo Jane Revicoy nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, numero 1 sa lungsod at probinsya ng Cebu. Basta Radio, Bombo! Mga ka-Bombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Bombo International News. Nakatakdang bumisita sa Saudi Arabia si Chinese President Xi Jinping sa darating na Disyembre 8. Ang pagdalaw ni Xi sa Riyadh ay kabilang sa China-Arab Summit at China-GCC Conference. Nasa 14 na Arab Head of State ang inasang dadalo sa China-Arab Summit na itinuturing na isa itong malagang pagpapatibay ng relasyon ng Arab-Chinese relations. Ang nasabing pagdalaw ni Xi sa Saudi ay kasunod ito na mataas na tensyon sa pagitan ng Amerika at Saudi Arabia. Noong Oktubre kasi ay nagkaroon ng mainitang pagtatalo ukol sa oil production kung saan binawasan ng Saudi-led oil cartel na OPEC ng 2 milyong bareles kada araw para mapanatili ang presyo nito. Samantala naman, inakusahan ng Russia ang Ukraine na sila ang nasa likod ng pag-aatake sa mga airfield nila na ikinasawi ng 3 sundalo at ikinasugat ng 4 na iba pa. Ayon sa Russian Defense Ministry, nagumamit umano ang Ukraine ng mga drones at inatake ang airfield sa Ryazan, ganun din sa Angels Air Base sa Saratov region. Target umano ng Ukraine ang kanilang mga Tupolev 95 long-range bombers na siyang ginagamit nila sa pag-atake. Bilang pagganti ay nagpaula ng missile ang Russia patungo sa Ukraine na tinamaan ng ilang gusali sa Zaporizhia region na ikinasawi naman ang 2 katao. Sinabi rin ni Ukraine President Volodymyr Zelensky na maraming mga missiles ng Russia ang kanila ring pinabagsak at tiniyak nila na patuloy ang kanilang pag-atake. Bombo Sports News. Abot kamay na ni Justin Brownlee ang pangarap nitong maging naturalized player ng Gilas Pilipinas. Ito'y matapos na aprubahan na ng Senado sa ikalawang pagbasa ang House Bill 6224 na nagbibigay ng Filipino citizenship dito kay Jenkins Import na si Brownlee. Hinikayat ni Senator Francis Tolentino na siya rin ho ang may akda nitong naturang panukala ang kanyang mga kapwa-senador na pabilisin pa ang pag-aproba ng nasabing naturalization ni Brownlee. Sakaling tuluyan ng maaprubahan ang naturang naturalization ay makakasali na siya sa ika-6 na window ng FIBA World Cup Asian Qualifiers kung saan ho ay makakaharap ng Gilas Pilipinas ang Lebanon at ang Jordan sa buwan naman ng Pebrero. Mula pa noong 2016 ay naglalaro na sa Philippine Basketball Association ang 34 anyos na si Justin Brownlee. Bombo Entertainment News. Nangungunang original Filipino music band sa Spotify viral charts may reaksyon sa kanilang latest music milestone. Alamin ang detalye sa report ng Star FM Baguio.
Thankful at overwhelmed ang rising OPM band The Sunkist Lola sa kanilang natanggap na pagkilala mula sa music streaming platform na Spotify. Number 1 nga ang kanilang kantang Pasilyo sa Viral 50 Philippines, isang chart ng mga pinaka-pinag-uusapan at viral hits sa bansa at maging sa buong mundo. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa 5-member band na kinabibilangan nila Dan Ombao, Alvin Cerrito, Laura Lakbain, Danj Kimson at Jenson Viloria, ibinahagi ng grupo ang kanilang nararamdaman sa bago nilang milestone at nagpasalamat ang mga ito sa lahat ng fans na sumusuporta sa kanila. Nagkakaroon ng traction recently yung mga songs namin. So, syempre, happy kami about that. And magkakaroon kami ng mga gigs, more rehearsals, more recording. Kami as a band, gusto naming mag-leave ng mark or mag-iwan ng legacy. Yun, makapag-release ng mga magagandang awitin para sa lahat kasi isa yan sa mga essential ng buhay, musika. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio sa OPM band na Sunkist Lola. Samantala, ilalabas naman ng grupo ang kanilang pang-apat na single sa susunod na taon. Hi Star Nation, we are Sunkist Lola and you are listening to Star FM. It's all for you. Basta Radyo, Bombo. Iyan ang report mula sa Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Lia nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Para sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang katumbas ng isang US dollar ngayon ay 55 pesos 74 centavos. Ang Hong Kong dollar, 7 pesos and 23 centavos. At ang Singaporean dollar, 41 pesos and 61 centavos. Saudi Arabian Rial ay pumapalo ng 14 pesos and 98 centavos. At ang Euro ay 59 pesos 28 centavos. Batay huyan sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. Quincy Development Bank. Oras na ito, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 19 days to go bago ang Pasko. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo!
kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. At Bombo Radyo. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Jason Huelva sa Banwa Nabilin, antes ang adlaw sang Pasko. 19 days to go before Christmas. Philippine Standard Time, 2 minutos sa nakaligad sa tangang alas 8 saga. Welcome diri sa pagkapangalagad sa matuntunan Bombohanay Big Time adlaw sang Martes sa Petsa 6 sa bulan na sang Desyembre sa mga 2022. Unang adlaw sang Martes sa katapusan ng bulan sa mga year 2022. Sa mga aga mga nakaupo na niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Upnay kita asalasan Wave Media nga takna sa buong aga sa dalawang sa inyo sa dalag ko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal. Mga balita sa luwasang pungso subong man mga balita sa batagas sa ginampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita subong man mga tubiko nga mangin sentro sa katan nga talakayan na diri sa aton nga palatundunan sa mga balita lokal. Bureau of Jail Management and Penology mayara sa nga Greyhound Operation sa buong aga dira sa Maya Metro Bacolod District Jail Special Intensive Care Area. Tinutuyo sini nga masiguro nga wala sa mga kontrabando, wala sa mga improvised na nibala nga mga deadly weapon sa selda sa mga persons deprived of liberty. I-check nato na karon na pila ka mga recovery sa Banwa kag duga nga pang mga tika nga sa nga BJMP kaya subong nga dan managagwa man nga report nga ang illegal nga droga ginapasulod na sa prisuan pinaagi naman sa drone. I-check nato na karon with Bombo Carla May Defensor. Sa mga motorista, bati mayo-ayo gini makagulugin hawa gawabisan gamay lang kaya naganabo ang presyo sa nga diesel kag gasolina subong nga aga. Ang presyo sa nga gasolina naganabo sang 1.95, ang presyo sa nga diesel naganabo sa nga 1.90. Sa mga balita nasyonal, ginadulso nga Maharlika Wealth Fund bill nagabaton sa gyapon sa nakalain-lain nga mga kritisismo. Mayara sa mga nagapabor, mayara man sa mga nagabutyag sa ilang mga apprehensions diri sa bayan na sambit ang hagna. Mayara man sa mga nagapaabot ang base ko na magpareho man kita sa may former Prime Minister sa Malaysia nga nagmanggarano na to siya kaya ilang wealth fund ginakamol. Ate subong priso po man ang yasining asawa. Ano ang constitutionality sang pagsaylo sang pondo sang GSIS sa man sang Social Security System sa lain naman nga katuyuan Banwa para nga mayara kita sang Maharlika Wealth Fund o kon MWF. Meaning, gamiton sang gobyerno ang iyang kwarta halin na diri sa SSS, sa GSIS, sa Bangko Sentral ng Pilipinas, Land Bank of the Philippines, Development Bank of the Philippines, kaga iban pa nga kontrolado man sa ato na sa gobyerno, i-invest sa lain naman yang butang. At least bisa na paano may kita dara iya sang income. However, subong nagahuyango naman ang pondo sa SSS, mayara lang na sang malipot actuarial life bala sang SSS. Ano ang matabo kung kita mapierde? Sa sining iga-investan nato na Banwa, pila ay kagatos kalibo nga mga miyembro sang SSS o GSIS ang magatanga lang ya sa langit sa sunod nga mga tinuwig.
Istorya din nato na banwa ang constitutionality or unconstitutionality sa paggamit sa pondo sa SSS o kuna GSIS para sa aton nga Maharlika Wealth Fund kundi siya ang madayon. Ginakapod na ito na karoon na diri sa aton sa palatunturan na Attorney Jomax Ortiz. Sa iba na pang mga balita national, aprobado na sa Kongreso ang pondo para sa next year, 5.268 trillion pesos. Ini siya ang natala ng pirmahan ni President Bongbong Marcos. Sa idalom sang bicameral version sang aton nga pondo para sa next year, ginbalik sang Kongreso ang 150 milyones pesos nga confidential funds, 10 bilyones pesos nga budget sa nga NTF-ELCAC para sa next year. Depende na kaya teko na sa bagay mga maalam maning aton sa mga lawmakers sa Banwa. Ilang nga ginrestore nagligad sa version sang Senado, ginbuhinan nila sang 100 milyon ang confidential funds para sa Department of Education. However, lain ang version sang Kamara kag sang Senado, amo na nga nagsapol ang Bicameral Conference Committee nga nagdesisyon nagreconcile sang two versions diri na desisyonan nga ginbalik nila ang 150 milyones pesos nga confidential intelligence fund para sa Department of Education. Sa iba na pang mga balita national, Banwa ang na-disclosure asang mga bakuna nga ginagamitan nato na para sa coronavirus disease. Ang natala naman nga imbestigaran ko sa Senate Blue Ribbon Committee. Ini matapos ang report sa Department of Health nga nagadangat sa 44 milyones ka doses ng COVID vaccine ang way nato nagamit. So nasayang lang gid Banwa. Wasted. Bangod nga sila ang expired na o kung suffer ang ining operational wastage. Ayo. Ginapanghaboy na lang kwarta, no? Amonek manggarando ng Pilipinas, Banwa. Sa balita international, mga pumuluyo dito sa isa ka lugar malapit sa Maya Mount Semeru sa Indonesia ang nag-evacuate naman na kasunod sa pag-alboroto sa nasambit ang bulkan. Mayara sa mga ginapaabot na rin nga magaluntad ang lava kasunod sa volcanic eruption. Sa balita sa Inampang, tiway na kita sa tiglawas sa Asia diri sa nagapadayon ng FIFA World Cup matapos kang South Korea kag Japan nataktakan na Banwa. Meaning, hindi na sila makapadayon sa quarterfinals. Kaya na perde sila sa round of 16 kagabi hasta kay nasang kagahon. Ang bantayan na to na diri last ning match para sa group of 16 before ang quarterfinals ang hampang sa Portugal versus Switzerland and then Morocco versus Spain. I-check na nato na karon with Bombo Zaldi Foro the second. Sige, giban pa ang mga impormasyon na mga balita Banwa. Siyempre sa ato na sa Christmas around the world. Magpadulong kita sa Mozambique. Ato na sa pagkatuki sa ilang mga aktibidades, ilang mga selebrasyon. Paano nila i-celebrar ang adlaw sang Pasko. At isa na silingan nato na ala sa mga inadlaw, no? Justin 9 Diaz sa lang Banwa na bilin antes sang adlaw sang Pasko. Maginakapod nato na karon na si Philippine Honorary Consul to Mozambique Donald Tulsidas. Kagiban pa ang mga impormasyon ka mga balita Banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalaga na kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. On sa minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga, Philippine Standard Time. Kung naway managanubo ang presyo sa mga nagapangunang balaklon at least sa subong medyo pula pasalamat at kitagawa Banwa. Ilabin na sa mga nagamaneho sa mga pampubliko ng mga salakyan ka nagapanag-iya sa pribado ng salakyan.
Naganubo sa mga Martes sa ngaga ang presyo sa nga diesel kag gasolina and halos kalabanan ning mga oil companies nga nag-operate diri sa aton nagapatuman sa rollback. Sa separadong advisory, ginpahayag sang Chevron Philippines Incorporated o Caltex, Flying V, Petron Corporation, Pilipinas Shell Petroleum Corporation, at ang Sea Oil Philippines Corporation nga sila ang nagpanubo sang 1.95, 1 peso and 95 centavos sa presyo sa nga diesel, 1 peso and 90 centavos kung 1.90 sa presyo sa nga diesel, 1.65 naman sa presyo sa kerosene. Iba na rin nagpatuman alas 12.1 kay nasang kagahon and then iba naman alas 6 subong nga aga. Si Clean Fuel Petrogas Phoenix Petroleum Philippines Incorporated, si PTT Philippines Corporation ang manigin implementaran nilang adjustment sa presyo sa produktong petrolyo. Si Caltex alas 12.1 kay nasang kagahon ini siya nag-implementar na sang rollback. Kalabanan ng mga oil companies alas 6 nasang aga nagapanubo sang presyo. Si Clean Fuel alas 8.1 subong nga aga ang ilang adjustment sa presyo. Ang pagnubo nga ni sa presyo sunod sa Department of Energy ang bangod man sa impact sa mga lockdown measures nga ginpatuman na dito sa China. China yan do maribenta ng utok sa mga tao to perte ka na yung China mo. Perteng masami bala sila nagapatigayon na sa mga swab test. Nagapatigayon gapon sa mga lockdown. Di mga tao, imbes ka maggwa, ara sa ila sining balay, naganubo ang demanda sang fuel. Mayroon sang higher inventories and successive interest rate hikes dito sa Estados Unidos. Kung balikan na to, dali nagligad nga bulan sa Enero, sa mga tuig, ang presyo sa gasolina nagasaka sa 17 pesos kag 75 centavos. Sa amo na nindo na accumulate na bala nga ba adjustment sa presyo pagasaka ini siya banwa. 17 pesos and 75 centavos para sa gasolina. Kaduloy lang niya subong ng mga nagagamit sang diesel because that is more expensive than the gasoline. 33 pesos and 85 centavos ang ginsaka sa kada litro sang diesel sugod Enero 1. Ang kerosene naman is 27 pesos and 85 centavos sang kada litro. Okay lang ako mataymengan mo sa mga lugar balayang mas bulubarato gawa because may raabis ang oil price disparity bala. Lain ang presyo sa produktong petrolyo sa amo ni nga syudad, sa amo ni nga isla, pag-abot mo dito sa piyak mahal dito or mas barato. For example, ang Bacolod and Iloilo, ang fuel diri sa aton is cheaper than ato dito sa province and the city of Iloilo. 4 pesos gid ang diferensya. Tekunari kadiri medyo polo pasalamat ka 66 diri ang gasolina sa Bacolod sa kalabanan nga mga oil companies magatabok ka kamo sa Iloilo stenta doya ang gasolina. Sige, kabay pa nga magtayo yun no? Kabay pa nga magtayo yun ang pagganubo sa presyo bangod kun magnubo ang presyo sa produktong petrolyo. Marabanig yapon sang domino effect sa presyo sa mga ginatransport panibalang nga mga goods including na mga nagapangunang nga mga balaklon. 14 minutos sa nakaligad sa tanang alas 8 sa aga. Pagbalik ta, istoryahan naton ang ining kontrobersyal na ginaduso na naman sa mga parianteman mismo ni President Bongbong Marcos. Although may raman na rin sa mga mga agam-agam mabala. Ang yaso ning utod si Senator Amy Marcos sa sining ginaduso nga Maharlika Wealth Fund. Maharlika Wealth Fund Banwa, ini siya nagpataas ang kilay sa mga finance experts, mga analyst, mga economy professors, mga politician, kita nga mga taxpayers banwa. Mga premium
contributing citizens sa aton pungsod. Sa mga empleyado sa gobyerno, naghatag sang premium ninyo sa government service insurance system, yara naman sa pribadong mga kumbuyahan, yara sa social security system, including na banwa sa aton sa Land Bank of the Philippines and Development Bank of the Philippines nga kontrolado sang gobyerno sang Pilipinas. Nagakuwadri sa nga pondo, invest naman nato na sa lain o kailan na siya kung medyo mag-okay gawa ang dalagan sa nga tono sa nga pag-invest na dira. Batang kinakangawaan na diri basi kung pila man lang ang magmanggara noon sinadira. Because sa banwa, ang ato na sining nga mga opisyal man mismo sa Bangko Sentral ng Pilipinas, why man sila nagaugyon sa pahayag ni Finance Secretary Benjamin Diokno. Anong ilang rason? Is this constitutional or unconstitutional banwa? Gamiton na to ng pondo sang GSIS, SSS sa lain naman nga katuyuan because sa money ang ginatarget sa ato na gobyerno o kung handa bala ang aton nga pungsod para diri. Mayra bala kita bastante nga reserves. Kangay sang iban nga mga countries like Norway nga pwede sila maka-invest sa money kaya nag-alalawas ila kwarta. Balikan ta, diri sa Bumuhanay Big Time. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar, kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang
protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog? Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sa diin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto, apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto o kon DSB o kon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sang kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa banaw
Mandawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls nga ginakabig one. Sing binato sa nakaligad sa tarang alas 8 sa aga. Pabalik ka na sa aton sa pagkapangalaga na dri sa palatuntunan Bomboharay Big Time. Madamoy sa mga lawmakers, madamoy sa mga analyst, madamoy sa mga eksperto, madamoy sa mga economic professors, madamoy siyempre kita nga mga nag-contribute sa GSSS Malaysia o kung sa GSIS sa sining ginaduso sa ngaton nga mga mabalidha banwa nga mag-angkon kita sang Maharlika Wealth Fund. Magamit ang aton sa gobyerno 250 bilyones pesos nga kwarta para nga i-invest sa lain na siya nga bagay para hindi lang niya siling dira lang na siya, taguun mo lang siya, i-invest mo lang sa mga bagay nga gamay ang interest. Yun is investment. Nagbutang ka sa isa ka institution para nga ngimo kwarta nagadako, nagadugang, mayara sang interest. Kay siling ni Finance Secretary Benjamin Jokno, nga mo man ang former governor sang Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang aton nga dollar reserves, gina-invest nila sa do internationally, however, tagamay lang gid ang saka niya. So ang plano subong sa dalam sa ginaduso nga Maharlika Wealth Fund, matipo na nga na gobyerno 250 bilyones pesos, i-invest naton sa real and iban pa nga mga botang. Para nga maka-generate pagid sang dugang nga revenues banwa, ma-invest kita sa real and financial assets. It's either isugal mo man siya sa another naman nga kwarta, sa currency, or sa mga real assets. Para nga ang kwarta sang aton nga gobyerno magdugang pagid. Matubo siya. Ang 250 bilyones pesos kuwaon sa GSIS 125 bilyones. Para ni sa mga empleyado sa gobyerno, dira sila nagabutang sa ilang contribution para nga once ikaw ang nag-retire na, mayara ka sang pensyon nga batonon. Social Security System 50 bilyones pesos ang kuwaon dira. Makuha man sang 50 bilyones pesos sa Land Bank of the Philippines. 25 bilyones pesos ang kuwaon sa Development Bank of the Philippines. Tiini siya banwa, mayara man sa mag-manage sina dera nga mga tawo halin sa mga naglain-lain na kung sino man na sila yung tiglawas. Tinutuyo sini, ma-improve ang investment opportunities, ma-promote ang productivity-enhancing investments, ma-ensure nga ang Pilipinas is an investment destination. Kaya nagasanto man ini, suno kay House Speaker Martin Romualdez sa 8-point socio-economic roadmap sang administrasyon ni President Bongbong Marcos. Inspirasyon sang Pilipinas sa Maharlika Wealth Fund ang 49 ka mga pungsod nga may Wealth Fund including Singapore, China, Hong Kong, South Korea, Indonesia, and Taiwan. Nga nagdako na tuyang ila o nag-boost pagit sang ila economic development, special mention to Singapore and Indonesia kung paano kuno ini nakapanami pagid sang ila nga ekonomiya. However, kamayara man niya sa mga nagamba, this is unconstitutional because sang ining pondo sang SSS or GSIS nga malipot malang ganing kabuhi niya sina para lang niya dapat ya sa mga miyembro. Base mamot ang tiyempo maputo bala. Magpugday ng SSS ang GSIS. Ano na lang yung kitaya nga mga ulihiya naghatag sang premium. Why nagidya ba to nun? Yara sa piyakal niya Atty. Jamag Ortiz. Attorney, live kita sa Bomba Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin. Mayong aga, sir. Good morning, Bombo Erlin. Sa aton dira maukod nga tagpalamati sang Bombo, mayong aga.
Amo ginisubong isa sa mga mainit man nga istoryahan because kita man mismo nga mga nagakontribute sa SSS and the GSIS nagataas man ang kilaya sinidri. Attorney, ano ang constitutionality or mabasihan na binaton na this is legal kung gamiton sa aton sa gobyerno ang pondo sa SSS or GSIS sa iban nga katuyuan isang gamiton nini sa purpose lang gid sa mga nagakontribute. Attorney. Una gid Bomberlin, before ako magtakol sa issue legal, kadto pa na isang wisdom no nga ginhimo ini ang Marlica Bill nga gina-propose subong sang aton Congress. Historically, sang 2016 gin-propose na ini ni Bam Aquino, okay? Pero why siya saka. Sang 2018, again, another senator in the person of J.B. Ejercito, ginduso man nagigapon nga ginatawag ini nga Sovereign Wealth Fund. Subong na lang na iya nga ginliwat ang ngalan, ginbutangan sang Maharlika. But the wisdom sina sa chimpo ni Bam Aquino and J.B. Ejercito, no, amo inang tuyo kay balukagin pattern man ini sa iban nga pungsod mo. Kay may ara man sila sa ginatawag nga Sovereign Wealth Fund. Okay? Like Singapore, sa ginmensionar mo na Indonesia, kag iban pagid nga pungsod. Karon, ang punto sina amo ni. If you will recall, sa chimpo gani ni Noynoy Aquino, no? Sang 2016, anti siya manaog. There was a proposal, may bill to nga sa SSS, may hike by 2,000 pesos para sa pensioners tungod nga ang purchasing power sang sina nga mga pensioner sa ilang nga pensyon hindi makasarang sang balaklon. So what happened? Ginduso bala ni Noynoy ni Pinoy ang ato nga bill? Wala. And that explains why isa ina sa rason nga napirdi si Marujas because why toya saka because according to Mr. President nga si Pinoy nga kung himuon mo na nga ma-increase ka by 1,000 bisan 1,000 lang gani by 2029 maputo mabankrupt ang SSS. That is why wala na gindayon. So that is the historical background. Now we go now to the present Marlica Wealth Fund. So ini siya, this is only a revival of the proposal of Bam Aquino and J.B. Ejercito. Incidentally, gingalanan nila ya bag-o no nga ginbutangan Marlica. Karon ang pamangkot amo ni. Subong bala is it timely for us now nga maghimo sina nga fund because from SSS alone 50 billion. Correct. Ang sa GSIS 50 billion, DBP 25 billion. Kag ang iban pagid ang land bank madugang manda no so damo sina nga government agency sa madugang dira. Ang problema hindi pa na akseptado as of the present medyo hindi pa siya mabaton sa pumuloyo because puwerte ka delikado. Imagine gamiton mo ya ang pundo ya sang SSS. There are right now Bomberlin more or less 40 million plus nga membro sang aton nga SSS voluntary kag iban compulsory. In the case of GSIS, there are about 2.5 million government employees. Sa sinang apunto, kung gamiton mo ang pundo, pwerte ka delikado, very risky, very dangerous. Especially now, at this point, nga post-COVID kasubong, ang aton utang sa pangkabilugan is 13 trillion. Correct. Imagine mo more or less, bale, 13 ka trilyones. Ang aton budget na gin-aprobahan kapon sa aton kongreso was only or is only 5 trillion. Kulang pag aning aton nga budget for 2023 para ipangbayad ta sa utang ta nga 12 tub 13 katrilyones. Correct. Imagine mo na Bomberlin. So it is not timely for us to pass that bill now because definitely it will be an uphill battle for congressmen nga maghimo sina. Otherwise, grabe naman ini nga protesta. In short, Bomberlin, kung ipilit na ni President Bongbong, the possibility is, again, mabalik naman to ang pagrally sa aton pumuloyo, especially ang aton nga mga SSS members. So now, kadto ako sa punto legal. Is it legal for SSS, GSIS, DBP, or any government agency nga magbutang sa pundo sina o gamiton ang pundo para sa ginatawag Marlica Wealth Fund? Inayang pamangkutanon, Bomberlin. Why man kitaya, with all due respect, of course, sa atong mga congressmen. Mga abogado man na sila, kag mayo man na sila da nga mga abogado, I do not believe nga
mapasar lang sa isa kalaye nga unconstitutional, no? Under the GSIS law kag SSS law, of course, ang extra funds na nila, especially ang gina-remit naton nga mga SSS remittances, ginagamit ina sang SSS. What is the purpose of that? Para makakuha sila sang yield na taas. So gina-invest na sila nila kag it is allowed by law na mag-invest sila. So long as ina nga investment may approval, of course, sang aton nga central bank. Kaya ang central bank amo na ang aton nga regulatory agency. Berlin, basta may question ka? So meaning, attorney, pwede lang niya subong, kahit ang ilan lang niya galing nga rason is ga-invest na sila pero hindi gadya mo na yakad ako. However, kung hindi siya ang maprobahan into law, ang Maharlika Wealth Fund Bill, makuha dito sang 150 billion sa GSIS, and then sa SS 125 billion sa GSIS, 50 billion pesos sa SSS. So amo ni siya ang mabuhin sa ilayang pondo, pero teaser dapat konsultahon kita niya kita nga mga naga-contribute nga mga members, because ang pondo sang GSIS halin sa iyaman nga mga miyembro same man sa SSS, dapat ang makabenepisyo sina miyembro Manila. Correct? That is correct, Bomberlin, but it is untimely. Untimely, why? Because nag-experience pa ta sang post-COVID, no? Right now, tungod sina sang COVID ta, ang utang ta is bali 13 trillion. Secondly, wala pa naton ma-stabilize ang aton inflation because as of October 2022, ang aton nga inflation rate is over 7%. Imagine mo 7%. Because sa away sa Ukraine, there are internal and external factors. Sa away pa lang sa Ukraine, Bomberlin, dako ina ang epekto sa aton presyo. Imagine mo, bisan kamatis subong, ang aton nga kalamay, sa naligad 50, subong 60 na per kilo. So, Bomberlin, dra mo makita nga hindi malagas ang purchasing power sa aton pumuluyo ang inflation rate. Ang isa ka pamilya, may duha ka kabata, ang minimum subong, dapat you have to earn 12,000 pesos a month. Kung magdubo kada, Bomberlin, kung hindi kada, kung mag 12,000 ka, hindi ka gyapon kasagot sang imo kabataan ganito ang kabilog. Correct. Because ina siya ang average nga income nga pinaka subong under the sa aton nga labor laws, amo lang ina ang imong ma-earn. That is not enough, Bomberlin, sa spiraling prices naton subong, especially now nga ang inflation is 7% plus. So, dapat the government should first address sa aton inflation rate, sa aton utang, ang aton reserve. Imagine mo ang dollar subong, this is the highest sa subong ang dollar. Correct. It was only in 2008 nga nagtaas ang dolyar to. Subong, Berlin, ang 56.99 pesos per dollar, amo na ina ang pinakataas. So I think our president should start sa pag-address sa nga problema. Hindi nga mga lofty ambitions na hindi mo man malabot, kag delikado ang aton nga membro sang SSS, kag GSIS, kung ipatuman mo na, what will happen now kung mag-bankrupt ang SSS? Do you think, ayahan, Bomberlin, why ayahan sa ginatawag, another people power revolution? Amo sina? Ay, kulang tawon 40 naton. million. Kulang tawon naton, sir, ang actuarial valuation bala sa SSS. Ang pondo sina is until 2054 mo. At least bisan na paano natugang nga na siya sa 10 years kaya nagasaka naman ang contribution. However, kung buhinan sila dira 50 bilyones, pila naman ka tuig ang mabuhin sa kabuhi sang pondo ni SSS. Okay lang na siya kung mag-okay man yung mga investa naton, pero kung maputo abi sa SSS, hundreds of thousands sa mga miyembro sila, tiway na kitaya batonon. I can predict, Bomberlin, na kung iduso gini nila sini mga binulan, there will be bali constraint protest ni, no? Babalik naman kita liwat sa martial law naman. Historically, Bomberlin, ang pungsod Pilipinas, ang pinakagrabe ang crisis ang una was in 1983. During the time also of Mr. Marcos, the father. Because in 1983, when Cesar Virata was still finance minister, ang aton nga utang, Bomberlin, at that time reached about
$10 billion. So amo tong pinakagrabe nga crisis. Because of that crisis, amo man na siya gani ang ginatawag nga stimulus o kung amo siya nag-trigger man siyang people power in 1986. Because hindi na magwanta mo Berlin. It was in 1983 in the history of the Philippines nga pinakagrabe ito naton nga economic crisis. Ti karon kung ihimuon ni kag idusogid ni President Bongbong, especially si Sardo, mapiktahan ni sila mong Berlin in the event nga negative ang pagtanaw sang pumuluyo. It will be an uphill battle for them nga idusog mo gid, especially nga it is very untimely. Ikadua, way pa naton ma-address economically ang aton nga inflation, ang aton nga utang, no? Kag madamo pa nga mga factors from Berlin nga dapat i-address anay ang mga basic needs ang aton pumuluyo before sila nga mag-ambisyon sini mga lofty nga mga ambisyon nga kuno kung may ara ta Marlica fund wealth fund maalibantar ang pagpangabuhi sang pumuluyo. This is very untimely and very risky from Berlin. Kung imuna nila, definitely ining aton nga mga GSIS, kang aton nga ISIS members, makadtog ini sa dalanon ka magprotesta because at stake ang imo nga pension. Now, kung collapse ini, what will happen? Who will now guarantee? Who will answer sang sina nga economic debacle naton kung matabo ina siya? Nobody. So ang matabo sina Berlin, in all likelihood, ang tao makuan gini maalsa ang pumuluyo. That this might be the third maybe people power in Philippine history. Kaya sa dalo ba sir sang layi ang pondo sang SSS, di ba na hari naman sa yaman yang mga miyembro. Ti karon kung gamiton mo na yan sa lain ka ngay nabi sang Maharlika Wealth Fund, it will benefit all Filipinos. So, ang pondo ni SSS halin sa iyang mga miyembro, dapat mga miyembro lang yan makabenepisyo. Hindi tanan nga hindi kaya miyembro. Ang dapat mong Berlin, imuon sinadayan, the government must be very cautious. Meaning, kung may invest ka man sinada, gamay lang anay nga pundo ang testingan mo. Because ang ginatanaw always ang investor mong Berlin, ginatanaw mo is the return of investment or ginatawag ROI in economics. Meaning, kung taas ang imo yield sang invest mo nga kwarta, benepisyo sa imo because hindi lang kay SSS pensioners ang maghahatag sang benepisyo, kundi ang pumuluyo pangkabilugan. Maybe may nagpropose ang inaya kay President Bongbong Marcos, ginkagat ya dayon, yan nami ni How. O, galing, ang punto is, wala pa siya mag-1 year mong Berlin. Kagpurte ka delikado, ma-start ka na sa Marlica, na ang ginatawag Marlica, may bad connotation pa ina siya. Why? Because si President Marcos ang una, when he organized the so-called guerrilla movement during the Japanese invasion, gingamit ito ang Maharlika man. So, Mr. Marcos named that guerrilla unit as Maharlika Guerrilla Unit. May Maharlika na. So, ato pagit ang mga pundo, ang mga na ginaligar nga ginkuha sa mga Marcoses. Again, may Maharlika naman nga connotation. Berlin. Bisan si President Duterte, if you recall sa naligad, last year lang, siling ni President Digong, na islan tani ang ngalan sang pungsod Pilipinas, himuon tani Maharlika. Because historically, ang ngalan sang pungsod Pilipinas, Maharlika. So again, may negative siya nga connotation mo Berlin. So to me, it would be best kay si President Bongbong Berlin, siya man ang nag-head sang Agriculture Department. This is the first time nga ang presidente nangin secretary sang isa ka department, so amo ina ang Department of Agriculture. In this particular case, the Maharlika Wealth Fund, ang chairman man will also be Bongbong Marcos. So dapat aprobahan anay ni Bongbong Marcos ang iya abilidad bilang secretary sang Department of Agriculture before siya magtusmaw sa sini nga bag-o naman nga posisyon nga kung tanawon mo daw palupad. At this time, I would say nga ang term ko na, quote-unquote, will be palupad ina yang mga ambisyon sang aton presidente. It may be timely during the time of Aquino, but it is definitely, it is not timely under the present setup, especially ang aton nga ekonomiya, way pa ta
kung sa kwan why pata Bumberlin makataklad. So it is very untimely. And that might be the start again sang reklamo naman sa mga aton mga pumuluyo. Pero dapat nanay, let maybe 2 years nga study sina pag antes manaog si President Bongbong, amo na naya siguro pagpasar when it is already very timely. But at this point in time, it will be risky and it will be dangerous, Bumberlin. With this, Attorney Jomax Ortiz, salamat gid sir sa time ni mo diri sa amon sa Bombo Radio Bacolod sa liwat mayong aga. Good morning, kag mayong aga sa tanan. Maraming salamat kay Attorney Jomax Ortiz. Amo ni nga sa pananawan regarding sa legalidad sa paggamit sa pondo sa SSS and GSIS para sa Sovereign Wealth Fund or ginatawag niya nila Maharlika Wealth Fund bill nga magatigana sa pondo para invest nato niya sa lain pero kwaon na siya nato sa SSS and GSIS. Siling sang Bangko Sentral ng Finance Secretary Benjamin Diokno, our former governor sa Bangko Sentral ng Pilipinas, siling may arapaya sang foreign reserves ang ato na gobyerno sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Pwede ina siya magamit. However, ginkontra man ini sang isa sa mga opisyal sang Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang subong na gid gani banwa si Governor Felipe Medalla sang Bangko Sentral ng Pilipinas. Siling I have reservations. May mga kahangawa ako. Sa sining ginapropose nga Maharlika Investment Fund kay gamiton naton ang dollar reserve sang Bangko Sentral ng Pilipinas. Wala mo nang gusto nila. Tika mo na yan sa mga pros and cons dara. Kangay nagid lamang for example sa issue sang Malaysia. This is just a classic example. Si Malaysia banwa sa time ni Prime Minister Najib Razak, mayara man to sila sang Sovereign Wealth Fund. Igo morato binulsayan ni Najib Razak ang pila ka bilyon ka dollars nga kwarta nila dira sa Sovereign Wealth Fund. Kasi syempre ikaw presidente, ikaw man ang nagapanguna sa board. Gin-set up nila 2009 lang gid banwa. Namansyahan sa multi-billion dollar graft scandal. Si former Prime Minister Najib Razak ginisentensyahan isang 12 katuig nga pagkapriso. Diba si mangin pareho kita sinadara, especially nga daan kung di man mangin transparent ang nag-auyat sa ngaton nga Sovereign Wealth Fund banwa. And siling isang gobernador o governor isang Bangko Sentral ng Pilipinas, this would affect the independence of the Central Bank of the Philippines. Masiling silang kagukao na tontong dolyar sa Bangko Sentral ng Pilipinas, gamiton naton, i-reduce naton ang aton nga foreign reserves. Para lang nga may gamiton kita sa wealth fund. You know what, sa nagligad lang gid bago nagkapungko si President Bongbong Marcos. Nagutang ang aton na gobyerno sang $100 billion. Ginuutang siya naton nga gamiton naman for our foreign reserves. Nga ang kinahanglan naton mangutang nga ina siya in dollar nga bond banwa. Taguon lang sang Bangko Sentral ng Pilipinas. It's because nagninit ang supply sang dolyar diri sa aton. Kagamay lang gid sa ngaton nga exports. Kaya hindi man kita mo nakadamo ang nagasulod, kadako sa aton utang, madiplit ang aton nga US dollar o ang aton nga foreign reserves banwa. Why? We pay our national debt in US dollars. Subong ang utang sa gobyerno sa Pilipinas, basobra sa 13 trilyones pesos. Nagahunos kita sa ngaton nga foreign reserves.
gamiton na naton yung nagbayad sa ngaton utang, kuhaon pagid para sa wealth fund, maano na lang kita banwa. Magpakambyo ka mo subong dollar. Very, very strict ang bangko. Bisan gani sa mga money changer dira sa mahilit-tilit, sa mga nagabaton sa US dollars, sa mga himata ka mo yara sa lawasang pungso, di make sure ninyo iwala sa mga gisi-gisi, wala mga sulat-sulat dira, kaya hindi na pagbatonon sang bangko, kanugon lang ang inyong US dollar. Amo naka-stricto subong ang mga bangko magkambyo sang dolyar. Wala pang ngadan kita sang ginabaligya sa luwasang pungsod. Nga makaganar kita sang dolyar banwa. Ti magninit ang foreign reserves daton. Kay kuwaon pagididdo para sa wealth fund nga ni nga do hindi man maintindihan. Ambot kung ano pagid ang gusto sa ngaton yang mga mabalidha. Makuha kita pondo sa GSIS. Makuha kita pondo sa SSS. Kita tanan, we must be vigilant. Karamo sa aton ng mga miyembro, milyon sa mga nagatrabaho. Kung ang inyo dara employer, why man lang yasang damo ng mga problema, kang hindi mga tuso, may mga SSS gid kita. Let us all be vigilant. Dapat ma-react kita kung ano mangintikang sa ato ng gobyerno sa pondo sa SSS and GSIS. Kay okay lang ni siya kung mag-ayo man ang dalagan sa sini nga investment. Nga mayara siya sang return on investment, nga tanan man kita mismo ang magkabenepisyo. However, the question is, ano man gid ni bala kalegal? Ano man gid bala ini siya ka constitutional? Kangay nabi kita yara kita sa private nga kumbuyahan. We are members of the social security system. Naga-contribute kita sa investable funds of the social security system. Sa mga millions ng mga empleyado sa GSIS, kamo naman yara halin sa mga empleyado sa gobyerno, so dira naman ang inyo yung premium. Karon, miyembro kita sa SSS. Sa idalom sang layi nga nagtukod sang social security system, ang aton, ang akon, ang imo, dira sa mga nagapamati, nga kontribusyon sa SSS, amo maning mga nagapatiyog sang kabuhi ni SSS. That is why the more members, may mga voluntary, pag inadra, iba niya ng why man nagatrabaho, but sila gidya bala nagahulog sang ila. Kita nag-contribute kung ang mabuhi si social security system, may actuarial life lang na ang iyang pondo. Subong there is actuarial valuation of the social security system. Ang pondo niya is until lang gid sa 2024. Meaning, kung wise ang may dugang empleyado, wise ang paggamit sang pondo sang SSS, although ibang dira gina-invest Manila para doon nagatubo. Amo na gani, kung may kinangladon ka mo, i-loan ninyo ang inyong ginhatag sa SSS para kita man mismo makabenepisyo. Kita nag-contribute dara. Kita nga mga respective members and the counterparts ang aton nga mga employer. Karon, kita lang dapat mabenepisyo sila. Kita lang gidyang nga mga miyembro. Kaysa idalom sang layi, ka nagtukod sila, ang income sa SSS and GSIS, ilang investable funds must benefit only sang respective members sina. Meaning, kita nagbaka-baka trabaho, ginpatago naton nga kwarta sa SSS, sa time nga kinanglandon naton, pwede ka ta maka-loan kay aton man ang kwarta ginpatago ta sa ila. Kung kita na nagani nag-retire, bayaran kita batonon nga pension. Meaning, daw ginalkansya naton sa ila, sa time nga nagaugod-ugod, nga nagabulubaston ka na bumbuharold, mayara ka batonon pension. Depende sa imo yang sweldo, kung sa din ka dara nga bracket, ang kadakuon sa imo yang mabaton, pagabot mo sa 60 pasaka. Kumantigayon ng Maharlika Wealth Fund Banwa.
ang makabenepisyo sini tanan ng mga Pilipino, including non-SSS and non-GSIS members. Okay, malangnawan magkita nagadinalok. Kung ikaw dira miyembro sa SSS or GSIS, however, nakabotang sa layi nga nagtukod sa ila, ang income sang GSIS and SSS cannot go to non-members who do not contribute sa pondo niya. Tiway ginanay ginatunan sa ngaton nga mga mamalidha. Ti mga abogado man ni sila eh. Because this is our private property, nga na dira sa SSS, kawaton sa aton, bawiin ang agawon sa aton na dayang kwarta. Gapula bugtaw ka, di ba, Bombo Harold? Okay lang niya, matulog ka da 4 hours, 5 hours. Importante, mayroon ko trabaho lang ko, mayroon ko batunon sa ulihi, gapon, kung why na ko gaobra. Kung hindi ini siya mangin maayong resulta, si maharlik ka nga ni, wealth fund banwa, once nga maputo sa SSS, pwerte ganing, di mo mapungga ng tao eh, no? Ato na da yung kwarta eh. Ato na da. Kita nga mga private, mga empleyado sa mga private companies na kataya sa SSS. Si GSIS, pila ka milyon sila, sobra 2 milyon ang ilang members. Di yung maputo sa GSIS. Maduning mga nagasalili lang yung siyara sa pensyon nila. Ay mga wifi yan ang ka-pension, why naggadya ba to noon? Ay, doon ka tinunto, wow! Tika na, waman ganin na ton pulaw bugtaw na patay-patay kada trabaho para yung meron kita maging patago. May patago, malanin na ton eh. Kaya nga, kung narimlan na sa aton, may magkita may gapon, may matipon, di ba? Okay lang na tanin kung duga alalawas, gidyang aton yung kwarta, nga di ka tamang sagat ambisyon, hindi taman makaya. Tingnan mo sarangan na nato na, kung kagay na kita sang iban ng mga country, sumayin na sa Singapore, yung kay white to gawa, korupsyon. Aton diri. Susperte ganun basta may kwarta ganun, pero ting ilinggat sang mata nila mo. Ano mo gini pinakadako nga problema sang aton nga pungsod? Wala kita butangan sang kwarta nato nang utang tanan nga tubangon tabi. Ano naman ibayad naton para sa aton nga kautangan? Kay buhok-waon nilang foreign reserve sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Why man na yan na binabinjok, no ya kay Manggaranon naman na siya ya? Hindi, kuhaan nyo lang to sa Bangko Sentral ng Pilipinas. So, kaysang una, nag-invest kami sa ngarak ko da sa BSP. Gani, tagamay lang ang ang gasolod. Ano man nabi mang tagamay kami ganing kata exports? Ato niya no, ma-shortcut na lang kataya pirme. Why kita Mumbai, ma-importa. Why kita dollar, ma-utang ta as foreign reserves daton, hindi magkakadto sa aton sa nga pondo. Ang ganing subong, ang ginutang naton, abo naman tong gamiton sa aton ng gobyerno, maubos na aton nga foreign reserves banwa, tag pilang balor sang pilang kambyo sang dolyar, tag 80, tag isa kagatos, mano na lang aton ekonomiya. Subong ganing nga 56 ang kambyo sang dolyar, ang aton Bombay tag 300. Paano na lang ayan kita kung ano kita dolyar dari why kita inug import kado gasalig ban kita sa importasyon kay why kita di isang tamnan nga duta. Doon ni mabuhi dining Bombay ahol sa mga repolyo sa aton. Kung basihan lang nato ng Department of Agriculture. Why naman kita import? Utang na naman kita. Ang utang na naton ngayon dollars, gamito naman naton pagbayad na naman sa iban nga mga utang ta. Diba si subong sa pila nga to na gasolina? 66, 65, kaya nag-rollback. Basi kung mag-200 ang kada litro, mailinanaw na lang kita di. Dos minutos na nabili nanda sa ngalasan wabay saga. Pagbalikan naton, report ni Bobo Carla may defensor na our FIFA World Cup. Meron pa kita sa Christmas around the world. Bisitahan nato ni ban nga mga kapangsuran to why na mga ginapang bisitahan nato nya kay ka-okay sa ngila ekonomiya. Ato na diya gahigampang lang nga ara sa ato na gobyerno. Magabalik kang Bobo Haray Big Time.
Madamo na ang nagainigpat-igpat nga mga suga, nagapadugang duag subong nga Christmas season. Apang dapat maghalong kay basi imbis na kalipay, kasakit ang dulot sini kung hindi mangin mahinalungon sa pagbutang sang mga dekorasyon. Yari ang pila ka mga tips sa pag-set up sang Christmas decors, ilabi na sa paggamit sang Christmas lights. Una, sa pagbakal sang Christmas tree for the first time, siguraduhon nga ini ang himo sa fire-resistant material. Madali nga maduktan sang kalayo ang mga substandard nga mga materyales, ilabi na kung tuman ini nga exposed sa init gikan sa decorative lights o kung nagasika nga mga kandila. Speaking of lights, sa pagbakal sini, siguraduhon man nga ang mga ini himo gikan sa license nga mga manufacturers nga nagsunod sa quality standards, magluwas nga safe ang imo pamilya, ma-enjoy man ini sa malawig, bangod sa ini ang dekalidad. Kung ang mga daan na nga Christmas lights sa gamiton, dapat nga na-inspect ni sang maayo antes ibutang nga dekorasyon. Tan-awon kay basi may mga wala na nagagana nga bulbs o kung may mga damage na nga suga kag sockets o kung loose connections o kung basi nagapamanit-panit na nga posible mangintunaan sang pagkasunog. Likawan man ang overloading sa mga electrical outlets. Ang tuman nga suga makatugas ang overheating o kung pagkalayo. Siguraduhon man nga wala sang cord nga naipit sa mga puwertahan, bintana o kung iban nga gamit nga makapa-expose sang wirings kaini ang delikado. Sa pag-set up sang electrical decors, siguraduhon nga magamit sang husto nga support kag safety equipment. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Apang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos ng pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal.
Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatugas ang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud na nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk, for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ng stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation, kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar, kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog, kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukan makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batas. Ito sa nakaligad sa taknang kalason, Wabel Saga. Pabalik na sa ato sa pagkapangalaga diri sa palatuntunan Bombo Haray Big Time. Pati are na haga pang ato sa tagtaganaya sa nga premyo sa 1-2 panalo part of 21 na promo ng Bombo Radio and Star FM. Kaya ari na nga sa nga winner again lawag kagabi. Ari na dire siya si Ma'am Cheryl May Villapa sa nga Banwa sa nga Murcia para nga makaklaim na sa nga premyo. Direkta sa Studio B with Bombo Dennis Surabika. Bombo Dennis, come in! Yes, Boborlin, ari aga pa, grasyana para kay Ma'am Cheryl May Villapa sa Banwa sa Murcia. Bangod siya ni kapon kon kagabi aton third winner. Sa day 1 no, sa second week sa aton siling 1-2 panalo part 21 promo ari na aga pa siya nagbatong grasya niya. Ma'am Cheryl, good morning. Ngayong aga. Kamusta? Okay lang man. Nga okay aw. May grasya na nga nabato. Namun aya. Okay na kay aga pa grasyana. 500 pesos cash kag 500 pesos nga worth iya sang gift pack. Baka namin isang nodyo. Pwede na ni pang Notsi Buena. Ang balde sa Orocan. Pwede gid multi-purpose. Damo ka magamitan. Kag may 500 pesos ikaw. No? Saan ako gano'n nalawagan? Kagabi, actually, Bombo early ang ginawag niya sa program ni Bombo po sa Last Day Media kagabi. Siya ang naton third winner kapo, no? Ay proof of purchase, Ladies Choice, mo terrible, no? May na siya Ladies Choice siya, preparasyon sa iya sining kwan, sa iya sining Notsi Buena. Dito na pagpatugayo, no? Kay mapuli pa na si Ma'am Cheryl sa Banwa sang Murcia. Ari iya nga, ari imong pinutos nga regalo. Kag 500 pesos cash. Ari o? 5 ka panid nga taga 100 ka pesos. Ari ay.
Una daw. 100. Isa pa gid. 200. Ikatatlo. 300. Ikapat. 400. Ikalima. 500. 500 pesos. Kompleto ng imo nga regalo. Oo. Te may entry ka pa ginulog sa bong. Damo. Bawda mo. Te terrible. Basi sige-sige ng grasya adlaw. Importante sige-sige gulog entry. Oo. Kapila mo ni subong nga daog. Bago pa man. Bago pa lang. Kahit ikaduha pa lang takos mana mo, no? Basta doon si mana, magdaog ka naman. Abi, pasalamati ang aton nga mga sponsor da, kag mga tupad balay mo to, mga ka-breaks mabisa mo siya, pang agdahato nga magulog mga entre. Madamo gid nga salamat sa 1-2 Panalo sa tanan nilang sponsors kag sa Bombo Radio kag Star FM. Sa mga tupad balay ko da sa Morsha, maghulog man kamo para magdaog man kamo pareha sa ako. Ano tanang 500 pesos? Pang Christmas party na ni isang bata ko. Bao, sulbar ng Christmas party. Tamak mo, ha? Walang kalaban-laban, no? Intra ka diya. Sa kailanon mo, te, solve na yung pag-Christmas party si anak niya. Oh, may grocery pa siya. Te, anong entry to subong? May dala ka na gino? Damo? Wala pa kay Gobra pa. Gobra pa. Hingagaw pa subong para sa mga semana. Oo. Okay, sige, no? So, congratulations, ha? Cheryl may bilyapas ang Bano sa Murcia. Aring imong regalo, pinutos, balde. Basta malapatan mo, importante gede. O kamo madala makabira mga kotorata nung atag palabati, hulog ka mo padala ka po siya mga entry. Base isa man kamo sa aton mapalaron nga winner tag sa kaadlaw. So, direkta din sa Studio B. Ini si Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Dennis Urbica. Congratulations sa liwata kay Mama Cheryl May Villapa. Sa nga banwa sa nga mura siya nagabato na sa nga 500 pesos nga cash kag 500 pesos nga valor sa nga grocery goods. Sige, saling ni Mama Lynn Dr. Mawel gagid kita ko gamiton nila SSS kag GSIS. Kami kami highest nga contribution kami gaulog sa SSS kay para maintra sa Flexi Fund kung magamo na kwaon para sa Marlica Fund balik kami na lang pay lowest kay withdraw Flexi kag gaulog. Kadaw kadelikado mangin na pension na sa ulihin. Amo gining ato na ginakangawana ko na gamiton na sang gobyerno ang pondo sang SSS kay di ta mapaktan mo. Basi wala kon magkalapurdo yan na daraya kag ang mga pila kita nga miyembro sang GSIS or sang SSS including naman na GSIS kita gidyang masuffer. Kay way na kita batunon nga pensyon kay naputo na ang insurance. Jesse 8 minutos sang nakaligada sa tagnang alas 9 sa aga. I-check na lang na si Bombo Carla Maya Defensor parang prepare nato na dira. Because meron sang Greyhound operation ng Bureau of Jail Management and Penology sa Metro Bacolod District Jail Special Intensive Care Area. Dira sa may barangay Takulay na Singkang. Sa tupad man lang sang Bacolod City Police Office. Sa Greyhound operation na AB ginapatigayon na banwa para masiguro nga tiwala sa mga kontrabando dira. Ano man, okay na siya. I mean, pwede na siya mag-call. Sige. Dali kita danaya. Parang medyo magbulubog daw. Magbulubog daw ang ato na sining mga balatyagon. Ayo, karamogin sa mga salawayon sa ato ng gobyerno. Anyway, dali kita sa ato na sining Christmas around the world. Para sa paglagaw naman naton sa ibang pangabahin na sang kalibutan. Ato na kamustahon ng ilang pag-celebrar sang adlaw sang Pasko sa Christmas around the world. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents.
tugnaw sa kaagahon, nagapabatyang na sa aton, gahilapit na gid ang tinion, bulan sang Paskwa kun tawgon. Sa mga bata halandumon, ang panganan nga balaklon, sa langit may mga kabombo, magapanglugayawan naman kita virtually sa Republic of Mozambique. Liwat naton hibaluon kung paano sila magselebrar sang Paskwa. Ilabi na gid kay bago lang natapos ang pandemic. Ang Mozambique o kon Republic of Mozambique o kon Republica de Mozambique sa Portuguese, isa ka pungsod gayara na hamtang sa Southeastern Africa. Kagyara sa palibot sini ang Indian Ocean. Ang mga kapungsuran sang Tanzania, Malawi, Zambia, Zimbabwe, Eswatini kag South Africa. Ang kapital sang Mozambique amo ang malapad nga syudad sang Maputo. Base sa latest nga population sang nasambit nga pungsod, nagadangat ang mga pumuluyo diri malapit 32 milyones. Ang ilang nga klase sang panggobyerno amo ang Unitary Dominant Party, Semi-Presidential, Constitutional, Republic, kag ang ilang nga presidente subong amo si Felipe Jacinto Nyusi. Popoda sa ilang nga Prime Minister nga si Adriano Miliani. Bangod ang Mozambique, mga kabombo, isa ka Southeast African country. Halos kalabanan diri mga black people o kan mga ituman. Apang madamo man ang mga puti. Samtang mayorya sa mga Mozambican na mga Katoliko ka mga Protestante, daw kaangay lamang man diri sa aton nga perte kamaduagon. Ang ila nga pagselebrar sang Christmas, pinaagi sa pagtililipon sang bugos nga pamilya kag mga abyan. Christmas in Mozambique has not only a religious meaning, but also a social one. Through Christmas, family and friends come together to spend time together, to eat together, and to celebrate. Kini sa piyaka sang madamo pa nga mga pumuluyo diri ang imol, bago nagapabilin sa gyapon ng Mozambique bilang one of the poorest and most underdeveloped countries in the world. Apang ang kaimolon hindi makapatay sa espiritu sang Paskwa sa mga lugar, kag ginakabig bilang festive season. Ilabi na gid sa kapital nga syudad ang Maputo. Sa kinaandan sa Christmas Eve, madamang sa mga concerts ay nabatigayon, may parties, may music, may mabatian nga pagsinadya. Pinaagi sa pagkinanta kapag sinaot sa mga pamilya. Sa Christmas Eve, may ginapatigayon man nga mga midnight masses sa mga simbahang Katoliko. Kagabatian ang matahom nga tingog sa mga church choir nga nagakanta sa ambahanon pampaskwa. It fills the air with carols rich in glorious a cappella African harmonies. Masiling ang Mozambique na lokita sa kontinente sang Africa. Apang pila sa mga tradisyon nila binagid kon Christmas tradition sang kapareho sa pungsod Portugal o kon sa mga taga-Europe. Inibangod nga mga Mozambican colonized sadto sang pungsod Portugal. Apang may pila man kakaugalingon nga Christmas tradition sa mga Mozambicans. Antes pa man sila magtinamyawanay sang Feliz Natal o kon Merry Christmas sa Disyembre 25. Ay sa ka-holiday, kaginakabig man bilang family day, nagagreet na sila sa isa kag isa sang buwas festas o kon happy holidays sa tunga-tunga pa lang sang bulan sang Nobyembre. This is to remind each other of the upcoming festive season. Pamaskwahan musika, nagpatinad sang kultura, Sige, parang makashare pa gida sa ato na dugang banwas ang ilang selebrasyon sa Christmas direkta sa may Maputo. Sa capital sang Maputo, capital sang Mozambique, Banwa, nga Maputo. Joining us this morning via video call through Messenger, Donald Tolsidas from Maputo, our Philippine Honorary Consul in Mozambique.
Banawa. Sir, you are live over Bombo Radio Bacolod. We are live nationwide and worldwide through our Facebook Live and our YouTube channel. I am happy to talk to you again. Good morning, sir. Advance Merry Christmas. Thank you. Very good morning to you. Very good morning to the Philippines. By the way, sir, what's the time now in your country? Well, right now we are 24 a.m. Wow, we are 6 hours ahead than Mozambique. Thank you so much for being up this very early, Donald. No, it's okay. It's fine. That's my time to wake up for start, doing my job with the Philippines. By the way, sir, how's the weather there in? Are you in Maputo right now? Yes, I'm in Maputo, and the weather is very humidity and hot, and it's actually a raining time. We have a lot of rain and thunderstorms and so on. Yeah. So at least I'm happy to talk to you again because I think it's been a year too since the last time we talked. Yes, it's been a long time since last year. But here we are again. Yeah. I'm happy to talk to you again. So anyway, it's 19 days before Christmas. We're checking with the countries regarding your celebration. Can you please share with us your Christmas traditions in Mozambique, Sir Donald? Oh, thank you so much. My pleasure to have opportunity from the Radio Bacolod to offer me this time to speak about my country and the tradition about the Christmas and so on. Actually, before in 1974, after we get the independence in June 25th, many things change, and because the country have been supported by communist countries, and the government cut the connection with the church and the government and with the politicians, and these things like Catholics and church and Christmas change, practically stops the relation, and we come to socialist country until the 1986, and then starts changing gradually, and with the new president that comes in a position after the death of President Samora Machel, that was extremely communist. We opened to the World Bank and so on, and the tradition returns. That was like restoring the country to the past again. As you know, all know, Mozambique is part of the colonial history, Portuguese colonial history. We've been colonized for 500 years, and we speak Portuguese. And of course, the church in Portugal is very strong, and they implement the Catholicism in Mozambique, and most of us, we are a majority Catholic, so we follow the Catholicism, and the Catholicism means all these things: the Easter, the Navidad, what we call Natal, which is Christmas, and so on. So we and right now we are like very, very, very close to the past, and as I saw on the pictures from the radio, is exactly what is happening now. We keep the tradition. We are doing the Natal, the Christmas, with the gifts, with the Pai Natal, with the Santa Clara, and the foods, the traditions like that we bring from Portugal,
which involves the lechon on the table, the bacalhau, the pastry, all very, very similar. And also because we have a lot of Portuguese here in Mozambique. So our Natal should be follow that tradition that we have learned in the past. I've been a missionary, and as a missionary, I used to assist to help the priests in the church, preparing the mass and play the bells in the morning. So I remember that on Christmas I used to wake up, start like 11 p.m. to go to the church and prepare everything for the mass of midnight. Or we pray start praying from before midnight, and midnight we go home to start the fiesta of Christmas, Jesus Christ. I'm Catholic, and I follow with my family the same. And we are very, very great. Right now, we are preparing already the list of the goods, the things we have to bring home, the gifts, and what kind of foods we're gonna cook. Our chef, the cooker, is organizing all what we want. The pierna, the cerdo, the pork, and the beef and the seafoods, and most the cakes specific for the Christmas. We have the bolo rey. It means the king cake is made special for Christmas. Is a lot of. It's like a piece of. It's like a big donut, giant one. Specific with a lot of eggs, and they put the eggs on top, and a lot of dry fruits. And the table is beautiful to see. I hope I have time to send you some pictures by that time. So during Christmas Eve, your family members gather together. So because here in the Philippines, most of the time, we make sure that if it's possible, all the members of the family are in the house. Exactly. That's what we do. We bring the family together. We don't go to the streets. It's at home. We stay from midnight until the day, the follow day, and continuing for lunchtime. All the family. We eat by night after church. We eat bacalhau, bacalhau a portuguesa, which is a specific fish that we get from Portugal, prepared in Portugal. Is from the cold waters of Norway, and Portuguese are the specialists exploring and producing the bacalhau that is big and dry and salty. That bacalhau you have to put on water one day before, the all night, and the day after you can cook. So we eat the bacalhau boiled with potato, olive oils, acetona, olives, and other vegetables, which is that food for the dinner after church. Do you have pork lechon? Do you have pork lechon? Yes, we do have lechon. We have, and then we have lechon at the day after for the lunch. Our lunch starts 11 and goes up to the end of the day. We have on table every kind of meat, special the lechon. The lechon has to be on table. Those who can bring the lechon, because not every family can, because it depends on the finance condition from every. But the lechon is like a tradition for Christmas. Lechon and the turkey. Turkey hecho on oven with the rice inside, piece of
livers and so on. The table gets very beautiful with a lot of foods, and we have other kind of pastry, very nice pastry, mixed with some salty and some sweet, and it's a lot of. We have the bread that is fried with milk and eggs, and we mix with cinnamon, which is very, very specific for Christmas. I used to cook, and I prepare. I know how to prepare my Christmas, and I go to the kitchen and I work aside my chef, and we cooperate together. And it's a nice moment. Even the kids stay there in the kitchen preparing, doing biscuits and so on. What actually is a family moment. So that's very important. Bring us closer. Yeah. But do you exchange gifts, or do you prepare gifts for your children? Yes, we do. We have to prepare. We have right now we have the Christmas tree, and on the 24, 23 evening we start bringing the Christmas gifts to the tree, and some they open on the by night on the 24. Some, the most recommendable is 25th in the morning when they wake up. They go to the tree and they have the gift with the name and the card, and each one choose which one is corresponding to them, and they open there and they play. So it's very traditional. I look the Christmas in the Philippines, and I really very enjoy very much, because in the Philippines the Christmas starts like moving before, like September, as I know, and I enjoy the Christmas light. I've been invited to the Christmas lighting cocktail, for example, at the Diamond Hotel, and I really enjoy very much. I see that big tree, the lights, and everything. And I see that the Philippines, you are more deep, more substantial, more attention on it, and the pormenors and the details are there. The streets are very lighty. Maybe here, because the condition, as you know, we are poor country. We don't have much condition. We are still developing, and we are on that way for sure. But I really enjoy much the Philippines Christmas. It's wonderful. Do you have Christmas lights everywhere, like in your community, in your plaza? And it's called plaza here in the Philippines, or like in malls or areas of convergence in Mozambique? Yes, most in the malls. We don't have much malls like Manila. Here in the capital, Maputo, but we have some. They are quite small, but they try. Each shop try to do their best. We have the tree, and there is a lot of gifts. One of the things that never fails are the gifts and the foods, and all we bring from Portugal. We have the nuts, specific nuts from Portugal, almonds, and many others, dried and roasted. That is part of tradition to have on table to eat. Castaña, that I saw also in the Philippines. You have castaña. I eat castaña and at a mall of Asia on Christmas time, and I really enjoy very much. But the decoration is not very, substantial like you do in Manila and in the Philippines. But we try as we can. But at home, of course, myself, I do according to my father's the time of my table. Our table
when I was a child, my mother used to cook and make also beautiful and nice and tasty dishes. And we really enjoy the Christmas when I was a child. But we keep that standard inside my family with my child. But I have no child right now. My two daughters are not here with me. They are living out of country, abroad. They are already adults. So, well, things change. By the way, sir, can you greet our viewers and our listeners Merry Christmas in your language? Oh, Feliz Natal para todos. Desejo Feliz Natal, abençoado Natal a todos os filipinos, ao povo filipino, ao senhor presidente Marcos, the vice president Duterte, and the secretary of the FA, and everyone in the Philippines, everywhere around the world where Filipinos are. I love you so much, and have a moment, enjoyable moment with family, and hopefully that 2023 also bless us, or all of us again, with a better Christmas. That's what we say. Boas festas. Feliz Natal. Feliz Natal. Sir Donald Tolsidas, our Philippine Honorary Consul to Mozambique. Thank you so much for joining us this morning and for waking up so early just to be with us. Thank you so much, sir. Advance Merry Christmas. Thank you. Advance Merry Christmas to you. Muito obrigado. Feliz Natal, Feliz Navidad y boas festas. Hasta pronto. Gracias. Thank you so much. Maraming salamat kay Donald Tulsidas, our Philippine Honorary Consul to Mozambique. Nag-share sa mga aga sa ato na sa ilang selebrasyon, ano mga ginahimo nila. Ati dulo ang gidman lang no? Ang ilang mga ginaluto kay amo maning mga nakanda na nila, nagatag man sila gifts. Kaangay man sa ato nga tradisyon ng mga Pilipino every Christmas Day. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Saliwata Banwa, Feliz Natal! Feliz Natal! nasa aton. Merry Christmas! Aba ni magatamyaw ang mga atrito sa Mozambique. Magwanang sa new official language is Portuguese. Sa mga bata, Feliz Natal! ang panganan nga, Merry, Merry, Merry Christmas! mga bituon. 42 minutos sa nakaligada sa tanang alason 12 sa aga. Kumusta na nga preparasyon sa iba na pang mga teams nga magasabak sa round of 16 sa 2022 FIFA World Cup dito sa Qatar. Portugal versus Switzerland and Morocco versus Spain. Kay sige lang, not bad ba ng performance ng Japan? And then South Korea, wala na sang Asiano. Wala na sang Asian country, wala na sang Asian football team. Nga raw subong sa FIFA World Cup kaya nataktak ang Japan and then ang South Korea sa ilang hampang sa round of 16. Magaparayon na ni sa quarterfinals. Yara sa piyakalinya, Bombo Zaldi Foro II para sa dugang mga update. Bombo Zald, come in! Ang aga Bombo Erlin, may aga mga kabombo para sa aton nga FIFA World Cup 2022 update sa subong nga aga no mga kabombo. Kadto naman kita sa aton nga masunod nga mga hampang para sa aton nga round of 16 karon sa gabi kag buwas sa kaagahon mga kabombo. Nagahilapit na lang Bombo Erlin no nga matapos ining last 16 matches kag magasugod na ang quarterfinals ang aton nga FIFA World Cup 2022
para sa ulihi nga round of 16 matches Bumbo Erlin, mag-aatubangay naman ang Morocco kag ang Spain karon alas 11 sa gabi sa Education City Stadium. Kasubong man ang Portugal kag Switzerland buwas alas 3 ang kagahon didto naman sa Lusail Stadium. Ang Spain o kon ginatawag nga La Roja sa English Bumbo Erlin, the Red One, ang nagpangaduha ni sila sa ranking sa Group E kasunod sang Japan, samtang ang Croatia o kon the Atlas Lions ang nagpanguna naman sa Group F matapos nga malutos ang Croatia kag ang Belgium. Nahimo nga ma-take advantage Bumbo Erlin no, sang Morocco ang paghuyang sang performance ang ginakabig nga golden generation sang Belgium kasubong man ang hindi consistent nga atake sang 2018 runners-up nga Croatia. Gani sila ang nagpanguna sa nasambit nga grupo sa 7 gid ka puntos. Ang Morocco ang isa sa duha lamang Bumbo Erlin ka mga African teams nga nakasulod sa last 16 sang FIFA World Cup 2022 kaupo dira ang Senegal. Ini pala nga Bumbo Erlin ang ikaduha nga beses nga nakalabot sa round of 16 ang Morocco kung sa diin sila ang ulihi nga na-eliminate sa last 16 sa tong 1986 pa. Sa ilang nga 8-game unbeaten run sa tanan nila nga kompetisyon, ang team ni Morocco coach Walid Redragui ang mahimo nga mangin labing una Bumbo Erlin nga team sa ilang nga pungsod nga mo makalabot sa quarterfinal. Sa piya kabahin, aminado naman si Spain coach Luis Enrique nga mangin mabudlay ang ilang hampang karon sa gabi batok sa Morocco na ibaluan niya ang Spain ang na-eliminate sa last 16 sa tong 2018 World Cup. Ang kabugasan nga siyam ka mga goals nga nahimo sang Spain subong nga 2022 World Cup sa group stage amo ang pinakamataas na Bumbo Erlin kaangay sang England. Ang Morocco kag ang Spain ang anay nagkasumpong naman sa group stages ang 2018 FIFA World Cup sa Russia kung sa diin di ang ilang hampang sadto Bumbo Erlin ang nagresulta sa 2-2 draw o kon 2-all Bumbo Erlin. Apisar nga ang number 1 player sa Morocco no nga si Yassine Bounou ang nagwa sa game sa ulihi nga bahin sang hampang batok sa Belgium, siyang mahimo naman nga makakumpit sa 90 minutes game batok sa Canada. Gani ginalauman Bumbo Erlin nga ini ang magapabilin nga makahampang karon sa gabi. Apang nahibaluan nga pila sa mga starting lineups Bumbo Erlin no, sang Morocco, wala sila nagrisgo sa ilang nga full training sang Sabado. Agod siguro nga malikawan ang dugang nga injuries. Ilabi na ang isa sa mga mapag-o nila sa assist nga si Achraf Hakimi nga apisar nga makahampang Bumbo Erlin mayari ni siya sang problema sa iyang nga tuhod. Sa piya kabahin no, wala naman nakita nga nakigbahin sa training ang trio sang Spain nga sanday Dani Olmo, David Raya kag Cesar Azpilicueta sang Biyernes apang ginapatihan Bumbo Erlin nga mga ini ang ginpapahuway lamang. Si Azpilicueta ang ginpagwa ni siya Bumbo Erlin matapos ang halftime batok sa Japan bangod sa problema sa iya nga bukong-bukungan o kon calf Bumbo Erlin. Samtang matapos nga parehas naman nga makwalify sa knockout phase pinagi sa duha kakadalagan gikan sa 3 ka mga hampang mag-aatubangay man Bumbo Erlin ang Group H winners nga Portugal kag ang Group G runners-up nga Switzerland buwas naman niya sa kagahon. Ang hampang ang isa sa ginakabig nga all-European ties sa last 16 kung sa diin isa lang sa ila ang maka-advance sa quarterfinals. Bangod sa nauna nga duha nga pagkadaog no sa group matches, naibaluan nga isa na lang kapuntos ang ginkinahanglan sang Portugal Bumbo Erlin o kon ginatawag ni sila nga Selecao sa English, the selection, agud nga masiguro nga sila ang nagapanguna sa ranking apang sigurado na ang pagsulod sang team sa knockout stages. Sa pagpanguna ni Ricardo Horta, isa sa mga baguhanon ni Bumbo Erlin nga players, nga ginpahampang ni Coach Fernando Santos, ginalauman nga mapadayon sang team ang kadalagan sa ikatatlong kahigayonan no, kuntani, apang silang nahimo mapierde sang South Korea sa 2-1. Apisar dira sa setback, ang pagdaog sang Uruguay batok sa Ghana naman ang nagsemento. Agod nga ang Portugal magpabilin sa una nga pwesto sa Group H.
Sila ang liwat nga magahampang sa last 16 no Bumbo Erlin makaligad sa 2006 FIFA World Cup kung sa DNT sila ang nangin 4th placer sa hampang sa dito sa Germany. Ang Portugal ang naibaluan niya nangin 3rd place naman Bumbo Erlin sa 1966 World Cup. Pang-apisar sa tanan nila nga kadalagan sa youth level ang Iberian Nation ang wala pa nakalabot Bumbo Erlin sa Senior Global Final. Samtanggikan sa tatlo kaulihi nga World Cup competition, ang Portugal ang makaduha ka beses nga nataktak sa una pa lamang Bumbo Erlin nga knockout rounds. Karon nga may mga espekulasyon no sa form kag sa fitness sa ikaayong lawas ni ginatawag ni siya one-man record machine nga si Cristiano Ronaldo. Magakinahangla naman si Portugal head coach Fernando Santos nga magpili sang maayo nga team nga magahampang buwas sa kagahon ay labi na nga ang ila makasumpong Bumbo Erlin ti kilala man nga team kag may ara man nga napamatud-an na nga track record sa major finals. Ang duha ka team Bumbo Erlin ang ulihin naman nga nagatubangay sa Union of European Football Association o kon UEFA Nations League. Subong man nga tuig kung sa DNT nagdaog ang Switzerland. Matapos ang kadalagaan sa Nations League no ginlutos naman sa Switzerland o kon ginatawag ni sila nga Lanate sa English the national team ang Spain kag ang Czech Republic sa kaangay nga kompetisyon antes pa ang mga ini naghampang dira sa Qatar kag nagdaog sa una nila nga duha ka hampang sa group stages. Apisar nga ang 6 points nga naganar gikan sa duha ka hampang ang nagasiguro na kuntani nga sila ay makasulod sa round of 16. Sila ang nadagdag Bumbo Erlin sa second place ang Group G matapos nga mapierde sa ikatatlo nga hampang batok sa Cameroon. Ang Switzerland ang wala pa nakaagi daog sang tatlo ka matches no sa bisan isa sa mga World Cup finals kag sila napaslawan man nga makalabot sa quarterfinals sa ila nga 7 ka nagliligad nga mga attempts Bumbo Erlin. At pisar nga wala pa nakalabot sa last 8 ang Switzerland, humbalin sang sila ang nag-host sang 1954 World Cup matapos nga ang ila nga kaingod no nga reigning world champions nga France na nakasulod man ni Bumbo Erlin sa quarterfinals ang UEFA Nations League. Tinalikdan nga tuig kung sa diin madumduman nato ng Switzerland ang nag-champion. Ang squad nga anad sa knockout football ang ginalantaw nga may dako nga tsansa sa pagdaog buwas sa aga. Samtang apisar nga si Portugal captain Cristiano Ronaldo ang isa sa tatlo ka players no nga ginbuslan makaligat sang ika-65 minutos ang hampang sang Biyernes batok sa South Korea. Yara gihapon ang mga goal scorers ang Portugal nga ginakipananday Andre Silva kag Goncalo Ramos samtang nakaangko naman sa competitive debut ang 19 anyos nga defender, isa sa mga baguhanon si Antonio Silva. Na-rule out naman sa kabugusan nga tournament tinilikdan nga si Mana si Nuno Mendez bangod sa injury. Nagpabilin man sa bench si Danilo Pereira matapos makaangkon sang rib fracture samtang ginaduha-duhaan man Bumbo Erlin kung makahampang si Otavio. Nagalaom naman ng Switzerland Bumbo Erlin no, mga makabalik na sa hampang ang ilang goalkeeper nga si Jan Sommer agud nga makapabaskog pa sang ilang backline buwas matapos nga ini ang wala makahampang sa ulihi nga group match bangod sa paglain sang iya nga pamatsyag. Kagamuyad to ang aton nga FIFA World Cup 2022 update sini si Bombo Zaldi Foro II para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Maraming salamat kay Bombo Zaldi Foro II. Tingnan mo na ito sa mga balantayan na kaya tipagkatapos sa mag-sugod na ang quarterfinals sa 2020 so FIFA World Cup na sa gaya laman nga daan mo no hasta lang sila sunod ng Domingo Disyembre 18. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Jessin 9 Diaz ang nabilin anday sang adlaw sang Pasko. 19 days to go before Christmas. Kulabos ang aton nga tiyampo diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Udong. Tinigid lamang sa matutuod nga numero 1. Upda na kita buwas sa momban sa gihapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo!
Dugang nga impormasyon angot sa balot, santo pa sa publication